Igil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit humabhaw. May ilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why they're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo
to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipay nga Biyernes, mga kauturan da kaabyanan. Nagahilapit na gid ang adlaw sang Paskwa. Almost Christmas na. Ang pinakadako nga okasyon nga ginhulat sang tanan, bata man o konti gulang. Karon sa gabi magasugod na ang simbang gabi, kagbuas aga pa kita mabugtaw sa pagsimba. Kay magasugod na ang Misa de Aguinaldo. Isa ini kamanami nga tradisyon naton nga mga Pilipino sa pagpreparar sang aton kaugalingon sa pagsugata sang pagkatawo sang aton manluluwas. Kung sa diin ang anak sang Dios nangintawo. Sa ngalan sa mga Mothers and Daughters of St. Paul, inigihapon ni inyo abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano, nga nagaagda sa inyo sa sininga kaagahon sa pagsugod sang aton adlaw, pagi sa pagpamati kapag pamalandong sang pulong sang Dios, diri sa aton programa, Daily Gospel Reflection. Ang Ginoo magakari gikan sa langit sing mahimayaon, sa bagduaw sa iya banwa sing mahidaiton, kag sa paghatag sa iya sang kabuhi nga dayon. Mangamuyo kita. O Diyos nga makagagahom sang tanan, kabay nga kami nga imo banwa, magpulaw nga nagahulat sa pag-abot sang imo anak, subong sang isa ka sulugoon nga nagahulat sang iya agalon, agod nga suno sa laygay sang amo nanunudlo, makagwa kami sa pagsugata sa iya nga nasindihan ang amon mga suga. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo imo nakag-amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato na Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 11, versikulo 16, tubtob 19. Sadto nga panahon, si Jesus naghambal sa mga tao. Karon, sa ano ko bala ipaanggid ang mga tao sa sini nga mga inadlaw? Kaangay sila sang mga kabataan nga nagapinungko sa tindahan kag nagasinggitanay. Nagtukar kami sa inyo sing plauta, pero wala kamo magsaot. Naghaya kami, pero wala kamo maghibi. Sang nag-abot si Juan, nagpuasa siya, kag wala mag-inom sing bino. Kag nagsiling sila, ginagamhan siya sang demonyo. Sang nag-abot ang anak sang tawo, nagkaon kag nag-inom siya, kag nagsiling sila, tanawan ninyo ini nga tawo, palakaon siya kag palahubog. Abyan sa mga manugsukot sang buwis, kag sang iban nga mga makasasala. Pero ang kaalam sang Dios, mapamatud-an, paagi sa mga binuhatan sini. Sa aton pagpamalandong subong nga aga, gina-welcome naman nato ng isa naman ka professor sang University of St. La Salle, Bacolod,
nga si Dr. Bernardo Eres sa pagpaambit sang iya reflection. Mayong aga, Doc Eres. Mayong aga sa tanan naton nga tagpalamati sining palatuntunan. Ang aton ibanghilyo subong nga adlaw nagapakita sang paalanggiran nga may madalom sing kahulugan. Ang mga tawo sadto nga panahon buot makahangop sini nga paalanggiran bangod nga ang sitwasyon nagapakita ukon nagalaragway sang mga nagahampang nga mga bata dira sa tindahan. Kag ini nga mga bata nagapangilad sa kapariho nila nga bata. Buot silingon, wala sila may ginasunod nga kasugtanan sa tunga sang ila paghinampang. Ang ini nga palanggiran nagapakita sang mga pagpanudlo ni San Juan Bautista kag sang aton Ginoong Hesus. Nga wala sila mahangpan sang mga tawo sa ila pagpanudlo. Busa, ang mga tao sadto, wala man nagasanto ang ila pangabuhi, dira mismo sa mga ginatudlo ni San Juan Bautista kag ni Ginoong Hesus. Ang mga bata sa tindahan, nagapakita lamang sang gawi kag pamatasan sang mga tao sang sadto nga panahon. Ang mga hilikoton sa pagpatunog nga sang mga trumpeta upod sa pag-amba nga wala nagasanto sa tuno sang isa ka ambahanon, ini nagapakita man sang indi nga nagasanto nga pamaagi nga ginagamit dira sa pagpanudlo ni San Juan Bautista kag ni Ginoong Hesus. Si Juan Bautista may ginasunod nga disiplinado sa espirituhanon nga kabuhi. May ginatuman siya nga pagpuasa sa mga pagkaon kag makahulubog nga ilimnon. Bangod sina, siya ginhusgaran sang mga tawo nga ginsudlan siya kuno sang malain nga espiritu. Bangod sini, siya gintawag sa mga tao nga isa ka buang-buang. Sa pihak nga bahin si Jesus nga nagaupod dira sa mga taong gawa sa katilingban, gintawag man siya nga hangol-hangol sa pagkaon, palahubog, kag amigo ya pagid ang mga manugsukot sang buwis, kag ang mga makasasala. Ang ebanghelyo naton subong mga utod, nagapakita sang duna sa tawo mahaylo kag magtiwalag sa mga bagay nga nagakontra sa di prinsipyo kag ginapatihan. Ini nga sitwasyon nagapakita sang mga tagabantala o kon sa mga propeta nga nagadala sang maayong balita. Ang mga propeta sadto nga panahon nga sa ila pagpanudlo kag pagpanghangkat sa pagbiya sa sala, ginakontra pagid sila tapat sang mga tawo sang ila mga panudlo. Kag ang mga tawo mismo ila ginabaliwala ang panawagan sang mga propeta sa pagbiya na sa sala. Busa, sa tunga sini nga kaimtangan nga may kontrapartido, si Jesus nagpamatbat nga sa subong mismo ang kaalam sang Dios may bunga tungod sa iya mga buhat. Sa sini nga ebanghelyo mga utod, si Jesus nagasiling nga ang kaalam sang Dios ginapahayag dira sa konkreto nga sitwasyon sang aton kabuhi. Buot sing ganon, hindi ini palupad sa hangin. Sa tunga nga may pangduwa-duha kag di pagkauyon sa mga di prinsipyo, ang matuod-tuod nga kaalam sang Dios matigayon gidna sa insakto nga panahon, sa pagbag-o suno sa maayo nga buhat kag sa iya bunga. Sa aton nga pagpamalandong subong nga adlaw sang aton ebanghelyo, ginahangkat kita sa tion sa pagbaton sa mga Diosnon nga mensahe, sa diin dira kita sa masami nagapakigbato sa kaalam sang Dios. Nga buot man kita ginahangkat na nga magbiya sa mga bagay
nga nangin nakasanayan na sa masami. Ang aton ibanghilyo subong nga adlaw mga utod, nagapanawagan sa aton nga pidaho gid kita mapadala o kon mahaylo sa estilo pisikal sang tawo kag sa sulog sang pamatasan dira sa aton sosyedad. Kay sa pihak sini nga sitwasyon, aton makilala ang matuod-tuod nga kaalam sang Dios upod sa iya buhat dira sa maayo nga buhat. Amen. Madamo nga salamat sa imo pagpaambit, Doc Eres. Kag mga kauturan, magpadayon kita sa paghanda sa aton kaugalingon sa pagpanumbalik sa Dios. Pamatian naton ang pagpanawag kag pagpangagda ni San Juan Bautista kag iban pa nga mga modelo sang Advento, agud kita mangintakos sa pag-abi-abi sa pag-abot sa kadlawan sang aton manunubos. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, sa amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intentions sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan
kabukahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sa tong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 31 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Biyernes, petsa 15 sa bulan sang Disyembre sining nga tuig 2023. Para sa aton nga Christmas countdown, Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Inyo makaupo sa buong aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, ang Farmgate price sang raw sugar, no, sang kalamay padayon nga naganubo. May reaksyon diri ang grupo sang mga mamumugon at the same time mag-check man kita sang presyo sang or retail price, no, sang kalamay sa merkado with Bombo Mia May Francisco. Samtang hagna nga nagatukod sang Negros Island Region, aprobado na sa second reading sa Senado. Sa dugang panaton nga balita lokal, lalaki na sapwan nga patay sa basketball court sa Banwa sang Hinigarana. Samtang 35 anyos pilason sa pagpamuno sa Banwa sang Hinigarana. Ang detalye sa sambit nga mga police reports aton pagkakuhaon kay Bombo Cherry Grace Santillana. Sa balita national, ang China ginakusahan ng Amerika nga ginaduso ang kaugalingon nga interes sa pagsuporta sa Pilipinas sa issue sa West Philippine Sea. Ini matapos nga nagpahayag or nag-release ang statement ang US State Department nga nagapanawagan sa China nga untato na, no, ining delikado nga mga tikang sa West Philippine Sea. Kahit isang damlag lang nagaboy to sila sang water cannons sa batok, no, sa mga vessels sang Pilipinas. Tiyan mo itong latest ng confrontation mga kabombo and nagpagwa sang pagpaandam or sang statement ang Estados Unidos. Kati sa batdere sang China Foreign Ministry, no, bangod ko no sa selfish geopolitical interest sang Amerika nagsuporta kag nagabulig ini sa infringement kag provocation sang Pilipinas sa ginaagawan nga teritoryo. Dining China ginapakigbato gyapon nila nga ilan ni ang West Philippine Sea. No, ginapakigbato gyapon nila nga ila ining teritoryo apisar nga ti nagapabor na bla sa aton nga pungsod ining korte gani, no, International Court sang tuig 2016 but wala ini ginakilala sang Beijing. Samtang sa dugang panaton nga balita national, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nagpasugot na sa pila ka mga demands sang Piston Transport Group but magapadayon sa gihapon ang ilang transport strike subong nga adlaw. Naghatag na sang pila ka mga demands, no, ang LTFRB. Kumbaga do gin-consider bala nila ang pila ka mga demands sang pinagkaisang samahan ng mga chopper at operators nationwide o kon sining Piston kadungan sang ilang ginpatigayon nga nationwide transport strike. Kaangay abis ang pagpahaganagan sang pila ka mga restrictions sang POV modernization program after nga nagistoryahan nay ang presidente sang Piston si Moody Floranda. At the same time ang tagpamaba man sang LTFRB, no, si Teofilo Guades
and ang chairperson rather no sang LTFRB nga si Chufilo Guades and LTFRB spokesperson si Lynn Pialago. So na sugtan dito ng ating imbuhinan ang consolidation requirements o RCR kaga petisyon and may pila ka mga demands nga ginatagan bala sang konsiderasyon sa LTFRB but then magapadayon ining transport strike nga ginapatigayon sang piston dito sa Maya National Capital Region. Samtang sa balita international ang Israel kag ang Estados Unidos no dumay tensyon sa karon nga nagakatabo sa tunga sang duha ka pungsod. Madumduman ta apin gidya ining Amerika sa Israel humalin sa nagsugod ang gyera sa Oktubre 7 but then sa karon dumiyara sa nagaluntad nga tensyon, may rift nga nagaluntad sa ilang nga tunga matapos nga nagapagwa sang statement si US President Joe Biden nga nagapayag nga ti indiscriminate na ining pagpangbomba no sang Israel sa isa ka off-camera political event subong nga simana. Hindi may gina-pressure mga daan ng Amerika bala nga ti isawayon ining Israel sa padayon nga military operations ginapatigayon didto sa may bahin sang Gaza kung sa diin madamo nga mga sibilyan ining apektado no madamo nga mga sibilyan ang nadulaan sang kabuhi. So nagpadulong dito sa karon ang National Security Advisor sa Estados Unidos agud makiginon-anon sa pila ka mga opisyales sang Israel agud posible nga timistoryahan ining tensyon nga nagakatabo sa tunga sang duha ka pungsod. Di kaluluoy lang ining mga civilian dito sa karon sa may Gaza, especially ining mga kabataan kay aside sa bomba, aside sa bala no nga ilag na dalaganan, ilag ginapanaguan no mayara pag sila sa mga pagpanghangkat nga ginapangatubang, especially ining mga balatian. Nagasuprer sa karon sa mga balatian ang mga kabataan man didto sa may Gaza, especially kay ti kulang to sila sa pagkaon, kulang sa matinlo nga tubig, kulang sa shelter. So prone gid to sila sa mga diseases, ang hospital situation to nga daan grabe man sa may Gaza. And mostly sa mga balatian dito according sa World Health Organization no may kaangtanan sa diarrhea, no extreme dehydration, kaga kidney failures. Philippine Standard Time 38 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Nagahingyo sa karon ang mga sugar producers sa gobyerno sang bulig bangod nga ang farm gate price sang raw sugar ang nagnubo. No nagdangat na sa punto nga mas manubo pa ini sang sa ilang production cost. According dire kay according sa United Sugar Producers Federation sa UNIFED, dapat nga mag-intervene na si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at kung hindi, mabiyerdihan na lang gid ang mga producers bangod sa current farm gate prices. Sunod dire kay UNIFED President Manuel Amata, 50 pesos sa karon. 50 pesos sa karon ang farm gate price ang kada kilo sang kalamay which is tuman kanubo. Kay dapat kuno yara sa 57 pesos tubtob 60 pesos per kilo ang farm gate price sini. So if tag 50 pesos ang per kilo, mga more or less 2,500 lang ang isa ka 50 kilo bag. But as of December 14, ang bidding price update sa pila ka mga areas ara na lang gid sa masobra 2,400 pesos ang baligyaanay. So naganubo pagid samtang nagadugay. Supposedly hindi kun tani dapat magnubo sa 3,000 pesos per kilo bag ang millgate price sini no agod nga makaginansya man ang mga sugar farmers kag mga producers. So nagapanawagan direng UNIFED sang immediate intervention sang gobyerno kung sa diin ang gobyerno kung tani anay ang magabakal bala sang actual farm gate nila agod nga sundon ini sang mga traders. Ginkumpirmar man ni Sugar Regulatory Administration Administrator Pablo Luis Azcona nga manubo gid man ang farm gate price sang raw sugar sang kalamay. And sila nagapanawagan man sa gobyerno nga base miyara sang ahensya nga makasulod and makahatag sa mga farmers sang mas maayo nga farm gate price agod mabuligan no ang problema sa karon no sa manubo nga pagbaklanay sang raw sugar. But magluwas dire according kay Azcona
nagnubo man ang local production. So panawagan sa karon sa mga grupo sang sugar producers, intervention sang gobyerno. May reaksyon man dire ang grupo sang mga mamumugon, ang General Alliance of Workers Association o kon ang gawa no paagi sa ila Secretary General nga si Winnie Sancho nga amo man ang convener sang Save the Sugar Industry Movement sa padayon nga pagnubo sang millgate price sang kalamay. Ano ang rason sini? Ano ang epekto sa mga mamumugon sa ekonomiya kag ano ang ila panawagan sa gobyerno? At the same time, bangod nga naganubo ang millgate price sang kalamay, may ara manayhan sang pagbago sa presyohanay sini sa merkado sa retail price. Kamusta ang balagyanay sa karon? Kamusta ang demand, especially nga holiday season? And kinahanglanon gid ang kalamay no ilabi na sa mga desserts. Aton hibaloon sa report ni Bombo Mia May Francisco, dugay-dugay ang mga kabombo. No, mag-checkyar kita kaya Bombo Mia May Francisco subong Biyernes ang kaagahon kay check karon nato ng pahayag dito sang Secretary General sang General Alliance of Workers check karon nato no ang no mga kabombo kung ano ang epekto sini sa mga mamumugon at the same time check karon man naton ang presyo sang kalamay. Sige, ara sa pikalinya si Bombo Mia May Francisco. Bombo Mia, good morning, please come in. Mga kabombo, bombo jay, ginakaalarma sang mga labor sectors ang padayon nga pagnubo sang presyo sang kalamay. Isa ka rason sa pagnubo suno sa kaya Secretary General Winnie Sancho ang pag-import sang kalamay diri sa Pilipinas, bombo jay. So gakaalarma sila subong bangod nga maapektuhan gid ang kapin 65,000 ka mga small farmers diri sa probinsya sa Negros Occidental, bangod nga 60 to 70% ang kalamay nga ginaproduce halin diri sa probinsya sa bug-os nga Pilipinas, nga mag-intervene na ang gobyerno nga baklon ang excess nga mga kalamay, bombo jay, bangod nga tuman kadamo sa nga supply subong, rason ko nga nagnubo gid ang presyo subong, bombo jay. So oversupply gali bombo Mia no ang rason ko nga ati manubo gid ang baklanay sini. Yes, exactly, bombo jay. Kag bangod sina gakahangawa ang sektor sang our labor sector sa pagnubo sang presyo, kaya kung nubo ang presyo sang kalamay, bombo jay, may tendency nga ang wages or ang sweldo kag ang benepisyo sang mga workers sa sugar industry ang maapektuhan. Kag iniman ang mayor nga rason, bombo jay, kung nga makaapekto ini sa nga dako sa ekonomiya sa nga Pilipinas. Kaya bangod nga wala sang sweldo or gamay ang sweldo sa mga workers sa bombo jay, may tendency nga ang pagbakal or ang purchase sa ekonomiya ang maganubo man, bombo jay. So imagine mga ginabuluban ta 5 million katawo ang maapektuhan kung padayon nga mag-collapse ang sugar industry diri sa pungsod sa nga Pilipinas kaga probinsya sa nga Negros Occidental. Amo gani bombo Mia no kay ti diri nga daan sa Negros Occidental madamo gid diri sa nga mga trabahante bala sa aton kati ari man diri sa aton ang sugar industry or mostly gid sa mga workers and production, bombo Mia ari gid diri sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental. So ano ang epekto man sini so far, bombo Mia, according dira kay Sir Winnie Sancho sa mga mamumugon? Yes, bombo jay, bangod ang naganubo ang presyo, so maapektuhan gid no ang pagsweldo. So tuman gid na
ka-alarming para sa ila kaya bangod nga may-ari ini sa nga domino effect Bombo Jay kung padayon nga maganubo ang presyo. So of course, kung mayo ang presyo ya sa nga kalamay masweldohan gid sang mayo kag ang income nila magasto gid nila or domestically. So if magnubo Bombo Jay ang presyo hindi maka-provide sa nga sweldo kag benepisyo sa worker, so tanan nga may sugar central apektado gid. Kapinagid Bombo Jay ang consumer spending. Kaya bangod nga ang mga workers ya wala sa nga sweldo, so maalang-alang sila sa pag-consume or sa pagbakal sang ilang mga kinanglanon which is makaapekto gid sa ekonomiya sa nga Pilipinas Bombo Jay. Insakto gid na Bombo Mia no kay ti ining mga workers, mga purchasers man ni sila, mga nagabakal man ni sila no sang mga bugas, sang mga kinanglanon ti kung kulang dira abi ang ilang sweldo no pierde sila sa ilaman nga palangabuhian no maapektuhan gid man ang purchasing power man or maapektuhan man bala ang pagbakal Manila no sa mga produkto man diri sa pungsod nga makaapekto man sa aton nga ekonomiya ti Christmas season pangadaan sa karon Bombo Mia. Yes, exactly. Bombo Jay, amo man ina nga si Secretary General sa nga gawa Winnie Sancho ang maga-propose man sa nga dialogue sa mga planters nga mag-isa man sila Bombo Jay sa panawagan nga magabulig na ang gobyerno sa sini nga sitwasyon nga pagpadayon sa nga pagnubo sang presyo sang kalamay Bombo Jay. So ang iya nga suggestion nga hindi kuno or stop importation of sugar Bombo Jay kay isa gina ka mayor nga rason kung nga padayon nga naganubo ang presyo sang kalamay kag ikaduwa i-check yaro kuno Bombo Jay ang sugar smuggling. Kaga ang gobyerno kuno Bombo Jay ang magabulig man kuntani sa pagbakal sa mga excess sugar kag of course Bombo Jay ibisitahon ang estado sa sugar industry labi na gid ang mga lowest and smallest workers or amo ini sila Bombo Jay ang mga karga tapas sa ulang taon ang sitwasyon kay para magaan man sila sang assistance Bombo Jay kaga benepisyo halin sa gobyerno. Amo gid din sakto gid Bombo Mia no sila gid nga daan ang una gid nga nagatanom daso animan sining tubo no Bombo Mia especially diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental ti kadamo na nga daan sa supply sa karon tapos amo pa ni importation ti amo man no ang ginapayag man dira ni Sir Winnie Sancho. Bombo Mia pamatian tang iyang reaksyon. Yes, Bombo Jay para sa dugang pahayag ari kaga pamatian naton ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association or GAWA, si Sir Winnie Sancho. The result no, ang pag-drop sang sudden drop sang price of sugar was because of the oversupply due to the implementation of the sugar import liberalization scheme by the government. We have already brought this matter before the Department of Agriculture on February 7, I think, 2023, wherein we sent a resolution that was the resolution of the Save and Sugar Industry Movement to stop the importation of 450,000 metric tons of sugar. Unfortunately, our appeal was taken for granted, and so because of this, we have now an oversupply of sugar, aside from too much importation. It is also because of sugar smuggling, and because of sugar hoarding, and it is alleged that there is a sugar cartel, that is controlling the price of sugar. Now, when it comes to the effect, ang pagnubo sa presyo ng kalamay had an adverse effect on the workers because conservative estimate will show that there are about 300,000 workers, sugar workers,
in the province of Negros. There are about 65,000 small sugar farmers. Nationwide, those who will be affected directly and indirectly would be about 5 million Filipinos, no? Directly, the sugar industry employs about 700,000 workers. That includes mill and industrial workers. So, we have already stated that it is alarming because if the sugar industry will collapse, the workers' purchasing power will also collapse. And in the process, it will have a domino effect, no? Because ang barometer ng business prosperity, no, in Negros is the state of sugar. If the price of sugar is good, the workers will receive their salaries and benefits in due time. And of course, their income would be spent domestically. And so it will pump prime the economy. Now, if the price of sugar is going down, the employers or the planters could hardly provide the benefits and the wages of the workers because they could not even have a break-even level. No? Kung ang presyo ng kalamay is not in the what we call profitable margin. Now, in general, ang epekto sini businesses in Bacolod City and other cities where there are sugar centrals would also be affected. How it would be affected, of course, is the what we call the consumer spending. Wala sang consumer spending kay wala man sang purchasing power ang workers. The purchasing power of the workers will deteriorate and the real value of the wage of the workers would also go down. No? So this is a very crucial matter and we join the call for government intervention, especially President Ferdinand Marcos Jr. Because about I think 60 to 70% of sugar production in the Philippines is being provided for by the province of Negros. And clearly, our economic survival as well as our bread and butter is provided by the sugar industry. If this situation could not be addressed properly, ang resulta niya would be joblessness, economic dislocation, and of course, proliferation of hunger and poverty. So, this calls for a unified effort, and so we are proposing to have a dialogue with the planters so that we could make a unified stand and a united front to convince the government that action must be taken immediately before it's too late. Okay, sir. Stop the importation of sugar. Number 2, check sugar smuggling. And number 3, both the sugar smugglers and hoarders who are destroying the sugar industry. But most of all, the government should help the planters by buying their excess sugar. Baklon na lang sa gobyerno para at least ma-arrest ang problema so that it would not exacerbate the situation. But most of all, the government should also revisit the state of the sugar industry. Like, for example, there are about, I think, 90% of the small are agrarian reform beneficiaries. They need the government and assistance in order to survive.
secondly, it is also important that the government should look into the plight of the lowest and the smallest workers. Ang tawag ta ni silab lang mga karga tapas, no? Mga sugarcane amunis lang ng they chop the sugarcane. They should not be they should also be given assistance, including their families, for the sugar industry to prosper, no? But most of all, we are urging the planters and the workers as well to value our sugar industry. It should not be taken for granted because the collapse of the sugar industry would also be the collapse of the economic situation in not only in Negros but all throughout the Philippines. So I think it is a wake-up call for all people involved in the sugar industry to band together and unite ourselves and face the problem with the help of the government. So kabay pa tod Bombo Mia no nga matagan ini or may muan sa intervention sang gobyerno kay ti madamo na gid no nga grupo man ang nagapanawagan sang tikang sang government na tuhoy dire kay sige bala ang pagnubo no last time nagalapaw pa to 60 pesos ang per farm gate price ya pero subong ara na lang gid sa 50 pesos. So kung natawon pierde gid ya Bombo Mia no ining mga farmers no ining mga sugar producers and mostly sa ila no mga taga diri no sa probinsya sang Negros Occidental. So Bombo Mia, kamusta dira ang presyo sang baligyaanay sang kalamay sa merkado? Bombo Jai, nagnubo gid no ang presyo sa kalamay suno diri sa mga manug baligya diri sa may Libertad Public Market Bombo Jai. So ang wash sugar mayara sa presyo nga 62 pesos per kilo kag ang refined ang mayara nga 70 to 75 pesos Bombo Jai ang presyo sa refined sugar Bombo Jai. Mayara man dira sila Bombo Mia sang brown sugar? Yes, Bombo Jai, mayara man sa brown sugar nga nagnubo man suno sa mga manog baligya Bombo Jai. So ginabuluban ta nga yara man sa 65 pesos ang brown sugar or ang presyo sa brown nga kalamay Bombo Jai. So ining refined sugar 70 to 75 pesos, ang washed 62 pesos, ang brown sugar 65 pesos. Sang san ulang ini Bombo Mia na batyaga ng pagnubo dira antes ini pilaning presyo ya? Ari Bombo Jai kaupo din nato ng isa ka manog baligya sa kalamay diri sa may Libertad Public Market. So mamangkot kita diri no sa presyo kung bala nagnubo. Gid, Mama, good morning. Ano mo pangalan? Good morning man, si Crisel. So Mama, nabatyagan nyo gid bala ang pagnubo sa presyo sang kalamay? Nagnubo gid ako lang gid nubuan niya. Mga ano nga bulan ma'am sugod ang 64 nga presyo kag i-compare mo sa subong nga bulan? Mga ano ko. Sala lang kalamay. August. Mga August siguro. 64. Oo, 64. Tapos ang sinino mga December nag 62. So previous month sa Bombo Jai 64 kag subong nga bulan sang Disyembre nangin 62 pesos. So malipay niyang iban nga mga consumer sa Bombo Jai labi na gid ang mga nagabake kay nagnubo ya ang presyo sang kalamay pero ka-alarma of course ang mga manog baligya kag of course ang mga planters sa pagnubo sa presyo sini. So 2 ka pesos Bombo Mia no ang ginubo sang washed sugar subong and ang iban pa man gid dira nga say sang kalamay nagnubo man no refined kag brown sugar according dira sa nagabaligya man si Ma'am. Mayara dira sila Bombo Mia sang baligya nga Mascovado. Mamayari ka mo di Mascovado nga baligya. Mayara. Nagnubo man. Oo. Tag 19 ay
Alam mo lang sa kala Japon. Bilang price, ma'am? 85. So, nagligad ang man. Bombo Jai, so same lang Japon ang presyo sa Muscovado, 85 pesos per kilo. Bombo Mia, kamusta man so far ang demand sang kalamay dira, especially subong at ibulan nga daan sang Disyembre? Ma'am, kamusta ang pagbabakal or baklanay sang kalamay kapin pagid kay December na subong? Bakal man sa kay amo man sa Japon, amo man sa nila baklanay. So, hindi yung pamanggid mamatsagan, Bombo Mia, nga mas in demand subong nga bulan kiti Christmas season? Bombo Jai daw amo-amo lang kuno sa gihapon ang mga nagabinakal or ang pagbakal sang kalamay do pares-parehas ang Japon sang nagliligad nga bulan. Pero amo lang na no, nabatsagan man slightly ang pagnubo sang presyo dira sang kalamay so far according man kay Ma'am dira no nga imo na interview, Bombo Mia. So ako unta sa bahin sang mga konsumidor sa mga nagabakal ti pabor gid ya no kung barato bala ang baligyanay, but then ti do kalain man ang panumdumon mo bala ang bahin naman niya sang mga nagatrabaho bala no sugar industry ti sila naman niya nagakapierde no, Bombo Mia? Yes, exactly, Bombo Jai. So, ang mga consumer ang malipayon, of course, Bombo Jai, sa pagnubo sa presyo sa kalamay. Pero amo gina, Bombo Jai, no, nga ang mga planters, kag workers sa sugar industry ang maapektuhan gidyasing dako. Ti subong Bombo Mia, no, ang masami nga ginagamitan sang kalamay nga daan. Damo dan maluto la cheflan subong, tason mga brazos pagid no, kay ti damo pa na may mabake subong ya. Ati oo, Bombo Jai. So malapit na ang holidays kag feeling ko Bombo Jai mas madamo pagid ang magbakala sa kalamay kay of course Christmas season kag New Year na ya or pakadto nakita sa bag-ong tuig, Bombo Jai. So expectaron gid ni guro nga magadamo pagid ang magabakala sa kalamay, Bombo Jai. Sige, Bombo Mia, so far kamusta ang sitwasyon sa Libertad Public Market? So Bombo Jai, sa karon no medyo masako-sako gid. So kadamo sang mga baligyaan nga ginkantoan namon kag daw sako na gid ang binaklanay subong Biyernes sang kaagahon diri sa may Libertad Public Market. So may damo sang tawo nga gabinakal sang para man niya pangumpra para sa ilang negosyo kag may ara man niya, Bombo Jai, mga manugabakal sang para man sa ila sulod balaya, Bombo Jai. So mas maayo nga magapangumpra sang kaagahon kaya sa kabayin sang utan kag mga isda fresh pa ya nga diri sa may Libertad Public Market, Bombo Jai. Bombo Mia, thank you gid. Bombo Jai, para sa pagpangalagad kag live kita diri subong sa may Libertad Public Market. Ini si Bombo Mia May Francisco para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamong nga salamat kay Bombo Mia May Francisco live dito sa Libertad Public Market sa pagchekyar sang presyo sang kalamay sa merkado. At the same time, sa report man sininatuhoy sa reaksyon no sang Secretary General sa Central Alliance of Workers Association o kasang gawa natuhoy sining pagnubo sang farm gate price sang raw sugar. Ti ang iyang retail price dito sa karon ginpayag man dito sang vendor no nga ti mayara gid man sang pagnubo 2 pesos kuno sa bahin sang wash sugar sa karon 62 pesos ang baligyanay sina per kilo, ang refined sugar 70 to 75 pesos, ang brown sugar 65 pesos kag ang Muscovado 85 pesos per kilo. No, sa bahin sa mga konsumidor kumbaga pabor gid o ko na okay gid kung manubo ang baklanay galing ket hindi balabalanse no kay tiga kabugdaya ang mga trabahante no, especially ang mga nagatrabaho sa sugar production. So dapat timuon gid nga prioridad sang gobyerno ang mga locally produced na bala ang mga local farmers no sang sa pag import sang kalamay
Sang Oktubre na dunduman no, ginpunggan manggani sang Sugar Regulatory Administration ang pag-release sang 150,000 metric tons sang imported sugar sa merkado. Kahit that time naganubo man to ang farm gate prices sang kalamay no, from 3,000 pesos to 2,500 pesos to that time, and apektado man dito ang mga mangunguma, no? Ang mga farmers. Ato balang Sugar Order number 7 nga nagamando sa importation sa 150,000 metric tons sang kalamay para sa 2022 to 2023 crop year. So gimpunggan to ano yung pag-release ya sa merkado, no? Although nga tina-import na ang nasambit nga kalamay. Kaya supposedly ining importation, no, ang tinutuyo sini magtapa lang bala kung tani isang kulang, no? Sang hindi bala ma-cover sang local production, no? Hindi niya dapat mag-compete o kung mangin rason nga mamirdihan ang mga local farmers kaga producers. Kag dapat tutukan man sa Department of Agriculture ang mga smugglers kaga hoarders kaya sa maskin ano man lang nga produkto, no, sa bugas, sa mga utan, mamiyara gid sa mga smugglers and the hoarders, dapat may muan isang tikang kay tikadako man sang epekto sini sa mga mangunguma, even sa mga manugbakal. According sa Sugar Regulatory Administration, mayara sang 65,000 ka mga sugarcane farmers nagatanom bala sang tubo diri sa pungsod, bat nagasaka pa ining nasambit nga numero bangod sa Comprehensive Agrarian Reform Program. Malapit sa 700,000 ka mga Filipino ang directly nga employed sa sugar production, and sa nasiling to no, ni Sir Minnie Sancho, kapin 5 to 6 million ang indirectly employed. Dito sa probinsya sang Negros, ang mga sugar workers, no, nagadangat sa 250,000 tubtob sa 300,000 tanan-tanan na, no, sa bayan sa sugar industry. Diri nga daan sa Negros, ari diri sa aton ang industriya sang kalamay. So kabay pa nga may muan ini, no, sang intervention sang gobyerno kay hindi man lang sugar industry maapektuhan diri, no, ang mga farmers, ang mga nagatrabaho sa production, pati man ang aton nga ekonomiya. Philippine Standard Time, 8 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Pagbalik sang aton palatuntunan, aton pagkakuha ng mga reports ni Bombo Cherry Grace Santillana. Standby! Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon.
Vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang kabombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield to prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasobrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radical. Time 15 minutos sa nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Balik kita diri sa aton palatuntunan Bombo Reports First Edition. This time ko nato ang detalye sa mga report ni Bombo Cherry Grace Santillan na tuhoy sining duha ka mga insidentes nga nagluntad sa may banwa sang Hinigaran. Una, ining lalaki nga nasapuan nga wala na sang kabuhi sa isa ka basketball court sa nasambit nga banwa at the same time ining 35 anyos nga pilason matapos ginbuno sa nasambit man nga banwa. Mao naton ang dugang nga detalye na tuhoy sining nasambit nga mga report with Bombo Cherry Grace Santillan. No, kadamo actually sa mga incidents wala nga nagluluntad mga kabombo and ti amo na gani nagapanugyan man ang aton nga mga otoridad especially sa mga nagapatigayon bala sang mga events
nagapatigayon sa mga parties, nagapatigayon sa mga sinadya, especially sa karon nga bulan sang Disyembre nga maghalong gid and mangin mabinantayon, no, mangin responsable gid bala sa aton man nga mga actions, especially sa mga involved bala ang mga makahulubog nga ilimnon. Kay ti mostly amo man ang isa sa mga factor kung nga may mga nagaluntad bala nga mga untoward incidents nga ti wala gid ginapangayo nato na tanan. So amo na ang panugyan man sa mga otoridad, especially sa mga nagatambong sa mga parties, nagatambong sa mga events, no, kay ti kadamo na sa nga na-report man sa nagliligad nga mga inadlaw nga mga vehicular accidents, mga confrontation na bala, bangod hubog, ara sa baylihan, ara sa Christmas party. Dayon na tinag-init ang ulo, no, may dala nga mga armas, hasta nga ti may kabuhi na nga nadula. So amo na ang panugyan gid sa aton subong holiday season, no, ang mga events wala kun tani nga ang purpose magsinadya, no, galing kay gaka-end sa mga amo sini nga mga insidente indi gid maayo, so dapat maging responsable gid kita sa aton man nga mga kaugalingon. Sige, yara sa pinakalinya si Bombo Cherry Grace Santillan. Nagapakigangot kita, no, mga kabombo, kaya Bombo Cherry Grace Santillan ato na pagkakuhaon ang dugang detalye or ang detalye sa mga reports ni Bombo Cheng natuhoy sining lalaki nga nasapuan nga patay sa isa ka basketball court sa Banwa sang Hinigaran kag 35 anyos nga pilason sa pagpamuno sa Banwa sang Hinigaran man. Buwas galing adlaw mga kabombo, no, magasugod na first day na sang simbang gabi, no, sa bugos man nga Pilipinas and aton man ina bantayan and checkeron man. Sige, sa pinakalinya si Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cheng, please come in. Bombo Jaya, nasapuan nga wala na sang kabuhi ang isa ka lalaki. Bombo Jaya, no, nga nagaedad 44 anyos kag residente o kuti nasapuan ini siya sa area sang Sitio Pailanga, Barangay Miranda sa Banwa sang Hinigaran sa probinsya sang Negros Occidental. Base sa report sa Hinigaran Municipal Police Station, ining biktima o kuti ang nasapuan nga bangkay ang nadiskubrehan mga alas 6:50 sa aga kahapon nga adlaw kasi nakit-an ini siya Bombo Jai sa may basketball court nga ti nagahamyangon kag ti wala na sang kabuhi kag duguan ay ining biktima Bombo Jai, no, kag ti gina-report ini sa gilayon sang mga residente sa area sang Barangay Miranda agud nga ti posible bala kag ti ma-checkar pa Bombo Jai kung mayari ini siya sang kabuhi pa apang ti ginadala ini sa Hinigaran Medical Clinic ang biktima apang gindeklarar na ini siya nga dead on arrival Bombo Jai kag nakit-ano nga biktima Bombo Jai may pilas ini siya sa may ulo kung sa diin ginapatihan nga ginlampusan ini siya sa matiga nga bagay o kunti gamit Bombo Jai kung sa diin amo na ang gintunaan sang iya nga kamatayon Bombo Jai. So padayon ang investigasyon sa Hinigaran Municipal Police Station natukoy sa ini nga biktima bangod nga ginapatihan o kunti ginaaligar nga ining biktima is mayara sang diferensya sa pamin saron Bombo Jai. So padayon ang investigasyon agud nga may baluan kung sino ang sa likod, no, sa pagpatay o kuti sa kabangdanan sa likod sang kamatayon sang ini nga biktima Bombo Jai. So sa karon yari ini sa Sheena Funeral Homes ang bangkay sang 44 anyos nga lalaki Bombo Jai. Samtang Bombo Jai sa piyak nga bahin, no, subong lamang aga Bombo Jai nagpatigayon sang bypass operation ang Bacolod City Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office sa Purok Sigay, Barangay 2
sa syudad sang Bacolod kung sa diin ang nakumpiskar nga illegal nga droga Bombojay ang nagabalor 1,577,000 pesos sa Bombojay, no? 1,577,600 pesos nga balor sang suspected shabu nga nagabalor yara sa kapin na 232 gramos o kung 232 grams Bombojay. Kag ang subject sa bypass operation amo nga ginkilala nga siya Michael John Tabara alias Mitch kag ti isa ka high value individual kag ti nagbayular ini siya sa section and sang Republic lapas sa comprehensive illegal drugs so comprehensive of anti-drugs anti-illegal drugs sa Bombojay kag tigin kilala man o kung tinaaresto man ang kaupod niya nga si John Clyde Peliora E. Pederoso alias Clyde Bombojay. Samtang ang ining si Clyde ang nagbayular naman sa Section 11 sang Republic Act 9165. Kag aside sa nagabuluwanta o kung ginabuluwanta nga 232 ka gramos sang illegal drugs nakuha ini sa ila Bombojay, no? Ang isa ka dako nga o kung one big heat sealed transparent plastic sachet nga ginapatihan nga mayara sang unod nga suspected shabu Bombojay sa pusher o kung pusher buyer Bombojay with exchange to bypass money. Kag na-recover man sa ila ang duwa ka not tied transparent plastic sachet nga ti mayara man sang shabu, 4 kadalagko nga transparent plastic sachet nga ti mayara man sang bypass money nga nagabalor 10,000 pesos Bombojay. Nakuhaan man ini sila sang isa ka 1,000 peso bill nga ti ano niya no matuod ni siya nga legit ini siya nga 1,000 peso bill kag ang siyam naman Bombojay amo ni ang budol money o kunti fake money Bombojay. Nakuha man sa ila ang 250 pesos nga gikan sa nasari-sari nga denomination Bombojay kag isa ka sling bag Bombojay. So kadako ini no nga accomplishment para sa aton nga Bacolod City Drug Enforcement Unit Bombojay bangod nga tinagaylapit na ang adlaw sa Pasko kag ti kadako gid sa balor sa droga yara sa 1.5 million masobra 1.5 million pesos nga illegal nga droga Bombojay. So sa karon ini nga duwa ka mga persona o kundi subject sa bypass operation is yara na nahulong sa Bacolod City Police Station 2 para sa proper disposition. Samtang ang mga drug items naman nga nakumpiskar sa ini nga mga persona is pagdalon sa Philippine National Police Crime Laboratory para sa examination of Bombojay. So dako ini nung bulig sa sosyedad o society sa syudad sa Bacolod at least bala bultoya ang na-confiscate nga balor sang illegal nga droga Bombojay. At least wala na nalabot pa sa mga street level individual o kung SLI Bombojay nga ti kung once daan nga madagdag ina siya sa mga SLI bo ti kadasig lang maglapta Bombojay. Damo naman kita ni halit pa ina. Ay, subo nga Christmas bombo cheng pila na daan masobra 200 grams sang illegal nga droga no. Nanisaranta sa nagliligan nga mga inadlaw puro mangani milyones ang nagaka-confiscar diri sa syudad sa Bacolod. Yes, exactly Bombojay no kadalag po gid sa mga bulto
nga illegal nga droga ang gaka-confiscate diri sa karon sa syudad sa Bacolod. Amo na ang nagapakita man nga padayon ang operation kontra illegal nga droga sa Bacolod City Police Office agud nga ti maaresto ang mga persona nga involvado sa pagbakal pagbaligya sa illegal nga droga. Kag syempre Bombo Jai nakaduble man ang pagbantay sa karon sa aton nga mga kapulisan agud nga ti hindi kita malutsan sang illegal nga droga nga gikan sa luwas sa syudad sa Bacolod o kung tigikan sa Banwa o kung syudad sa probinsya sa Negros Occidental or ang iban Bombo Jai monitoran pa nga gikan sa iban nga probinsya Bombo Jai. So at least ti ang goldaan sa ngaton nga kapulisan o kundi sang otoridad Bombo Jai is magapatigayon kita sa malinong kag matawhay nga pag-celebrar sa Paskwa kag bag-ong tuig Bombo Jai. Kay ti once nga mayara sa mga krimen nga nagalungtad diri sa syudad sa Bacolod o sa luwas man sang syudad is mayara gid sang involvement sang paggamit o kung pag-usar sang illegal nga droga Bombo Jai. Correct, insakto gid na Bombo Cheng no, especially sa karon nga ti holiday season, very crucial gid ang amo man nga tiyempo ti hugot man ang pagbantay sa atong mga otoridad, especially nga daan nga ti lauman gid Bombo Cheng nga madamo gid ining pauli bala no diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental sa syudad sa Bacolod. Bantayan gini sa masunod nga mga semana ang mga seaports, ang mga airports hindi mala mga biyahero gani ang ginabantayan man sa mga otoridad no, especially man ang mga dalaman dira bala nila no, kay ti kun diin masako mostly Bombo Cheng dira man dira naga-try bala lusot no ining mga nagaobra sang illegal nga buluhaton. Exactly, Bombo Jai no, bangod nga ti sa mga tagsa ka mga puerto, terminals diri sa syudad o kunti sa probinsya sa Negros Occidental. Isa mo man ang ginabantayan sa mga kriminal o kunti sa mga luyag mag-ubra no sa hindi amo o kun hindi insakto Bombo Jai nga ti makahalit pa sa kaangay nila nga mga persona o kunti individual Bombo Jai. So amo na nga ti hugot gid ang pwersa no sa pagbantay sa aton nga mga otoridad kaangay na lamang sa Bacolod City Police Office, Negros Occidental Provincial Police Office, mga Coast Guards, kag syempre ang Bureau of Fire Protection, kag syempre ang Philippine Drug Enforcement Agency man Bombo Jai agud nga hindi kita malutsan sa mga kagtiko nga malayo kita sa mga untowards incident nga posible magluntad sa lugar o kunti diri mismo sa aton nga syudad Bombo Jai bangod nga holiday season na kay kada sigid sang mga inadlaw buwas nga adlaw Bombo Jai is magasugod na no ang simbang gabi sa tagsa ka mga simbahan ilabi na gid sa mga Catholic churches diri sa pusod Pilipinas Bombo Jai. So amo na nga dubligid ang pagbantay kag sa aton nga mga kapulisan Bombo Jai wala ina sila sang holidays subong nga bulan sang Disyembre o kundi wala man ina ginapanugutan ang mga vacational leave o kun VL nila Bombo Jai bangod nga ti ila ini responsibilidad subong nga ma-maintain ang kalinong pagkatawhay sang syudad Bombo Jai. Insakto gid Bombo Cheng no. Bombo Cheng kamusta sa karon so far ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? So far Bombo Jai ang sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod is matulutawhay pa ang dalanon bangod nga ti temprano pa no. Kag ti adlaw kita sang Biyernes ti ang iban Bombo Jai magasaulog man sang ila Christmas party subong nga adlaw ila binagid ang mga high school and elementary student bangod nga ti katapusan nga adlaw Bombo Jai sa ila pagpadulong sa eskwelahan kag next Monday is Christmas break o konti Christmas season na sa pagpahuway sang mga estudyante Bombo Jai sa pagpadulong sa tagsa nila ka mga bulutuan Bombo Jai. So may pila naman ka mga public utility jeepney nga nagabiyahe sa tagsa nila ka mga ruta subong nga aga Bombo Jai. Bombo Cheng, thank you gid. Bombo Jai ina report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1
and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bumbo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan sa mga balita nga natipon sang patrol at the same time sa paghatag man no sang situational report na to sa sitwasyon sang syudad sang Bacolod subong nga Biyernes sang kaagahon. So last day na lang gali actually subong ng mga kabombo sang mga estudyante sa mga bulutuan under sa Department of Education kay tibay Monday magasugod na gid ang ilaman nga Christmas break. So next week kinalauman gid nga magadamo gid ang mga biyahero kay ti madamo naman buwas gani guro no Sabado kay ti madamo na magayngagaw man pauli sa ilaman tagsa-tagsa ka mga syudad kag mga probinsya no sa diri man abi sa aton or sa luwas man sang aton nga isla. So hugot man ang pagbantay sang aton nga mga otoridad no agod masiguro nga mangin safe and mahilway man ang pagbiyahe sang tagsa-tagsa mga kabombo. Philippine Standard Time, 31 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Dugay-dugay, magasulod naman ang atong mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. So today is December 15. Pila na lang kaadlaw no 10 days to go before Christmas, 8 days to go before sa grand draw sang aton nga 1-2 Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Balde-baldeng pa premyo na, may cash siyahan pa. 6.5 million pesos total worth of prizes ang aton igapanagtag nationwide. So, this coming December 23, may ara na naman sa maswerte. No, nga tagdaog. Sino ay ang mangin maswerte nga milyonaryo antes ang adlaw sang Pasko? Base ikaw ina kung padayon ka diri nga magulog sang entry sa aton nga promo 1-2 Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM. So adlaw kita sa gihapon nga nagabaton sa mga entries and adlaw man kita sa gihapon nga nagalawag sa mga maswerte nga tagdaog sang aton nga mga daily winners 3 times a day ina. From Monday to Friday, ina, no? So, paano magpasakop? Sa puti nga sobre isulat ang masunod nga mga impormasyon. Ang imong pangalan, ang imong address, ang imong pirma, contact number, pangalan sa proof of purchase, week number, title sa promo, kag ang istasyon nga padalan sang entries. Wala na sang iban pa ang Bombo Radio Bacolod lamang. Isulod ang proof of purchase ang gamit sa sobre, isiluhanin sa maayo, agod nga hindi madula. So adlaw-adlaw sa nasiling tanan no nagapanagtag kita diri sang instant big prizes ka gift pack from Monday to Friday ini siya and kung malawagan ang inyong pangalan tiyatagan lang kamo namon sang 6 ka oras. 6 hours agod nga magpadulong diri sa istasyon sang Bombo Radio agod nga makuha ang inyong premyo. Kung hindi nyo maklaim or makuha ang inyong premyo within 6 hours, so magabunot kita sang bag-o. Welcome and good morning, Bacolod. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita, ginaprobahan na sang Senado sa second reading ang hagna nga may tinutuyo nga magtukod sang Negros Island Region sang Miyerkules, Disyembre 13. Sa idalom sang Senate Bill 2507 ang proposed Negros Island Region ang pagalakipan sang probinsya sang Negros Occidental, kalakip ng syudad sang Bacolod, ang Negros Oriental kag ang Siquijor. Ang hagna ang may tinutuyo ang mapasanyog ang delivery sang basic government services diri sa Negros Island paagi sa establishment sang regional government offices kag pag-promote sang decentralization agod nga mapabakod ang local autonomy. Ang technical working group ang pagabugusan sa mga tiglawas sang National Economic and Development Authority o sang NEDA, sang Department of the Interior and Local Government, sang Department of Budget and Management, ang Office of the Governor sang tagsa ka mga probinsya kag ginpili nga mga miyembro sang House of Representatives sang mga probinsya. Samtang sa dugang panahon diri nga mga balita nakabaton ang syudad sang Bacolod sang prestiyoso nga Seal of Good Local Governance National Award nagikan sa Department of the Interior and Local Government. Ang award ang ginbaton sa mga opisyales sang syudad sang Bacolod nga ginpangunahan ni Bacolod City Mayor Albi Benitez, samtang ang probinsya sang Negros Occidental ang nakabaton man sa nasambit nga award and ginbaton man sa mga opisyales diri sa probinsya nga ginapangunahan naman ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson sa awarding ceremony nga ginpatigayon sa The Manila Hotel kahapon. Pila sa mga local government units ang nakabaton sa nasambit nga award sa probinsya amo ang Banwa sang La Castillana, ang syudad sang Victorias,
Kag ang syudad sang San Carlos nga makapito na ka beses nga nakabaton sang kaangay nga award. Samtang magapadulong na ang kapin 131 ka mga atleta sang Batang Pinoy kag 42 ka mga Philippine National Games athletes sang syudad sa Bacolod sa Philippine Sports Commission Run Tournaments Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas. Ang nasambit nga aktibidad ang patigayunon sa December 17 tubtoba Disyembre 21 sa Rizal Memorial Complex sa Manila. And suno kay Geraldine Montemayor, ang Secretary sa Bacolod City Youth and Sports Development, dako ang pagpasalamat sinis alkalde sang syudad bangod gin pangitaan gid ang mga atleta sang budget agod nga makapadulong sa Manila agod nga maghampang. Nagdanga sa 4.6 million pesos ang budget para sa mga atleta nga maghampang sa Batang Pinoy kag Philippine National Games. Natalana naman Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas nga magbiyahe ang mga atleta subong adlaw agod nga makapreparar antes pa man ang ilang hampang. Amoy na so far Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas sa mga reports nga natipon namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome man kag mga aga Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas sa mga nagapanguna manamon nga balita diri sa palibot sang amon sini nga probinsya. Dakop man ni kapon nga adlaw saging kasang drug by bus operation sang mga katapo sang Station Drug Enforcement Team sang Dumalag Municipal Police Station ang isa ka 27 anyos nga security guard sa bahin sang Barangay San Roque sa nasambit man nga Banwa. Ging kilala ni ang suspect man nga si Jan Saldo nga residente ni sang Barangay Santo Angel sa nasambit man nga Banwa. Nakuha ni tanan sa iya sini nga paginako panganom ka sa shay sang ginapayag shabu 3,500 pesos nga by bus money kag pila pa ka mga drug paraphernalia lakip na ang iya sini nga wallet man. So sa karon ari ni siya sa kustudiya sang Dumalag Municipal Police Station kag natala naman nga pasakaan sang paglapas sa kaso nga Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ginapayag man nga ang nakuha nga illegal nga droga sa iya ang may kabugaton nga 15 gramos kag may aras ng standard drug price nga 102,000 pesos. Sa iban pa ginamon nga balita diri man sa amon sining probinsya ging kadismaya man Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas ni Mayor Ronnie Dadivas ang alkalde sang syudad ang natabo ni o kung nadiskubrihan nga pagpangsamad sa pila ka mga pasilidad sang amon sini bag-o lang gid nga gin-renovate kag ginbuksan nga People's Park sang nakaligad lang nga semana. Sandig ni sa po sang alkalde gin kadismayaya gid ni ang natabo man nga nadiskubrihan nga may mga ginpangsamad nga mga facilities to, no, may mga nagkala guba na nga mga pulungkuan, may mga ginpangkakas na nga pinta, ang sa sulod sang CR to ginpangsamad man to ang mga lock nga ginalantaw diri yang ginhungod gini. Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas. Kini bangod sini naghinala ni karon ang amon sini nga city government kung ano ang himuon para hindi na masulit pa ang kasubong sini nga hitabo. So ginakonsidera karon nga magpatigayon sang curfew sa lugar kag may mga ginpamtang man nga security guard agud nga mamonitor gid ni ang sulod man sa People's Park nga isa gani ka state of the art facility manamon diri sa may syudad sang Rojas. Maluwas sina magabulig man karon ang mga katapo sang bipat sang barangay Baybay agud nga mamonitor gid ang nasambit man nga lugar. Now kaya syempre bangod sini nga hitabo daw kasubong bala nga ginyurakan ni man ang amon sini nga People's Park sa nga ining wala pa matumod nga mga persona nga may kahimuan sini karon, no? Syempre pila man ning gasto sa amon sini nga city government sa pagpaayo sini nga amon sini nga People's Park kag tuman ay ni katahom ikumparar sa nakaligad man sini nga itsura. Sa dugang paginamon nga balita diri man sa amon sini nga probinsya kagabi nalabot man namon ang amon sini nga presidente sang Hugpong Piston Kapis kung sa din ginkumpirmar niya
ni Sir Jobert Carandang nga wala sila mag-upod sa sining paguntat biyahe sa ang grupo nga Piston, no? Kaya on their part ng salikawat na para sa ilang mag-upod pa Bombolinsi, ilabi pa nga manug weekend, no? Nga kung sa din amo malang ni ang ilaman tsansa nga ginaano man hingabot kay madamo sang mga nagapalauli bala, no, sa mga kabanuhanan. So apisar sunod diri nga wala sila yan nag-upod sa paguntat biyahe pero bug-o sang ila sining nga suporta sa panawagan man sang ila sining nga grupo ang Piston sa sining ano man, no, pagbasura sining consolidation process kag sang sining ginaduso karon nga modernization program nga ginakabigan nila karon nga programa nga hindi makatawo, no? So ginaistoryahan man karon nila ang posibleng file nila sa Korte Suprema sining ano man sang temporary restraining order sa tion nga hindi gid sila pagpamatian sang aton sining nga gobyerno. Kaya sunod diri kay Sir Jobert Carandang sa karon aton ni sabahin sang Quezon City sagwa mismo sang opisina sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang ila sining makopdanan sa pagpatigayon man sang hublag protesta kagagabigin tulugan gito nila Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas. Samtang nagpanumdum man di karon ang spokesperson sang Archdiocese of Capiz sa sining pagpatigayon man sang simbang gabi o kon misa dulom sa tagsa ka mga parokya kag mission stations diri man sa amon sini nga probinsya, no? So sunod ni sa nangin payag man ni Father Jose Arturo Emilio Arbatin ang ano man team moderator sang Our Lady of Saint Catherine of Alexandria Parish sa Banwa man sang Mabusaw nga dapat sa pag-attender gid sang simbang gabi pamalandungan gid ini sa mga pumuluyo, no? Likawan gid ilabi na sa mga pamatanon nga magtinambay sa gwa kay ining simbang gabi sunod diriya hindi ni tion sang higya-higya kundi tion ini sa pagpangamuyo samtang ginahulat naton ang pagkatawo sang aton sini nga Ginoo. So mas maayo man sunod diri nga magkumpisar gid sa aton sini nga mga sala kag magpangalawat. Kag maluwas sina pagabot man sa pagpamiste ay kinanglan gid nga manginformal kag hindi ni sunod diri pagsundo ni ang mga naga-viral karon sa social media ining mga nagapinangakat bala Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas nga simbang gabi tapos ang outfit check nila ining nakapormahan bala nga nakatsinilas lang naka-short kag naka-sando mana. Amon ni so far mga balita namon diri man sa palibot sa amon sini nga probinsya balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bombo Zaldi Bombo Radio Rojas. Saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag mayong agaman Bombo Radio Western Visayas, Bacolod, Rojas, Iloilo, Bombolensi. Mga balita man namon diri sa amon bilog nga banwa sa Kalibo kag probinsya sa Aklan. Nagpadumduman kag nagpagawa sang reminder sa amon yung magkatapos sang Kapulisan, Bureau of Fire Protection kag Provincial Health Office. May kang tanan bala sa ining mga ginadumilian o ginabawal nga mga sahi sang palupok o firecrackers kay ini para balikawan ang ining mga kauturan namon yung mga biktima man sa ining mga palupok especially masami ining ginagamit sa tiempo sang Kapaskuhan o kapinggid no sa pag abot sang tiempo sang celebration sang ining New Year. Diri sa amon based sa datos sang amon yung PNP kag Bureau of Fire Protection mayara naman sang mga nagkuha sang permit sa tagsa-tagsa ka mga LGUs para magbaligya sining nga mga firecrackers kag panalupok kag ini hugot nga gina-monitor kag ginabantayan man sa amon nga mga otoridad diri sa amon sa bilog nga probinsya sa Aklan but so far wala pa man sang may mga nagbaligya or nagsugod bala sa pag-display sang ilang nga mga baligya nga mga firecrackers. Gina-expect nga before Christmas or after Christmas pa man magpatigayon sa pagplastar sang ilang nga mga baligya or pag-display sang ilang nga mga baligya ang mga nagkuha sang ining permit diri man sa amon sa probinsya sa Aklan. Samtang duga pagid namon nga mga balita may ginpagawa man nga executive order ang amon ni alkalde Mayor Jorin Sucro may kang tanan sa mga sulundanan bala nga iga-implement kag iga-patuman sa pagpatigayon sa nga opening of lights sa nga giant Christmas tree kag iban pagid nga mga Christmas decors diri sa amon nga Kalibo Pastrana Park kay ang ining mga events o 3 days ining events no 3 kadlaw
sugod subong adlaw December 15, 16 and 17 sari-sari nga mga events no every nights ang igapatigayon diri sa amon nga Kalibo Pastrada Park. Based diri sa executive order sa amon nga alkalde, bawal ang pagbitbit pagdala sa mga backpack, bawal man ang paggamit o pagbitbit sa mga botelya nga mga ilimnon, bawal ang ini nga mga hanganiban, mga firearms, bladed weapons, bawal man ang ini nga mga pagbitbit o paggamit sa mga lasers, kag bawal man ang mga ambulant vendors sa sulod sang ini nga area sa Kalibo Pastrada Park para malikawan ang pila ka mga kinagamo. Bangod gin-expect abi nga daw nakasanayan naman diri ini sa amon nga banwa sang Kalibo nga every year once nga may ini nga opening of lights ginadagsa gid sang madamo nga mga tawo. Samtang gin kalipay man sang amon diri nga LGU Kalibo sang amon nga banwa sang Kalibo ang liwat naman nga pagbato na sang ini man nga Seal of Good Local Governance Award. Tigin pangunahan man ni Mayor Jory Socro kag Vice Mayor Cynthia de la Cruz ang pagbaton sang among award sang Seal of Good Local Governance National Level. Nabalaan nga makapila ka beses naman ini nga nabaton nga award sang amon diri nga LGU Kalibo kag subong nga tuig nakabaton man ang amon nga province sang amo nga award. Nagpasiguro madagamon diri nga pamunuan sang munisipyo nga pagapasamyugon kag pagapanamayon pagid nila ang ilang serbisyo sa amon nga mga pumuluyo kag ini nga award nagapakita lamang sang pagkilala sang ilang dedikasyon nga sang pag-provide sang maayo nga serbisyo sa mga pumuluyo diri sa amon sa banwa sang Kalibo. Ni so far nagapanguna namon ni mga balita diri sa amon sa bilog nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Michael, Bombo Radio Kalibo sa amon ring nga nagapanguna nga balita at kahapon nga daw personal man naging baton ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. together with our Vice Governor Christine Tingting Garina ang ining prestigyoso man nga award na pinakamataas nga recognition nga ginahatag sa Department of the Interior and Local Government ang Seal of Good Local Governance Award sa mga local government units na pinakapakita sa maayo or transparency sa panggobyerno sa lokal nga bahin. So ang Iloilo Province ginkilala ina nga may mataas nga recognition ginatagan sa mataas nga recognition sa nasambit nga ahensya kag ginapasiguro man diri gani ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga magapadayon kag mas i-improve pagid ang serbisyo sa publiko when it comes sa paghatag or pag-offer sa mga programs ug services ng Iloilo Provincial Government. Samtang sa dugang panahon nga balita diri Bombo Radio Western Visayas, gain pa siguro sa Iloilo City Government nga mahatagan sang allowance ang delegasyon nga magapasakop sa National Batang Pinoy 2023 antes pa man sila magsakay sa barko agon nga magpadulong sa Manila subong adlaw para sa hampang man nga tinakalana sa December 17 tubtob 23. Kay sunod diri kay Mr. Rudy Berhunco Sr., ang Executive Assistant for Iloilo City Sports Development Division nga ihatag allowance kadungan sa pag-assemble sa mga delegasyon sa pier antes sila magsakay sa barko. Kag tiiga i-reimburse naman ang mga nakabakal na yasang ticket. So nagadangat sa 6.8 million pesos ang pondo nagintigana sa Iloilo City Government para sa bilog nga delegasyon. Samtang sa dugang panahon diri nga mga balita, Bombo Radio Western Visayas, nagpabombo diri ang isa ka lalaki matapos nga ginkawat sa 3 ka mga kabataan ang iyang motorsiklo sa nagpundo ini kag nagpangingi lang kutani sa service road sa diversion road nga sakop sa barangay Sambag Haro, Iloilo City. Tisunod diri sa nagpabombo nga hindi na gid niya mapunggan ang iya abi nga ilihion Bombo Radio Western Visayas. Rason nga tinagpundo ini sa higad sa dalan. Bangod kati wala man sa halos tawo sa palibot, magdawas man sa mga bata nga nagalakata, wala na niya ginukas ang liabe sa iyang motorsiklo, amo to nga dalaya sa mga pamatanon ang iyaya nga motor. Samtang sa dugang panahon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, nagpanawagan ang pila diri ka mga driver kag operator kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga imbestigaran ang ginaaligar korupsyon sa mga kooperatiba sa Western Visayas. Kasunod man ini sang pahayag ni President Marcos nga tiway niya sa extension
ang Disyembre 31 nga deadline sa mga traditional jeepneys nga magpa-consolidate. Di nagpatigayon anay sang investigasyon ang presidente antes kung tani kuno nagpagwa sang amoya nga pahayag. Di umaling sa nagsulod sa kooperatiba ang driver man nga si Jonathan Ramos, wala gid sila kuno sang may nabaton nga subsidy. Pero after man sang transport strike kahapon nga adlaw dito sa bayan sa Metro Manila, after man sang dialogue Bombo Radio Western Visayas, di may pipilaman ka mga restrictions na ginpang mahalugan ang bahin sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa sining mga demands sa nasambit nga transport group nga Piston. Sa subong rin ginambal naman sa LTFRB, wala naman gali sang phase out sang traditional jeepneys sa Bombo Jairi. Amo gani Bombo Lindsay, no? Ang ilaman lang ang kondisyon sa mga roadworthy bala ang nasambit nga jeep, kaga siguro sa bahin man bala sang polusyon, no? Nga sigurohon man nga ti maayo kaga safe man ang units nga paggamiton sang mga traditional jeepney drivers. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ti ang pag-is Manila sang pila ka mga restrictions na tuhoy dire makabulig man posible gid, no? Bombo Lindsay, sa pila man ka mga traditional jeepney drivers nga i-consider man kung makasarang man lang sila ang pagsunod na bala dire o kung pag-process man sang consolidation kay ti iban hindi gid man nga daan gusto magbiya bala sa amo ni nga palakabuyan kay ti amo naman ni ang ilang na anaran. Bombo Lindsay. Ati amo gidi kaga ang importante dari maghimo ka magsulod lang gid sila man kuno sa kooperatiba, amo na lang ginapangayo sa LTFRB ti makon mo ang ahensya sa gobyerno halin sang una pang adjust ni sa mga pabor sa transport group tagsa nga paghiwat sa transport strike. Bombo Zaldi. Ang pamangkot dire karon nga dako kun mag-consolidate gid man na Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, mag-grant gid man bala ang ginahimyo na sa mga transport group ni. Okay, base bala sa ulihi bala kay naibaluan nga daan ang napilitan man lang ni mag-consolidate ang iban kay ginpahog sila sang LTFRB nga hindi pag-renew ila prangkisa. So may panawagan karon nga 5 himuon nga 5 katuig dapat ang renewal sang ila sini nga prangkisa. Ambot yung i-grant na. Pero ang danger dire, ang ginapangulbaan dire sa mga mga drivers and operators nga kung mag-consolidate sila Bombo Lindsay, pasibla sa ulihi bala kay mas isungka na nila ila prangkisa. Way na sila sang mahimo ni kaga i-phase out man sa gyapon ang traditional jeepney sa Bombo Lindsay. Ate amo gid way ta kabalo kun anong madalaga ni sa mangin plano sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Pero ti ang sabahin gani diri sa amon kahapon to may may jeepney driver man gani nga nakaupod man sa sa kooperatiba, nakasulod man pero nagupod pa sa hublag kay ti ang pahayag diri niya do maalang-alang na sa 2024 ang ilang kooperatiba kay ti lubog na sa utang sa bangko pangod sa pag-utang bakal sang duga nga unit sa modernized jeep. Bombo Michael. Mo gina ang masubo-subo Bombo Lindsay, no? Tanawon nato na kung ano ang mga developments ini kay madugay naman ini nga ginaduso sang aton nga Land Transportation Franchising Regulatory Board. Kabay pa nga may plaster gid sang husto bala kag maklaro gid sa tagsa-tagsa ka mga transport group sa bilog nga Pilipinas ang tinutuyo kag ang purpose ini kung inigid bala para sa kamalayran o ikamayan sang aton nga dalagan sang transport system sa aton yung mga transport groups, sa aton yung mga commuter sa bilog nga Pilipinas, or basi kumayara nga magaganar sining programa Bombo Lindsay. Amo gid may duha pa kasi mana basi pwede pa malubag-lubag ning desisyon sa presidente naton. Sige lang alang nang ako nga chepo hindi ko Visayas para sa atong regional tie-up. Philippine Standard Time 54 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Wala na sa nga tiyempo mga kabombo. Standby na sa pagpangalaga sa Bombo News and Views Morning Edition. Ining ang kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke.
Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini, ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga signs sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 4 minutos sa kaligad sa takna nga alas 6 aga, may aga mga kabombo. Welcome sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 4 minutos sa kaligad sa takna alas 6 aga, may aga mga kabombo. Welcome sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Biyernes, Disyembre 15, tuig 2023. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing,
Kagaroon sa ato sa nga Christmas countdown may nabiliin na pulo na lang kadaw Pasko na. Kagaroon dito na kita sa ato sa mga headlines hagda nga nagatukod sa Negros Island Region na aprobado na sa second reading sa Senado. Apat ka mga suspetsado nga ng molestya sa 17 anyos nga babae sa isa ka resto bar sa Bacolod mag-aatubang sa sampaw-sampaw nga kaso. Bilin sa plaza sa Pontevedra na sunog karugan sa lights on ceremony sa balitan national loan bidder para sa 2025 automated elections hindi eligible suno sa COMELEC. China ginakusahan ng Amerika nga ginaduso ang kaugalingon nga geopolitical interest sa pagsuporta sa Pilipinas sa West Philippine Sea issue. Duha ka maginaligar may kagtanan sa pagpamomba sa gymnasium sa Mindanao State University arestado. Balita international nagkalalain nga mga balatian ginasofrer sa mga kabataan sa Gaza. Balita sa negosyo hagna nga pasakaan ang teaching supply allowance sa mga public school teacher nakalusot na sa third reading sa Kamara. Balita sa Nampang Games and Amusement Board nagpasalig nga ba sabat ang mga pagpaghangkata sa mga atleta sa Pilipinas. Balita sa entertainment, 2021 Miss Universe of Philippine Tourism Katrina de Maranan graduate na sa nursing program sa Amerika. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 6 minutos sa kaligid sa takna ng alas 6 aga makabombo kagkaroon dito na kita sa mga detalye kami ang inyo mga balita. Bombo Cherry Grace Santillan. Kaga ko naman si Bombo Pon si Espino ginaprubahan na sa Senado sa second reading ang hagna nga may tinutuyo nga magatukod sa Negros Island Region asang Miyerkules Disyembre 13 sa dalom sang Senate Bill 2507 ang proposed NIR ang pagalakipan sa probinsya sa Negros Occidental kakipna ang Bacolod City, Negros Oriental kag Siquijor. Ang hagna ang may tinutuyo nga magapasanyog ang delivery sa basic government services sa Negros Island pagi sa establishment sa regional government offices kag pag-promote sa decentralization agud nga babakod ang local autonomy. Sa dalaman sa Senate Bill 2507 ang Technical Working Group o TWG ang magadihon sang roadmap para sa institutional arrangements sa NIR arrange sang organizational development requirements para sa development, planning kag investment programming kag subong man ini ang magadihon sang mapa sa provision sa public services sa proposed region. Ang Technical Working Group ang pagabukusan sa matiglawas sa National Economic and Development Authority o NEDA, Department of the Internal Local Government, Department of Budget and Management, Office of the Governor sa mga probinsya kag ginpili nga mga miyembro sang House of Representatives sa mga probinsya samtang ang DILG naman ang magaserbe nga secretariat. Sang tinekdan nga Marso ginaprobahan sang Kamara unanimously sa third and final reading ang House Bill 7355 sa pag-establishar sang Negros Island Region. President, with the consent of the body, I move that we approve on second reading Senate Bill number 2507. I so move, Mr. President. There be no objection. House Bill number 2507 is hereby approved on second reading. Congratulations. Thank you and congratulations to our authors. Kabay sa pahayag ni Senate President Senator Juan Miguel Zubiri sa second reading sa Negros Island Region. Nakabaton ang syudad sa Bacolod sang prestiyosong Seal of Good Local Governance o kan SGLG National Awards in Department of the Interior and Local Government o kan DILG. Ang award ang ginbaton sa mga opisyales ng syudad sa Bacolod at nga ginapangunahan ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez samtang ang probinsya sa Negros Occidental ang nakabaton man sa nasambit nga award samtang ang award ang ginbaton sa mga opisyales sa probinsya sa Negros Occidental nga ginapangunahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson sa awarding ceremony nga ginpatigayon sa Manila o sa Manila Hotel kahapon. Pila sa mga local government units ang nakabaton sa nasambit nga award sa probinsya amo ang Banwa sang La Castellana kag syudad sang Victorias. Naibaluan ang mga empleyado ang mahimo na makabaton sa performance based bonus o kon PBB sa madason nga tuig bangod sa award nga nabaton. Ang tanan nga mga awardees ang makabaton sang SGLG marker kag ang sang SGLG Incentive Fund nga 4 million pesos para sa mga probinsya, 2.3 million pesos para sa syudad kag 1.8 million pesos para sa mga banwa o kon municipalities. Nagasampaw-sampaw nga kasong posible nga pag-atubangon sa mga suspect nga nagpangmulista sa 17 anyos sa babae samtang hubog sa isa ka resto bar sa 17th Lacson Street sa Barangay 7 Ciudad sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Glenn Montaño, ang Station Commander sa Bacolod City Police Station number 2 nga nakuha na sa statement para sa affidavit nga kinanglan ang 17 anyos sa apag ginahulat
pa ang availability sang iya witness. Suno kay Montaño sa tion nga available na ang witness sa 17 anyos magapadulong o kung mapadulong sila lamang sila sa police station agod nga makuhaan sang mga statement agod nga maymuan sa affidavit kag mapasaka na ang kaso sa korte. Kaso nga paglapas sa RA 853 o kon the Anti-Rape Law of 1987 kag Republic Act number 7610 also known as the Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act ang pag-aatubangon sang apat ka mga criminology students nga ginatudlo nagpangmulis sa 17 anyos nga babayi sa Acacia Resto Bar sang samtang nga hubog. Suro sa station Commander nga unahon na lang anay sang complainant pagpasaka sang kaso batok sa nagbulis sa diri samtang ang plano naman sa biktima nga magpasaka sang separado nga kaso batok sa nagkuha sang video sa natabo sa iya kag sa nagpalapta sa social media. Suro ka Montaño gipahid sa investigador nga suno sa biktima duha lang ang ginreklamo nga nagpangulis sa iya. Sa karon nagapadayon man ang investigasyon sa otoridad agud matumod kun ano ang nabutang sa pipe kag ginsedihan samtang ginahimuan sang hindi maayo ang biktima. Nakuha niya na to statement, nahimuan niya na affidavit ang aton nga complainant. Ang witnesses naman, namo na ang ginahulat-ulat, ang availability sa witnesses niya, no? Kasi nakahulat pa namon until such time nga kung maka-proceed na sila liwat sa police station, so makuha niya namon liwat sa statement kag affidavit, that's the time nga makumpleto na nga document sa muna pag-file naton sa court. 8353, amo na siya ang rape kag ang 7610, no? Amo na ang child abuse. Kabayan sa Paig Police Captain Glenn Montaño, Station Commander sa Bacolod City Police Station number 2. Nasunog ang bilen sa plaza sang Pontevedra kadungan sa lights on ceremony kagabi, Disyembre 14 tuig 2023. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay SF04 Norvic Mangubat, Acting Municipal Fire Marshal sa Pontevedra Fire Station, na short circuit ang wire sa balay-balay sa bilen nga himo sa kugon kag kawayan. Apang sunod kay Mangubat, wala na nagdako pa ang kalayo bangod gilayon man nga napalong bangod sa fire personnel nga naka-standby sa ginapatigayon nga lights on ceremony kag may dala nga fire extinguishers. Wala naman sang naapektuhan nga iban pang dekorasyon kag nadayon ang kabugusan nga lights on ceremony. Pagkakuha sa kalayo, kaya tungkol sa may mga standby, kita nga fireman, yan may mga dala nga fire extinguisher, na apula ito dayon ang kalayo, natakna ito sa dayon. Pero kita prosidan sa kanya para sa mapping operation nga makuha kita ang baga para hindi siya mag-rekindle, no? Or mas kalayo liwa. So with regards niya sa sa lights on, successful yung lights on ang dire. Amo lang itong gamay lang ang natabo, which is ang kabahin sa payag na SF04 Norvic Mangubat, Acting Municipal Fire Marshal sa Pontevedra Fire Station. Sa ilang Bugas kag sudan sa isa ka daily winner sa 1-2 Panalo Part 2 dito promo sang Bombo Radio kag Star FM. Tuman ang kalipay ni Ani Mehera sa Barangay Parukoy Sudan sa Bacolod. Sa nabatian niya nga siya ang tagdaog gani kileon ini nga naghimos ka nagpadulong sa estasyon sa Bombo Radio agud nga kwaon ang iyang mga premyo. Ang 500 pesos sa cash ay gabagal niya sang bugas kag sudan samtang ang 700 pesos worth sa gift pack ang dako naman nga bulig sa ilang pang-adlaw-adlaw. Ginpasalamatan sini ang mga sponsor sa Bombo Radio kag Star FM sa mapapremyo o kon sa premyo nga nadagaan niya nagpang-agda man ini sa iban nga matag para mati nga magpasakop man agud makabaton man sa premyo kaangay niya. So ma'am, ang unang hatag 100 pesos. 100 pesos. Ikadua 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, kag 500 pesos. Ma'am, anhon mo ang 500 pesos cash. Bakal na nisang sudan kag bugas. Madam, nga salamat sa Bombo Radio sa ilang tuig-tuig nga promo kay damo ginabuligan kag sa nagapamati hulog makamusang madamo kay dako gid ang chance nga magdaog. Ang kabahin sa pahig ni Ani Mehera ang daily winner sa 1-2 Panalo Part 2 dito promo sang Bombo Radio kag Star FM. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time 14 minutos sa kaligad sa takna nga alas 6 aga makabombo. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga detalye sa mabalita lokal sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Sa amon sa rin pagpanabalik kay Balonta, pinakuling lakat sang panahon nagikan sa aton sa ring Bombo Weather Center. Mga detalye sa mabalita national, international kag iban pa pagkatapos gidamang sini.
Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamong nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose feeding clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Paman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 17 minutos sa kaligad sa takna, galasay sa aga makabomboy, bulaan naton pinakauling rakat sang panahon. Nagikan sa aton nga Bombo Weather Center, kaupon si Bombo Macy of Famen. Bombo Pons kag mga kabombo, subong nga Biyernes ang northeast monsoon ang mag-apekto sa Northern Luzon kag Central Luzon. Samtang ang easterlies ang mag-apekto naman sa nabilin nga bahin sa pungsod. May eksperyensya na magulugal umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumulagsahon nga pagulan sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley kag Central Luzon tuga sa northeast monsoon. Ang nabilin nga bahin sa pungsod kalakip ng Metro Manila ang maka-eksperyensya sa magulugal umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumulagsahon nga mahinay nga mapag-ulan kag pagpanagob tuga sang easterlies kag localized thunderstorms kung sa din ginapaligmat ang mga pumuluyo sa posible nga pagbaha kag landslide sa tion sang severe thunderstorms. Gani pa dayon magaligmat sa posibilidad sang pagluntad sang flash floods kag landslides. Mabatyagan sa Luzon kag Eastern Visayas ang kasarangan tubtob sa makusog nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan. Ang baybayin mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Samtang ang nabilin nga bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan. Ang baybayin mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 26 to 33 degrees Celsius, 0% na tsansa sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon nga 18 km per hour nga partly cloudy. Metro Manila, 24 to 32 degrees Celsius, 0% na tsansa sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon nga 6 km per hour nga may cleared periodic clouds. La Union, 23 to 28 degrees Celsius, 0% na tsansa sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon nga 6 km per hour nga may clear periodic clouds. Rojas, 27 to 31 degrees Celsius, 40% ang tsansa sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon nga 21 km per hour nga may light rain. Cagayan de Oro, 23 to 31 degrees Celsius, 0% ang tsansa sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon nga 8 km per hour nga partly cloudy.
Ang adlaw nagbutlak alas 5:58 subong nga aga kag magatunod alas 5:28 karon sapon. Para sa weather update, ini si Bombo Maceo Famen para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligan sa takna alas 6 aga mga kabombo. Lito rin kita sa Baritalya sa Babalitan National. Gindeklarar sa Commission on Elections nga ineligible ang nagaisanon nga bidder para sa 2025 Automated Election System. Ang lone bidder isa ka joint venture kag pamunuan sa Korean company nga Mero Systems Company Ltd ang nagkulang sa English translation para sa supporting documents niya. Sino sa COMELEC nagpasa ang bidders ang hindi kompleto nga requirements agad na magsulod sa isa ka joint venture kaupod ang mga Filipino companies nga Integrated Computer System St. Timothy Construction Corporation kag Center Point Solutions Technologies Incorporated. Ang Mero amo ang nag-isanon nga bidder sa pagbukas sa bids para sa lisang full automation system sang transparency o kon with transparency audit count o kon fast track project para sa midterm elections. Ang fast track project ang gilakipan sa bidding para sa automated counting machines, mga balota, canvassing, kag iban pa nga mga materyales nga paggagamiton sa voting. Mayara man sa separado nga bidding para sa transmission kag internet voting. Ini ang nagduso sa COMELEC nga magdeklarar sa first failure of competitive bidding para sa 18.827 billion pesos nga kontrata. Kon ang loan bidder amangin ineligible kay deklarar ang failure sa bidding, ang COMELEC ang nagaparagan sa isa ka mandatory review sa bidding documents kag terms of reference agud madeterminar ang mga problema. Sura kay COMELEC spokesperson John Rexla Janko nga magapakigbahin sa gihapon ang Mero sa ikaduhang round kag tadungon lamang ang mga deficiencies sa ilang mga dokumento. Na ang Estados Unidos sa pagpreserbar sang ilang kaugalingon nga geopolitical interest sa pagpakita sang suporta sa Pilipinas sa tuhoy sa issue sang West of Philippine Sea. Sunod kay China Foreign Ministry spokesperson Mao Ning, bangod sa selfish geopolitical interest ng Amerika, nagsuporta kag nagbulig ini sa infringement kag provocation sa ang Pilipinas sa ginagawan nga teritoryo kag makapila ka beses nga nag-cite sang US-Philippines Mutual Defense Treaty. Ini matapos nag-release ang US State Department sa isa ka statement nga nagapanawagan sa China nga untaton ang delikado nga destabilizing sang mga tikang sa West Philippine Sea matapos ang sang damlag lang nga komprotasyon sa tunga sa mga barko sa Manila kag Beijing. Sunod kay Mao, mahugot nila nga gina-reject ang statement nga isa ka attempt sa pag-endorso sang infringement sang Pilipinas sa soberanya sang China. Sunod sa iya, wala ginakilala sang Beijing ang 2016 arbitral award sa United Nations backcourt nga nag-invalidate sa 9-line nga claim sang pungsod. Apisar sa pagatag sang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB sa pila ka badiman sang pinagkaisahang samahan ng operators nationwide o kon ang piston sang Webes ginpahayag sang Transport Group ngayon padayonon ang nationwide transport strike ginpaganhagan sang LTFRB at pila ka restrictions sa PUB modernization program matapos ang 2 ka oras nga diskusyon sa tunga na LTFRB Chairperson Chopelo Guades, LTFRB spokesperson Celine Pialgo kag piston President Modisto Mudi Floranda. Matapos sa paginunanon, ginbuhinan ang consolidation requirements sa official receipt, certificate of registration o kon ORCR kag isa pa ka petisyon. Naisugtan man nga ang isa ka kooperatiba ang mag-angkon sa minimum nga napulo ka miyembro kag 3 ka mga kooperatiba ang panugutan nga magbiyahe sa isa ka ruta. Iga-waive naman ang nagliligad nga mga penalidad. Dugang pa diri nga hindi na mangin mandatory ang modernized jeepneys basta makapasar sa isa ka roadworthiness inspection sa ang rehabilitated traditional jeepney sa idalom sa isa ka kooperatiba. Saro ka LTFRB spokesperson Selena Pialgo nga kung magtukod lamang sila sa kooperatiba wala sang jeepney phased out. Hindi inipilitaya kapag pakal sa modernized jeepneys kapag kabiyahe pa ang mga traditional jeepneys basta roadworthy ang mga ininga. Sunod naman kay Floranda, pisar nga ginhambal na sa LTFRB nga hindi na nila kinahanglan nga magpakal sa malahalon nga hinuwenta
dapat anay nga magpagwa sa executive order ahead sa agud nga ini ang mapamatudan. Apisar sa nasabit nga mga konsiderasyon, ginpahig sa piston nga magapadayon ini sa pagprotesta sa consolidation deadline nga nakaschedule para sa Disyembre 31. Para sa karapusan nga balita national, duwa ka mga ginalegar miyembro sa nga Dawla Islamia mauti group nga naangot sa pagkamatay nga akon makamamatay nga pagpangbomba sa Mindanao State University sa Marawi City ang naaresto. Sunod kay Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, ang mga sospetsado ang ginkilala nga sanday mausur kaga mona tanda o ko na titing ang naaresto sa isa ka team nga ginalagipan sa mga pulis kag military personnel sa barangay Kabasara na Lumbayanagi sa Lanao del Sur sa tinalikdan nga Disyembre 9. Sunod kay Fajardo, santos impormasyon nga ila nabaton matapos ang insidente sa nasambit nga area nagdalagan kag nagpanago sanday engineer. Sunod diri gina-checkar pa sa mga investigador ang posible nga involvement sa duwa ka mga lalaki sa bomb attack sa Disyembre 3 sa isa ka Roman Catholic Mass sa Temporo Gymnasium sa MSU nga nagpatay sa 4 ka mga persona. Sunod kay PNP spokesperson, lunsay may mga warrant of arrest sa kaso nga murder sanday mausor kag monatanda sa Disyembre 6, gisaman ka persona ang naangot sa pagpamomba sa MSU nga ginkilala kay Jafar Gamu Sultan alias Kulot ang naaresto sa Task Force Marawi sa Barangay Dulao, proper syudad sang Marawi. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 26 minutos sa kaligid sa takta, alas 6 agaliton kita sa Baritalya sa Babalita International. Nakikita sa United States National Security Advisor Jake Sullivan sa mga opisyalis sa Israeli sa Webes sa tunga sa nagasaka katensyon sa tunga sa White House kay sa gobyerno ni Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ini matapos ginakusahan ni US President Joe Biden ang Israel sa pagpaligon sa indiscriminate nga pagpumomba sa isa ka off-camera political event subong nga semana. Nagabit si Biden sa prangka nga batinaga nga nagtuga sa kakibot sa mga opisyal sa Israel nga nagapanindugan nga ilang ginatungaan nga masalbar ang mga sibilyan sa apang ginagamit lamang sa Hamas ang mga inosente nga mga Palestinians bilang cover. Mas nagadalong pa ang diplomatic reefs matapos nagwa sa bag-o nga US intelligence assessment nga malapit sa katunga sang air-to-ground munitions nga gingamit sa Israel sa Gaza ang unguided bombs o condemned bombs. Liwat nga nagpanawagan ng Israel Defense Forces sa Bagasan sa pagi sa social media nga mag-evacuate nagikan sa southern city sang Khan Yunis padulong sa mga shelters kaangay nga area agod nga masiguro ang ila kalawasan. Para sa karapusan nga balita international, magluwas sa mga bomba kag bala sa Israel, isa man sa mga ginapangatubang sa nga pagpangangkat sa mga residente sa Gaza sa karon ang balatian. Suno sa napulo ka mga doktor kag aid workers ang kakulang sa pagkaon, matinlo nga tubig kag matiniran ang naag-epekto gid sa linibo ka mga persona nga nagaagom sa trauma bangod nga daw malupog na ang health system sa Gaza, hindi malikawan nga may magaluntad nga mga epidemic. Sunod kay James Elder, Chief Spokesperson sa United Nations International Children's Emergency Fund o UNICEF, nagsugod na ang bagyo sa mga balatian kag ginalantaw sa karon nga ini ang magalala pa. Humalin sa Nobyembre 29 tubtob Disyembre 10, nagsaka ang kaso sa diarrhea sa mga kabataan nga nagaedad sang 5 katuig panubo sa sulo sa World Health Organization o WHO. Nagasoprer man ang mga kabataan sang extreme dehydration, kidney failures kag severe diarrhea nga 4 kapilo nga mas mataas sang sa normal. Kamay kaso man nga hepatitis A sa Khan Yunis, ini sa tunga sang kakulang sa humanitarian aid sa enclave kag pagkolapse sa dalagko nga mga ospital sa Gaza. Kagkaroon sa aton sa nga balitang espesyal, subo nga panahon, madamo na sang teknolohiya nga ginahimo agud nga mangin mahapos nga ang aton nga pagpangabuhi. Isa na diri ang Welltec sa Wellcook microwave bag nga kun taon isa ini ka stylish laptop bag apang ininghimo sa conductive fabric nga nagapanugot sa user nga maghimo o kon nga mahimo painiton ang sulod sa tubtob sa 250 degrees Celsius. Ini nga bag ang mas komportable kag magamit gid sa pag-init sang ibopalon nga sabaw. Ilabi na subong nga matugdaw ang panahon. Ang nasambit nga microwave bag ginhuman sa innovative fabric nga gin-develop sa Japanese company nga Sankei Consist Co.Ltd. Ang itsura sa Welltec sa Wellcook bag ang kaagay sa average sa laptop bag
apang ini ang mahimo makainit sang kun anuman nga gisulod sang user diri tubtob sa 80 degrees Celsius sa sulod sang 5 ka minutos. Ang bag o kunang bag ang nagabugat sang 160 grams samtang ang rechargeable battery pack powering ang nagabugat naman sang 120 grams. Ang revolutionary fabric ang bayara sang flexibility kag lightness sa regular nga tala. Apang ini ang naghatag sa barasig kag uniform heating. Ang battery pack ang makadugay sa 8 ka oras kung ini ang na full charge. Kag ini ang nabutang sa bulsa sa kilid sang bag. Ang bag ang mapuslan gid ilabi na sa karon nga bulan sa Pasko kag matugnaw ang panahon. Para sa balita sa negosyo, nakalusot na sa third reading sa Kamara ang hagna nga pasakaan ng teaching supplies allowance sa tanan nga public, elementary kag secondary teachers. 247 ang nagboto sa nga nag-aprobar sa hagna. Ginaprobahan sa mga mamalidha ang House Bill number 9682 o kanang teaching supplies allowance kung sa diin pagsugod sa school year tuig 2024 tubtub tuig 2025 ang nga mangin na 7,500 pesos na ang sa karon nga 5,000 cash incentives kag sa masunod nga school year naman mangin 10,000 pesos na ini sa tagsag ka public schools teachers. Nasaad sa section 4 sa House Bill 9682 nga ang nasambit nga allowance ang mahimo imakal sang tangible o kon intangible teaching supplies kag material subong man ang pagbayad sa incidental expenses sa mga pampubliko nga mga manunudlo. Ang nasambit nga pondo sa pagpasaka sa teaching supplies allowance ang ilakip sa Annual General Appropriations Act, partikular ang budget sa Department of Education. Magluwas kay House Speaker kag Leyte 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez ang iban pa nga mga principal authors ang nasambit nga hagna amusan day Congressman Roman T. Romulo, Joey Sarte Salceda, Elizalde Esco, Ralph G. Recto, Patrick Michael D. Vargas, Eduardo Brother Eddie C. Villanueva, Brian Raymond S. Yamsuan, Antonio Tonipet Tia Albano, Noel Bong N. Rivera, kag Stella Luz E. Kimbo. Samtang para sa foreign exchange rates sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylong 55 pesos and 79 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Singaporean dollar may baylong 41 pesos and 90 centavos, Hong Kong dollar may baylong 7 pesos and 15 centavos, Euro may baylong 60 pesos and 75 centavos, Saudi Arabia Real may baylong 14 pesos and 86 centavos. Ang average presyo sa produktong petrolyo nagika sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded ang yara sa presyo nga 59 pesos and 45 centavos tubtob 61 pesos and 5 centavos. Ang premium ay yara naman sa presyo nga 59 pesos and 60 centavos tubtob 67 pesos and 35 centavos. Ang diesel ang yara sa presyo nga 56 pesos and 60 centavos tubtob 57 pesos and 60 centavos. Kag sa balita sa inampang ginpasiguro sa games and amusement board o kongab nga masabat na ang mga ginapangatubang nga mga pagpanghangkat sa mga atleta sang pungsod. Ginpayag ni GAB Chairman Richard Clarin nga sa kasugtanan nila sa Department of Labor and Employment o kondole nga maghatag sa dugang nga trabaho ka employment assistance para sa mga professional kag retired athletes. Sa nasabit nga Memorandum of Understanding sa GAB kag DOLE ang masiguro ang proteksyon sa mayara sa sports industry. Nakasaad sa nasabit nga kasugtanan ang paghatag sa livelihood programs sa mga professional athletes. Mangin prioridad man sa kasugtanan ang mga retirado, injured o kung mga nagpaidalom sa mandatory rest period. Samtang para sa balita sa entertainment, malipayon nga ginpakigbahin ni 2021 Miss Universe of Philippines Tourism Caterina De Maranan sa iyang fans ang pag-graduate sini sa nursing program sa Estados Unidos. Sa iyang social media account, nagpost ini sang letrato sa iyang graduation. Makita sa letrato ang sash nga suksok niya nga isa ka hayahay sang Pilipinas. Ginpayag sini nga gilayon siya nga ginbaton sa nursing program sadtong nagbalik siya sa Estados Unidos matapos ang pagpasakop sini sa Miss Universe of Philippines. Target sini sa karon ang pagkuha sa National Council Licensure Examination for Registered Nurses. Agud nga manginopesyal na siya nga registered nurse. Madumduman sa tuig 2022, ginanusyar ang pag-untat sini sa pagpasakop sa mga pageants. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 34 minutos sa kaligad sa takna. Alas 6 aga makabombo inyong batian, nakabugusan kapag balita sang Bombo News and Views Morning Edition. Karang nga daw sang Biyernes, Disyembre 15, tuig 2023. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is
This Christmas we share the love. Karon sa ato sa Christmas countdown, pulo na lang kadlong nabilin. Pasko na kaming inyo mga tag balita. Bombo, Cherry Grace, Santillan. Karoman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upapod na pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato sa Liga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Denver Quijano, may tigulo, makaluluoy. Kaluluoy ang isa ka estudyante matapos ini ginmolestya. Siya ang ginvideohan samtang nagasinadya. Diin bala nagkadto ang inyo iniskwilahan. Kabalo na gid hubog ang bata, ini pa ginabusuhan. Magubagid ang inyo buwas damlag mga toto. Kabay sa inyo nga ginhimo kamo magpanuto. Pero mabagod sa kaugya ang ginbatsyag sang bata. Pagsalig sa mga upod ang nagguba. Anong makuha nyo nga ginvideohan samtang ginamolestya ang babayi? Apang kamo ang nalipat nga sa iya ang ginproteksyonan sang lagi. Mabugat man ang kaso nga pagatubangon apang dapat batunon. Ang inyo ginhimo sa bata ang nagtatak na sa iyang nga palaminsaron. Ang ini nga panguna kag pananawan ginpadala ni Kaizen Ambrosio sang Hinigaran, Negros Occidental. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sa tong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Biyernes, pesa 15 sa bulan sang Disyembre sining nga tuig 2023. Para sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mayara na lamang kita sang 10 days to go before Christmas. Inyo makaupo sa bunga aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, ang Negros Occidental Police Provincial Office nagpatigayon sa operasyon nga Mata ng Kalsada bilang preparasyon sa holiday season. Samtang 35 anyo sa Pilason sa pagpamuno sa Banwa sang Hinigaran. Ang detalye natuhoy sining mga report kuha naton kay Bombo Mia May Francisco. Sa balita national, 180 o 180 ka mga Chinese nga gina-detain bangod sa anti-trafficking gin-deport na. Gina-deport na sa atong apungso dining 180 ka mga Chinese nationals matapos silang nagladakpan sa raid sa ginaaligar sex trafficking and online scam operation sa May Manila. At the same time, timay nasalbar man nga mga kababayanhan sa nasambit nga raid. Sa balita international, luyag ni US President Joe Biden nga mag-focus ang Israel sa pagsalbar sang kabuhi sang mga sibilyan sa Gaza. Sa karon na ginpahayag na ni Biden nga wala ini nagaugyon sa ginapatigayon nga military operations sang Israel dito sa may Gaza and wala yaman kuno ginahambal nga hindi na bala maglagas sa Hamas kundi himuon lang prioridad ang kabuhi sa mga sibilyan sa nasambit nga enclave. Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Mag-recap kita mga kabombo sang aton nga tagdaog kagabi. Ginlawag ini alas 7:06
Kagabi ni Bombo Ansindo Surilia ang aton nga third winner sa aton nga day 4 sa 1-2 Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM, si Ma'am Alicia Miranda sang Block 9 Lot 25 Santorini, Barangay Mandalagan, Syudad sang Bacolod. No, ikaw ang nalawagan kagabi 7:06 PM, magpadulong lang diri sa istasyon sang Bombo Radio Bacolod. Subong nga aga agod nga makuha ang imong nga premyo. Kag mayara man kita sang maswerte nga tagdaog. Ang aton nga winner number 1 subong nga day 5 sa 1-2 Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM. 1, 2, Panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Ang atong nga winner number 1 subong nga day 5 sa 1-2 Panalo Part 22 promo sa Bombo Radio kag Star FM, mayara sang proof of purchase nga Orocan kag residente sang Purok Sunflower, Barangay Tangob, Syudad sa Bacolod. Ang atong nga tagdaog si Ma'am Mirna Siray. Ma'am Mirna Siray sang Purok Sunflower, Barangay Tangob, Syudad sa Bacolod, kag may proof of purchase nga Orocan. Ginlawag ikaw ma'am alas 6:45 subong nga aga, and you have 6 hours, mayara ka sang 6 ka oras agud magpadulong diri sa istasyon sa Bombo Radio kag makuha ang imong nga premyo. So you have until 12:45 karon sa hapon agud nga magpadulong diri sa istasyon sang Bombo Radio. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligas sa takmala sa isang aga. Pagbalik sang atong palatuntunan, atong pagkakuha ng mga report ni Bombo Mia May Francisco. Standby! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka-compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof, apang sang pag-abot sang Abril 27 sa tong tuig 1876 o kung 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kung stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio. Minutos ang nakaliga sa taknala sa isang aga. Balik na diri sa atong Balatuntunan Bombo Report 2nd edition. This time ko naton ang detalye sa mga report ni Bombo Mia May Francisco na tuoy sa ginpatigay ng operasyon sang Negros Occidental Police Provincial Office nga mata ng kalsada bilang preparasyon sa holiday season kag ining 35 anyos nga pilason matapos gimbuno sa Banwa sang Hinigaran. Yara sa piyang kalinya si Bombo Mia May Francisco. Bombo Mia, please come in. Mga kabombo, nagpatigayon sa operasyon ng mata ng kalsada ang Negros Occidental Police Provincial Office. Preparasyon para sa holiday season bangod sa pagsaka sang kaso sang road o kon traffic accidents diri sa syudad sang Bacolod. Suno sa pahayag ni Police Major Rodan Darrell Nigos, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, nga may yara sang initial deployment sang 1,800 police personnel sa nagkalain-lain nga localities diri sa probinsya sang Negros Occidental. Paupod Manila ang Coast Guard, AFP, Maritime Group, kag advocacy support groups para ma-monitor kag ma-check man ang nagkalain-lain nga barangay diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental, Bombay. Masako na gid ang pag-biyahe sang mga motorista, drivers, riders kag pasahero. So nag-obra sila sang operasyon mata ng kalsada para man mahagan-hagan ang kaso sang aksidente sa Dalanon na subong papalapit na ang holiday season. Dugang man ni Police Major Darrell Nigos nga kung tani antes mag-drive ang mga rider isekyar gid ang ilang mga salakyan kapin pagid ang ilang kaugalingon Bombuday. Kay of course ang kaugalingon niya naton ang magadala sa Dalanon, so importante gid ang presence of mind kag madamo naman subong sang patrol sang kapulisan nga magalibot sa lain-lain nga tourist destination sa Negros Occidental kapin pagid sa syudad sang Bacolod City. Sulauman gid ni Bombo Mia no ang presensya sang mga kapulisan gid sa mga Dalanon no nagapang check-yar gid subong bulan sang Disyembre at ito tuod ginanon ti Sharanta this month and even last month pa lang gani kadamo gid sa mga vehicular accidents nga nagaluntad Bombo Mia. Yes, exactly, Bombay. So, doon nagtaas gid sa bulan sang Disyembre ang kaso sang traffic o kung road accident sa Bombay. Kag majority sina amo ang motorsiklo. So, pahanumdom sa aton mga kabombo nga maghagan-hagan sa pagbiyahe kay gina-expect target nga magadamo na gid ang magabiyahe sa Dalanon, Bombay bangod nga malapit na gid ang holiday season. Bumaday para sa dugang detalye rekag pamatian nato ng spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office na si Police Major Rodan Darrell Nigos. For the preparation of our Yuletide season,
we have prepared initial deployment of 1,800 personnel on different localities. Yan po yung initial na PNP deployment po ng Negros Occidental PBO. Aside from that, we have a augmentation from other units like the Coast Guard, AFP, Maritime Group, and other forces. And also we have an augmentation from advocacy support groups such as force multipliers, PPATs, to monitor also and check the different barangays and localities. We also have the Mata ng Kalsada for the preparation also, because apparently there is a rising vehicular incidents transpiring in Negros Occidental. So I would like to appeal to the riders, not only riders but all the drivers. Please double check always your vehicle and yourself. Importante pong titingnan po natin yung sarili natin kung kaya pa ba natin magmaneho o hindi na. Kung alam po natin nakainom tayo, huwag po natin pipilitin. At lalong-lalo na, kung alam po natin wala tayong lisensya, huwag po tayong magdadala ng sasakyan o motor. Actually, we have the deployment already on different stations. Yan po yung makikita nyo sa mga localities pag mag-iikot po kayo ng Negros Occidental. Kahit sa kalsada po, nakikita po natin yung mga patrols natin, nakikita po natin sa mga marketplaces and other areas of convergence, especially on the tourist destinations here in Negros Occidental. And meron po tayong mga pads na naka-establish dyan in every resorts, every churches, and other areas of concern po. Sama-sama ita gani nga ginasiling Bombomiya no nga ti ang mga kapulisan naton ara malandara nga magbantay, pero sa gihapon ang responsibilidad kag ang accountability bilang maghalong ti ara ginaya sa tagsa-tagsa Bombomiya. Yes, agirigid ko dira, Bombojay. So, magabulig lang ang aton nga kapulisan. Pero of course, ginadala nato ng aton nga kaugalingon. So, importante gid nga magalong. Ano to ba Bombomiya ining insidente sa pagpamuno sa banwa sa Hinigaran? Yes, Bombojay, sa piyak naman nga bahin, no? Pilason ang 35 anyos nga lalaki matapos nga ginlabo sa 52 anyos nga lalaki sa banwa sa Hinigaran, December 13, 2023 sa sitio Kunong Kao, Barangay 4, Hinigaran sa Negros Occidental, Bombojay. So ang natabo, ang biktima, ang nagpalapit nga may dalang kawayan sa suspect, Bombojay, kag silaya ang nagalalisay sang wala pa nabalaan nga rason kung diin parte ang ilang paglalisay, pero sa init agad ang ilang lalisay, gulpi lang iniya ginabuno sang suspect nga may dalaya sang bladed weapon. So sa karon pilason ang 35 anyos kagilayon man ini nga ginadala sa hospital para mabulong, kag ang suspect karon ang nakahunong naman sa Hinigaran Police Station para sa iyang proper disposition, Bombojay. So hindi ya gali kawayan ang gingamit sa pagpamuno Bombomiya no may ara gid siya nga patalom gid nga bitbit. Yes, Bombojay, ang suspect ya ang may patalom nga dala, kag ang suspect ya ang victim, Bombojay, ang may bitbit nga kawayan. Bombomiya, kamusta sa karon na sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Bombojay, ang sitwasyon karon sa syudad sa Bacolod, medyo hindi pa man gid sako ang dalanon, kag kanami isang tiyempo, Bombojay, makita na gid naton nga nagabutlak na ang adlaw, kag klaro ang langit, Bombojay, wala indikasyon nga maulan sa sining adlaw. Bombomiya, madamo gyud nga salamat. Bombojay, amo yato ang balita gikan sa patrol, ini si Bombo Mia May Francisco para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo gyud salamat kay Bombo Mia May Francisco sa mga balita nga natipon sang patrol. 57 minutos na nakaligal sa takna sa isang aga. Dugay-dugay magasulod na ang Bombo Network News. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang umaga Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon po ay araw ng Biyernes, Disyembre 15, taong 2023 at mga kabombo ka Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, eksaktong 10 araw na lang, Pasko na. Sa ulo ng ating mga balita, itong Department of Energy walang inaasahang red o yellow alert sa taong 2024 kasabay ho ng nagbabadyang El Nino. Ito namang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board Chairman Guades, kinumpirma na pinasok ng mga armadong kalalakihan ang kanilang bahay. Nag-iisang bidder ho para sa 2025 automated election, hindi kwalipikado ayon ho sa Commission on Elections. Samantala, ang Mindanao State University Marawi bombing naman natuklasan ng Philippine National Police na buwan pa lamang ng Hunyo ikinasa ng mga terorista doon sa Lanao del Sur. Ang rice imports ng Pilipinas maaring bumaba sa 5% dahil yan sa mataas na presyo. At sa ating international news, sabangan mamaya itong si Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu. Muling iginiit na hindi sila titigil hanggang tuluyang mabura ang Hamas. Sa ating sports balita, ilang mga kilalang atleta dadalo sa opening ceremony ng Batang Pinoy at Philippine National Games. At live, nationwide, via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Inaasahan ho ng Department of Energy na magiging stable ho itong supply ng kuryente sa ating bansa sa susunod na taon sa kabila ho yan ng banta ng El Nino phenomenon sa ating bansa. Ang epekto nito ay magiging dahilan upang hindi magamit itong hydroelectric power plants. Sinabi ni Energy Secretary Rafael Lotilla na wala namang inaasahang red o yellow alert sa darating na panahon ng sinasabing tagtuyot. Binanggit ang naturang projection ng naturang ahensya para huyan sa susunod na taon. Sinabi ni Department of Energy Power Industry Management Bureau Director Irma Exconde na inaasahang mababawasan ho ng hanggang sa 70% etong generation capacity ng hydroelectric power plants, lalo na dyan ho sa may bahagi ng Luzon at Visayas grids kung saan ang malalaking hydropower generation facility ay matatagpuan sa naturang mga rehiyon. Ang yellow alert status ay nagpapahiwatig lamang na ang grid ay may manipis na ang reserba ng kuryente. Ngunit ang mga pagkakataon ng pagkaantala ng kuryente ay hindi naman inaasahan.
Ang red alert status ay magpapahiwatig na mayroong kakulangan sa power generation batayan sa magagamit na supply laban sa peak demand ng kuryente. Ang sitwasyong ito ay maaaring mag-udyok ng rotational power interruptions. Sinabi ni Lutilla na kahit na inaasahang magiging sapat nga itong supply ng kuryente sa kabila ng kawalan ng Angat at Kalirayad, Butokan, Kalayaan hydropower plants, inaasahan din naman na maaaring magkaroon ng interruptions kung saan etong mga planta, lalo na ang coal-fired power plants, ay hindi gumagana. Samantala, idineklara naman ng Commission on Elections Special Bids and Awards Committee bilang ineligible o hindi karapat-dapat ang nag-iisang bidder para sa 2025 automated election system. Ito ang dahilan kung bakit failure ang naging resulta ng unang ginawang bidding process. Sa naging resolution nga ng COMELEC, sinabi ng Special Bids and Awards Committee na nabigo ang bidder na sumunod at makapagsumite ng ilang mga legal requirements para makapagbid. Sinabi ng naturang komite na ang mga supporting documents ng bid proposal ay kulang sa English translation sa Statement of Single Largest Completed Contract. Ayon sa Commission on Elections, hindi rin umano kumpleto ang undertaking nito para magpatuloy sa isang joint venture. Sinabi pa ng panel na ang joint venture agreement ng Miro Systems kasama ang mga lokal na kumpanyang Integrated Computer Systems, gayon din ang St. Timothy Construction Corporation at ang Centerpoint Solutions Technologies Incorporated ay tinukoy lamang ang jointly sa halip na jointly and severally. Ito anya ay pangunahing kailangan na nakasaad sa ating batas. Nilinaw naman ni Commission on Elections spokesperson John Rex Laudianco na maaari pa ring sumali ang naturang bidder sa pangalawang round ng bidding kapag maayos na nito ang mga deficiencies at depekto sa kanilang ipinasang proposal. Nakatakda namang ganapin ang pangalawang cycle ng proseso sa unang linggo ng buwan ng Enero sa susunod na taon o sa taong 2024. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, inumpirma ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board na pinasok ho ng mga armadong kalalakihan ang kanilang bahay. Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairperson Teofilo Guadis III, ikinaalarman niya at ng kanyang buong pamilya ang naturang insidente. Nag-iwan rin ani ito ng trauma sa kanyang 71 taong gulang na ina dahilan upang hindi ito mapakali. Hanggang ngayon ay hindi pa rin aniya malinaw ang motibo ng naturang raid sa na tila umano personal. Paglalahad pa ng opisyal na tinatayang aabot sa 3 sasakyan at 10 armadong individual ang pumasok sa kanilang tahanan. Sa ngayon ay patuloy na nakikipagtulungan si Guadis sa mga otoridad para ho maimbestigahan ang naturang insidente. Samantala, sa iba pa nating pangunahing balita, inanunsyo ng Department of Environment and Natural Resources ang matagumpay na pagkabilang ng Pilipinas bilang board ng Loss and Damage Fund sa katatapos pa lamang na Climate Change Conference na ginanap doon sa Dubai. Sa isang press briefing sa Malacanang, iniulat ni Environment Secretary Maria Yulo Loizaga na naging produktibo ang naging pakikibahagi ng bansa sa naturang pagpupulong. Ang board anya ay binuo sa unang araw pa lamang ng naturang kaganapan sa pamamagitan ng napakaraming konsultasyon ng Transitory Commission. Magkakaroon anya ng term sharing na kung saan sa 3 termino magkakaroon ng ating bansa ng 2 term. Ito ay para sa taong 2024 at taong 2026 habang ang bansang Pakistan naman ang magiging uupo bilang board sa taong 2025. Ayon nga sa kalihim ng naturang departamento, ang Loss and Damage Fund Board ay nakatanggap ng mahigit sa $700 terms of pledges. Umaasa naman si Loizaga na magiging operational na ang pondo sa lalong madaling panahon. Samantala, inanunsyo ho ng Department of Migrant Workers na nakipag-usap ito sa mahigit 20 bansa na interesado sa pagkuha ng Filipino skilled at professional workers. Sinabi ni Department of Migrant Workers Undersecretary Patricia Yvonne Kaunan
na 39 na labor agreements ang kasalukuyang nasa pipeline. Kabilang na ho rito, eto ho nga ilang bansa sa EU sa nangangailangan ho ng libo-libong manggagawa. Halimbawa, ito ho nga bansang Hungary ay unang kumuha ho ng 6,000 Pilipino sa panahon ng isang pilot employment program. Matapos i-try out ang mga tuntunin at kondisyon sa mga kontrata sa pagtatrabaho, pakikipag-usap sa mga employer at pag-inspeksyon sa mga lugar ng trabaho at tirahan, ang Department of Migrant Workers ay naghahanda na mag-set up ng isang Migrant Workers Office sa Budapest para mapadali ang pag-recruit ng Hungary ng mas maraming manggagawang Pinoy. Bukod ho sa naturang bansa, nilagdaan din ng Department of Migrant Workers ito ho nga 2 kasunduan para naman sa deployment ng mga Filipino skilled workers at nurses dyan naman ho sa bansang Austria na sinabi ni kaunan na nagdurusa sa kakulangan ng humigit kumulang 200,000 na mga manggagawa. Ipinabati din ni Croatia ang interes nito sa pagkuha naman ng mga Filipino tourism workers habang umaabot din sa 10,000 Pinoy o Filipino workers ang kailangan ng Czech Republic. Samantala, ang bansang Germany na nag-recruit ho ng mga Filipino nurse sa loob ng 10 taon sa pamamagitan ng government-to-government triple win program ay tinapos ang isang kasunduan sa Pilipinas para sa deployment maging ng mga non-healthcare workers. Ipinaabot din ng ambassador ng bansang Italy sa Pilipinas hong interes ng kanilang bansa sa pagkuha naman ng mas maraming Filipino nurses. Una na rito, ayon ho sa Department of Migrant Workers, sa kabila ng maraming kasunduan na nakabidbin pa rin ang mga lagda, lahat ng nabanggit na bansa ay may mga aktibong job order na bukas para sa mga aplikasyon. Samantala, mas malaki umano ang pondong makukuha ng mga local government units sa ilalim ng 5.768 trillion pesos na panukalang pambansang pondo para sa taong 2024, ayon yan kay Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Sa kanyang mensahe sa awarding ng Seal of Good Local Governance para sa mga natatanging lokal na pamahalaan, sinabi ni Speaker Romualdez na bukas ang kanyang tanggapan para sa mas pinaigting na kolaborasyon sa pagitan ng local government units at ng Kamara de Representantes. Sinabi ni Speaker Romualdez sa may 1,000 mga lokal at mga national officials na dumalo sa pagbibigay parangal na nakatakdang lagdaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang panukalang pondo para sa susunod na taon sa mga susunod na araw. Inilaan niya ito para sa mga proyektong pang-infrastruktura, reforma sa edukasyon, pagpapabuti ng serbisyong pangkalusugan, gayon din na inilaan sa pagpapaunlad ng mga negosyo at gayon na rin sa suporta sa edukasyon sa bansa. Batay nga sa Mandanas ruling ng Korte Suprema na itinulak ni Batangas Governor Hermelando Mandanas, lumaki ang parte na nakalaan para sa mga local government units mula sa kita ng pamahalaan. Hinimok naman ni Romualdez ang mga opisyal ng mga local government units na asaming makakuha ng Seal of Good Local Governance na iginagawad ng Department of Interior and Local Government. Nangako rin ito ng suporta sa mga opisyal na inaasam na bigyang kapangyarihan ang mga kapwa Pilipino para makamit ang mga inaasam sa buhay. Kaugnay niyan, binati pa ni Speaker Romualdez ang may 473 na mga local government unit at kanilang mga opisyal sa pagpaso sa Good Governance Seal ngayong taon. Kasabay nito ay pinuri at pinasalamatan naman ang Department of Interior and Local Government para sa mga natatangi nitong mga aktibidad at programa. Hinikayat ng leader ng Kamara ang mga national at local officials na ipagpatuloy pa rin ang pagtutulungan at gawing inspirasyon ng bawat isa para sa isang matatag at inklusibong ekonomiya ng ating bansa. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez. The House of Representatives crafted the 2024 budget to bring about balanced development, propagating progress not just in urban areas but across the archipelago, and not just in urban areas but throughout
the country so that every Filipino, from the northernmost provinces to the southernmost islands, can thrive with peace and abundance. This appropriations bill outlines the funds to be allocated for infrastructure projects, educational reforms, healthcare improvements, business development, and agricultural support. It also contains provisions for the effective implementation of the Mandanas ruling, ensuring that local governments have the resources that they need for undertaking the reforms at the local level. Inyong napakinggan ang bahagi ng pahayag ni House Speaker Martin Romualdez. Sa iba pang mga balita, binigyang diin ng Department of Transportation na ito hong pagtaas ng pamasahe ng Metro Rail Transit Line 3 simula sa susunod na taon ay magkakaroon ho ng kaunting epekto lamang dahil ngayon sa inflation sa bansa. Ito ho ay habang ang karagdagang kita ay naasahang magpapatatag sa pananalapi ng gobyerno ng Pilipinas. Ipinaliwanag ni Transportation Assistant Secretary for Railways Georgette Aquino na ang itohong MRT3 officer in charge na ang mungkahing minimum fare na 16 pesos at end-to-end fare ng 34 pesos ay magpapagaan naman sa subsidy ng gobyerno kada pasahero. Nag-subsidize kasi ang gobyerno ng 41 pesos kada pasahero ng MRT3. Ang pagtaas ng naturang pamasahe sa MRT3 ay mas mababa pa rin kaysa ho sa mga air-conditioned na bus na bumabiyahe sa kahabaan ng EDSA busway. Humihingi ang MRT3 ng adjustment ng 2 pesos 29 centavos boarding fare at karagdagang 21 centavo na additional fare kada kilometro. Ayon kay Aquino, noong Enero taong 2015 pa ang huling pagsaayos ng pamasahe sa MRT3. Ipiniliwanag niya na dahil ho sa pagtaas ng ridership para ho sa taong 2023, makatwiran ho itong pagsaayos nga ng pamasahe kung saan 170 milyong pasahero na ang naitala mula Enero hanggang buwan ng Oktubre ng kasalukuyang taon. Samantala, kumuha pa tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan itong buong hanay ng pambansang pulisya. Itinaas na sa full alert status simula ngayong araw para sa pagpapatupad ng seguridad ngayong holiday season. Alamin natin ang buong detalye niyan sa pag-uulat ni Bombo Marlene Padiernos. Naka-full alert na ngayon ang buong hanay ng Philippine National Police bilang paghahanda sa nalalapit na holiday season. Pasado alas 12:01 ng hating gabi kanina ay tinaas na ang alert status ng buong hanay ng kapulisan na nangangahulugang mas mahigpit na pagbabantay sa seguridad at kaayusan sa iba't ibang bahagi ng buong bansa. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, ito ay kabilang sa kanilang tinalakay sa ipinatawag na command conference ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acordo Jr. kung saan nagbabari nito ng direktiba sa mga field commanders na nagbibigay sa kanila ng diskresyon na magdagdag pa ng tauhan na ipapakalat sa anumang lugar na nakikita nilang kinakailangan pa ng dagdag na seguridad. Ito ay upang mapigilan ng iba't ibang modus ng mga kawatan na laganap ngayon tuwing holiday season, dahilan kung bakit bukod dito at bukod sa mga uniform personnel ay mag-deploy din ang pambansang pulisya ng mga plainclothes police officers na hahalo sa mga sibilyan para pa rin sa mas mahigpit na pagbabantay. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng payag ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo. Direction po ng direktiba po ng ating GPNP sa ating mga regional directors, they have the discretion to elevate po into full alert yung kanilang mga areas at dagdagan po at magkaroon po ng adjustment doon sa security deployment na po nila. Dahil may mga areas, particularly dito sa Manila, nandyan po yung Divisoria, yung Baclacan po na as early as now ay marami po namimili dyan ng bultuhan at iuwi po sa mga probinsya. Kaya yung mga major thoroughfares din po natin ay babantayan natin in coordination sa LTO and other transport groups to make sure po na habang binabiyahe po itong mga bultuhan po nilang binili ay secure pa rin po sila papunta po doon sa kanilang mga probinsya. So yung ating po mga random checkpoint, strategic checkpoint and border controls po ay mananatili po yan hanggang matapos po itong taon na ito and even beyond 2023 po.
Samantala bukod dito ay bahagi rin ng pagkataas ng full alert status ng Philippine National Police ang pagkapatupad rin ng don't leave policy sa kanilang buong hanay na regular na ginagawa sa organisasyon tuwing panahon ng holiday season. Bukod sa mga pulis, magpapakalat din ng pambansang pulisyan na aabot sa 436 na mga police service dogs na makakatawang nito sa mga pag-iinspeksyon para sa detection ng mga bomba at illegal na droga, maging ng iba pang mga kontrabando, partikular na sa mga lugar na inaasahang dadagsain ng maraming tao tulad na lamang ng mga transport terminal upang tiyakin niya na magiging ligtas at mapayapa ang paglalakbay ng mga biyaherong magsisiuwi sa kanilang mga probinsya para magdiwang ng Pasko at Bagong Taon kasama ang kanilang buong pamilya. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Weather Update. Sa atin ho ang lagay ng panahon, mga kabombot ka Star Nation, patuloy pa rin magdadala ng mga panakanakang pag-ulan sa bahagi ng Luzon. Ito hong umiiral na northeast monsoon. Samantala sa lalabing bahagi ng magbansa ay makaka-apekto naman itong umiiral na Easter days at magdudulot ito ng maulap na papaburin at mga panakanakang pag-ulan sa mga nabanggit na lugar. Samantala ito hong low pressure area na nananatili pa rin sa labas ng Philippine Area of Responsibility ay posible namang pumasok sa teritoryo ng ating bansa sa loob ho yan ng 48 hours. Bagamat maliit pa rin ho ang tsansa na maging bagyo nga etong naturang namumuo itong low pressure area na nasa labas pa rin ng teritoryo ng ating bansa. At sakali man na pumasok nga ito sa teritoryo ng ating bansa at maging bagyo, ay tatawagin naman itong bagyong kabayan. At paalala ho sa ating mga kababayan, sa ating mga kabombot ka Star Nation, na sakali man na magdala ito at pumasok na ito sa Philippine Area of Responsibility at magdala ng mga pag-ulan dito sa ilang bahagi ng bansa, abay mag-ready na ho tayo ng mga pananggalang natin sa ulan para ho hindi maantala. Ito namang pagpunta natin sa mga simbahan para makapag-attend tayo ng simbang gabi. Samantala sa ibang balita naman, inanunsyo ho ng Bureau of Immigration ito hong matagumpay nilang pagpapadeport naman sa abot sa 180 Chinese nationals na una nang inaresto sa isang region host sa Philippine Offshore Gaming Operator Hub sa lungsod ng Pasay. Ayon ho kay Commissioner Norman Tansinco, ang nasabing mga Chinese national ay pawang walang mga kaukulang dokumento na naaresto nga ho sa loob ng Smart Web Technology Corporation. Ang korporasyon na ito ay sinasabing nauugnay umano sa human trafficking, kabilang na ang prostitusyon at labor exploitation. Paliwanag na opisyal, itong mga aktibidad ng naturang grupo ay malinaw na paglabag sa batas ng ating bansa at paglabag na rin sa interes ng publiko. Dahil dito ay kwalipikado sila na mapabilang sa listahan ng mga undesirable alien. Ayon sa Bureau of Immigration, kaagad nilang inilagay ang mga pangalan ng 180 foreigners sa blacklist ng ahensya. Isinakay naman ang mga ito sa isang flight mula ho sa Ninoy Aquino International Airport patungo naman sa Shanghai, China. Sa iba pa nating mga balita, kumpiyansa ang National Irrigation Administration na matatapos nito ang ilang mga proyekto sa patubig bago matapos ang Abril ng taong 2024 na kung saan inaasahang tatama ang matinding El Nino. Nauna nang nagpataw si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng 4 na buwang deadline ng mga ahensya ng gobyerno para tapusin nga ang nakabingbing irigasyon at iba pang mga proyekto, habang binibigyang diin niya ang pagkaapurahan ng pagtugon sa mga epekto nga ng El Nino o tagtuyot. Inaasahan kasi na magdadala ito ng tagtuyot sa 77% ng bansa sa pamamagitan ng buwan ng Mayo sa susunod na taon. Sinabi ni National Irrigation Administrator Eduardo Guillen na nakikipag-ugnayan sila sa Department of Agriculture upang matiyak na ang agricultural output ng mga magsasaka ng palay ay hindi maaapektuhan nga ng pagbabanta ng El Nino sa pamamagitan niyan ng paggamit ng hybrid rice varieties.
Inihanda na rin ng National Irrigation Administration ang mga bagong paraan ng patubig para sa pagsisimula ng napipintong El Nino. Una na ring iginit ni Guillen na ang mga proyekto sa patubig ng kanilang administrasyon ay gagamitin din para sa renewable energy generation at sa pagbibigay ng tubig sa mga komunidad na magkakaroon din ng karagdagang kita para sa mga ahensya ng ating pamahalaan. 23 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balitaan sa oras na ito, kubuhan naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan sapagkat ito hong dalawang paksyon ng PDP laban ay kinumpirma ng senador na may konsultasyon ng nagaganap upang maayos ho itong gusot sa kanilang mga panig. Samantala ito isinusulong naman ng senador na pag-amyenda sa saligang batas kinatigan ng kapwa senador ngunit economic provision lamang. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ni Bombo JC Galvez. Kinumpirma ni Senator Christopher Bongo na may konsultasyon ng nagaganap sa dalawang paksyon ng PDP laban upang maayos na ang gusot sa kanilang mga panig. Ayon kay Go, mas makabubuti sa partido at sa bayan na nagkakasundo ang mga mambabatas. Bagamat wala pang formal na usapan, ngunit kumukonsulta na anya ang kanilang kampo at maging ang kampo ni na Senate Minority Leader Coco Pimentel sa kanilang mga miyembro. Bilang miyembro anya ng PDP laban, napapanaw na magkabati, mag-usap at magkaisa ang dalawang kampo. Git pa nito na iilan lamang silang miyembro ng partido kasama ng 4 sa Senado, ilang kongresista at ilang governors at mayors. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senator Christopher Bongo. Nasa consultation rin po, may mga kasamahan rin po si Senator Coco Pimentel na kailangan niyang konsultahin at kami rin po ni Senator Robin bilang mga officers rin po ng partido, magkukonsulta rin po kami sa aming mga leaders natin. Samantala, sa gitna ng pagsusulong muli ng Kamara sa charter change, kinatigan ni Senator Christopher Bongo si Senator Robin Hood Padilla sa pag-amyenda ng 1987 Philippine Constitution. Magugunit ang isinusulong ngayon ni Padilla ang pag-amyenda ng iilang political provision sa saligang batas. Ang pagsulong ng senador ay matapos mabigong paamyendahan ng economic provision. Sa kanyang inihaing resolution, ipinapanukala ni Padilla na baguhin ang 6 na taong termino ng presidente at vice-presidente na gagawin na lamang 4 na taon, ngunit 2 beses ang magiging termino. Samantala, ayon pa kay Padilla, ang mga senador ay dadagdagan ng 30 miyembro at magiging 54 na. Ngunit para kay Go, hanggang economic provision lamang ang kanyang isusulong. Anya, dapat taong bayan lang ang maikinabang at hindi ang mga politiko. Narito pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Christopher Bongo. Tagal ko na pong posisyon na dapat po'y hindi politiko ang makikinabang. Kung sakaling merong charter change, dapat po ang taong bayan ang makikinabang, lalong-lalo po yung mga mahirap nating kababayan. So, ibig sabihin, economic provisions lang kayo? Hanggang doon lang po. Tao lang po ang makikinabang, ang mga mahihirap po nating kababayan ang makikinabang. Kung politiko po, hindi po ako sanay. Sa ngayon, ang Senado ay nag-aalangan pa rin na pag-usapan ng charter change matapos sabihin ng Kamara na pag-aaralan nila ang issue sa holiday break. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo Castor Nation, hindi naman bababa sa 7 bagong miyembro ang maaaring lumahok sa pag-aaral ng motorcycle taxi, lalo na sa lalong madaling panahon. Ito ay dahil nakahanda ang Technical Working Group ng Department of Transportation na i-green light o magbigay ng go signal para sa kanilang aplikasyon. Sinabi ni Technical Working Group Vice Chairman at Land Transportation Office Chief Attorney Vigor Mendoza na hinihintay nila ang mga aplikasyon para ito'y masuri na. Anya, ang pinakamahalaga ay ang kanilang gagamiting application. Ito ay dapat gumagana ng maayos at ito ay gagabayan ng tamang taripa na aaprubahan naman ng gobyerno.
Sinabi ni Mendoza na ang sentimiento ng Technical Working Group ay payagan ng isang ride-hailing company na sumali sa pag-aaral nga ng motorcycle taxi. Kapag pumasok na anya ang mga bagong key players sa nasabing scene, inaasahan ng Technical Working Group na ang pag-aaral ay lalawak sa mga lugar sa Calabarzon, maging sa Legazpi, Baguio at doon sa Iloilo. Sa Metro Manila, nasa 10,000 motorcycle taxi units ang nakikitang madadagdag. Matatandaan kasi na binatikos ng mga mambabatas ang mga pagkaantala sa pagkumpleto ng pilot study para sa mga motorcycle taxi na sinasabing humantong ito sa isang monopoly ng 3 ang pinapayagang lumahok na mga kumpanya. Nagsimula ang pilot study noong 2019 at pansamantalang nasuspinde dahil sa pandemya ng COVID-19 at ipinagpatuloy naman noong taong 2020. Kababot ka sa Nation, maya-maya ay abangan natin hong balita dyan ho sa may bahagi ng Marawi sapagkat ito ho daw na Mindanao State University bombing abay natuklasan ng Philippine National Police na Hunyo pa o buwan pa ng Hunyo ikinasa ito hong mga terorista sa Lanao del Sur. Samantala dyan naman ho sa may bahagi ng Iloilo, ito naman hong lalaking may nervous breakdown na nabaril matapos na mag-amok at sinaksak ng ang isang pulis dyan ho sa naturang lugar. At sa ating international news, ito namang abangan mamaya itong suicide bomber. Nasakay ang sasakyang puno ng pampasabog abay humarurot ho sa istasyon ng pulis sa Pakistan at 23 na mga opisyal ang nasawi. Maya-maya abangan natin ang kabuuan ng mga balitang yan. Samantala muna mga kabombot ka sa Nation sa pagpapatuloy ng ating mga balita sa oras na ito. Umayag ho ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o itong LTFRB sa ilang mga hiling ng transport group na Piston. Umabot ho sa 2 oras ang ginawang pulong ni na Piston President Modi Floranda at sina Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Teofilo Guadis III at Land Transportation Franchising and Regulatory Board Spokesperson Celine Pialago. Matapos ho ang ginawang pagpupulong ay binawasan ang ilang mga requirement sa tinatawag ho na consolidation para ho dito sa mga prangkisa ng jeep. Ilan sa mga napagkasundoan ay magkakaroon ho na lamang ng 10 miyembro. Ito ho ang pinakaminimum mula ho sa dating 15 ang tatanggapin para bumuo ng isang kooperatiba. Papayagan na rin ang 3 kooperatiba na babiyahe sa isang rota. Tinanggal na rin ang mga multang inilaan at ito hong modernized jeep ay hindi na mandatory basta maayos ang traditional jeep at dumaan sa roadworthiness inspection ang mga ito. Sinabi naman ng Floranda na kahit na nagkaroon ho ng kasunduan ay pagpapatuloy pa rin nila ito ang 2nd araw na tigil pasada ngayong Biyernes. At iginiit ng naturang grupo na kailangang maglabas ang Land Transportation Franchising Regulatory Board ng kaukulang memorandum para ho sa sinasabing kasunduan. Sa iba pang mga balita mga kabombo, nakahanda na ang 4 na milyon na plastic driver's license cards para sa susunod na taon. Sinabi ni Land Transportation Office Chief at Assistant Secretary Vigor Mendoza na inihahanda na nila ang nasabing mga plastic cards na ipapamahagi sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ang nasabing bilang anya ay sapat na para matugunan ang kasalukuyang backlog ng mga plastic cards driver's license. Kada taon anya ay nasa halos 7 milyon na mga bagong lisensya ang nai-issue ng Land Transportation Office. Inaayos na rin anya ng Land Transportation Office ang mga reklamo na mabagal na pagpapalabas umano ng mga license plate sa mga bagong sasakyan. Bombo International News. Muling iginiit naman ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu na magpapatuloy pa rin ang kanilang laban sa Hamas hanggat makuha nila ang tagumpay. Ito'y kahit na patuloy ang panawagan ng maraming bansa para sa isang ceasefire o tigil putukan.
Personal rin na nakapanayam ni Netanyahu si United States National Security Advisor Jake Sullivan na kung saan isinulong dito ang pagkakaroon nga ng tigil putukan. Una nang sinabi ng Israel Forces na ang tuluyang pagtalo sa Hamas ay aabot pa ng tila maraming buwan. Nagpapatuloy din ang ginagawang paraan ng Estados Unidos para mapalaya na ang mga natitirang bihag ng mga Hamas. Samantala, sinabi naman ni United States National Security Council spokesperson John Kirby na isa sa naging pakay ni United States National Security Advisor Sullivan na magtungo sa Israel ay ang posibilidad na mapalaya na ang lahat ng mga bihag ng Hamas. Mayroon pa kasing 8 Americans na nawawala na pinaniniwalaang ang mga ito ay binihag nga ng militanteng grupo ng Hamas. Sa iba pang mga balita mga kababot ka-sardation, aprobado na ng NEDA Board itong panukalang palawigin pa ng 1 taon ang Reduced Most Favored Nation o MNF tariff rates sa ilang piling commodities na saklaw ho ng Executive Order Number 10. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan na kabilang ho sa mga produktong ito ay ito hong karne ng baboy, mais at bigas. Hanggang December 31 sa taong 2024 ang naturang validity ng pinalawig na reduced MFN tariff rates. Dahil dito, ang tariff rates para ho sa produktong itong baboy ay mananatili sa 15% in quota at 25% out quota. Ang mais naman ay mananatili sa 5% in quota at 15% out quota. Samantala, ito hong produktong bigas ay mananatili naman sa 35% kapwa sa in quota at out quota. Dagdag pa na Balisacan na inaprubahan din ng naturang board ito ho namang rekomendasyon ng Committee on Tariff and Related Matters na habaan nga itong review period para ho sa tariff rate sa uling naman o itong coal mula semestral patungong taunan o annual basis. Ang review naman sa tariff rate sa produktong baboy, mais at bigas ay gagawin tuwing kada semestre ng taon. Nilino naman ni Balisacan na ito hong pagpapalawig nga sa validity ng reduced FNN tariff rates sa ilang piling produkto ay makatutulong para ho matiyak ang sapat na supply ng produktong pang-agrikultura at manatiling matatag at abot kaya ho ang presyo ng mga ito tungo sa mas maayos na pangasiwa o pag-manage ng potential inflationary pressures. Samantala, hinimok naman ng Department of Health ang publiko na maging alerto at masingatan ang kanilang sarili kasabay ng muling pagsipa ng kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Ayon nga sa Department of Health, ang mga bagong kaso ng COVID-19 ay tumataas sa ilang bahagi ng bansa, partikular na sa Metro Manila at sa mga kalapit na lugar. Batay sa pinakahuling monitoring ng departamento, tumaas ng 36% ang kaso ng nakamamatay na sakit at ang nasabing porsyento ay nag-udyok sa Department of Health na payuhan ng publiko na sumunod sa minimum health standards sa ilalim ng Alert Level 1 at ipinakita ng data mula sa Department of Health na meron ngang average na 269 na kaso ng COVID-19 ang naiulat mula noong Disyembre 5 hanggang 11 ng kasalukuyang taon sa hindi bababa sa 5 lugar. Ang nasabing bilang mga kabombo ay mula sa 191 noong Nobyembre 28 hanggang Disyembre 4. Una na rito, nagbabala rin ang Department of Health na maaaring tumaas pa ang bilang kung hindi isa sa alang-alang ang nakamamatay na sakit, lalo na ngayong holiday season na panahon din para sa mga salo-salo at mga reunion. Sa mga sandalihong ito ay nasa linya na. Makakapanim natin si Mr. Gabriel Go, ang Officer in Charge ng Metropolitan Manila Development Authority Special Operation Group Strike Force. At makibalita lamang tayo sa ginagawa ng kanilang ahensya patungkol ho dito sa patuloy na siksikan at traffic dito sa Metro Manila dahil nga ho sa holiday season. Magandang umaga, Sir Gabriel. Ito ho si Bombo Victor Liantino at kasama ko dito si Bombo Alaysa at welcome to the program.
Magandang umaga po, no, Sir Vic, Ma'am Alaysa, at of course, lahat po ng taga-subaybay natin dito sa Bombo Radio po. No? Magandang umaga po sa inyo. Unang-una, thank you po sa inilaan yung oras sa Bombo Radio Philippines. Matanong ko lang ho, ano po ba itong nagiging pagtugon ng Metropolitan Manila Development Authority sa tigil pasada ho na ikinakasan nitong piston? Abay, may libre hubang sakay na ang inyong tanggapan na ibibigay dito ho para sa mga maapektuhan na mga mananakay? Yes, definitely po. No? Yesterday, ang aming ahensya, we started early in the morning. As early as 4 a.m., we've been monitoring lahat po ng areas na staging ng mga itong tigil pasada strike po natin. And we've been closely monitoring it along with other key personnel such as ang mga kapulisan po natin at iba pa pong mga ahensya na mayroon pong responsibilidad when it comes to this issue of tigil pasada. And ang ating ahensya po has deployed more than 10 buses already since yesterday at meron pa po tayong mga iba't ibang service vehicles ng MMDA na nakadeploy po all throughout Metro Manila para mabigyan po ng assistance ang ating mga kababayan, no, na bumabiyahe po na dahil po sa nahihirapan sila dahil limited po ang public transportation sa ngayon po. Ngayon ho nga holiday season, paano ho naghahanda itong MMDA dito naman sa holiday rush traffic, sir? Well, as we all know, sabi nga po ng ating butihing chairman, we are expecting an influx of motorists, no, or dagdag na mga sasakyan this coming weekend and especially next weekend po dahil nga po sa nalalapit na Christmas or the Christmas day already. Marami po sa ating mga kababayan ay talagang doing some last minute shopping. Karamihan naman po ay marami po mga Christmas party. So marami po mga pahabol. Kaya maraming sasakyan po ang dadagsa dito po. Hindi lang po sa EDSA but also other major thoroughfares ng ating Metro Manila. At ang tayo po dito sa MMDA, we've been monitoring this and we are also actually we already augmented. Nagdagdag na po tayo ng mga personnel po natin o mga traffic enforcers dyan po sa mga kahabaan ng EDSA at sa iba't ibang lugar po na marami pong mga mall areas. Not only to be not only to have a visibility of our traffic enforcers but also to help manage the traffic po. And aside from that, in-encourage din po natin ang ating mga kababayan na gamitin po ang ating mga buhay lanes dahil kami po especially sa Special Operations Group, we've been clearing all our mabuhay lanes po para lang po sa ating mga motorista na pwede po lang gamitin para kahit paano mapabilis po ang kanilang mga biyahe. Sir, may bigyan ko lang ng pagkakataon na makapagtanong din itong aking katanwin dito, si Bombo Alaysa. Bombo Alaysa, go ahead. Okay, Sir Gabriel, sa usapin naman po ng pagsisimula ng simbang gabi, may mga hakbang na po ba ang MMDA para nga sa pagsisimula ho nito, lalo na po sa mga paligid ng mga simbahan? Well, ma'am, no, ang ating mga key personnel o ating mga traffic enforcers, as I said, we have already augmented additional personnel and para malaman po ng ating mga publiko, ang ating traffic enforcers have already been mandated to have a shifting schedule. So mula 6 a.m. until 2 p.m. po ng umaga, then ang following shift po natin for the PM is 1 p.m. until 9 p.m. in the evening. And kung kinakailangan po, tayo po ay magdadagdag pa po ng tao para kahit paano matulungan po ang ating mga kababayan, lalong-lalo na itong nalalapit na simbang gabi, na kahit paano po ay mapagaan po ang daloy ng traffic. Okay, sir. In line with that, kumusta naman po yung ating isinasagawang mga clearing operations sa mga lansangan, lalo na ho dito sa Metro Manila, mula ho nang mabuo ang inyong strike force? Ano po yung mga development dito, Sir Gabriel? Well, for the past 2 or more than 2 weeks already, masasabi po namin na itong bagong strike force is very effective, especially dyan po sa ating mga mabuhay lanes. Dahil unang-una, it's interconnected dyan po sa 2 shifts po natin ng mga key personnels po natin. Dahil dati po, ang clearing operations sa mabuhay lane, kahit pa paano nalilimitahan lang po tayo dahil ang dahil kakaunti po ang ating mga tao. Ngayon po, ang strike force po, we have already augmented more than 100 traffic enforcers na umiikot po sa ating mga mabuhay lanes mula umaga hanggang gabi po yan, na as much as possible, ino-operate po natin lahat ng mga naka-illegal park, lahat po ng illegal structure sa sidewalk para yung free flow po ng ating mga motorista ay mapabilis ang kanilang mga biyahe. So I could say na it's very effective since the launching of this new strike force or the Special Operations Group po natin.
Okay sir, maitanong ko na rin ho, kumusta naman po yung ginagawa ninyong hakbang at paghahanda para sa pagsisimula bukas ng MMFF Parade? Yes, ito pong MMFF Parade po natin, it's actually the first event dito po sa Kamanaba area. So we've been clearing the entire route ng ating mga float na dadaanan, which is coming from the C4 area. Diyan po mag-uumpisa ang ating parade towards People's Park po, dyan po sa Valenzuela. So we are looking at around 8.3 kilometers na haba at almost 3 hours po na parada. So since Tuesday, we've been clearing this route po para kahit papaano yung mga floats po natin magiging mas mabilis at maayos po ang parada natin at ating mga motorista. Magagamit po nila ang mga alternatibong ruta nila kung saan po sila pupunta. Sir, kumusta naman ho dito yung ginagawa niyong operasyon? Laban naman ho dito sa mga motorista na talagang matitigas ang ulo at patuloy pa rin pong dumaraan dito sa mga EDSA bus lane. Yes, well, that I have to agree. Meron pa rin po talaga tayong mga ilang motorista na dumadaan pa rin dyan sa talagang mahigpit na pinagbabawal nating busway. Kami po sa Special Operations Group, we've been intensifying our operation, hindi lang po sa pag-clear up ng mga ating mabuhay lanes, but also dyan po sa busway route po natin. Dahil unang-una, ang busway carousel, it's meant to keep the mobility of the mass transport system, which is the bus carousel. So tayo po, nag-ooperate po tayo ng morning, even until the evening po, just to ensure na itong mga motorista natin ay mapatupad po kung ano yung tama as regard to the busway violation or the busway carousel po natin. With that, maraming salamat ho sa inilaan mong oras sa Bombo Radio Philippines. Maraming salamat po, Sir Vic. Ma'am, maraming salamat po at mabuhay po kayo. Mga kabombo at ka-Star Nation, nakapanayam nga natin si Sir Gabriel Go, ang Officer in Charge ng Metropolitan Development Authority Special Operation Group Strike Force, kaugnay pa rin ho sa mga ginagawang operasyon ng kanilang ahensya hinggil naman dito sa trapiko dito sa Metro Manila. Ito naman hong sa mga motorista na patuloy pa rin dumaraan dyan sa may EDSA bus lane at ilang issue dito ho yan sa Metro Manila. Happy Holidays from Dunkin, pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa mga sandaling ito ay kumuha pa rin tayo ng mga balita sa labas ng aking himpilan. Tuhong Sugar Regulatory Administration, inaalam ang sindikato sa loob ng pagpapataas ng presyo ng asukal. Ang kabuuan ng balitang yan itinutukan ni Bombo Jovino Galang. Inaalam na ng Sugar Regulatory Administration kung mayroong sindikatong nasa likod ng bentahan ng asukal dahil hindi pagbaba ng presyo nito sa merkado. Sinabi ni SRA Administrator Pablo Luis Ascona na nagkakaroon ng kalituhan sa demand ng asukal dahil may sapat na supply ng asukal at bumabaan niya ang demand. Yung nangyari po, ang laking binaba sa farm gate, subalit po pag tinignan natin yung retail price, minomonitor din natin. Yung binaba po sa retail siguro malaki na yung 5 pesos. So sa farms bumaba ng higit ng 10, sa retail po 5 lang. So may kumikita po sa gitna. Yung mga traders naman po kinausap natin, sabi nila ang baba daw ng demand. Now based on SRA records, yung withdrawals lang naman po yung nakikita natin. So withdrawals from registered warehouses po ng mga traders and importers. Compared to last year, bumaba naman talaga ng konti. Yung hindi lang po natin may explain na sana po kung bumaba dito sa farmers, bumaba naman sana po sa consumer. Yung sugarcane farmer po kasi natin is also a consumer. Sa ngayon ay nakikipag-ugnayan na sila sa iba't ibang ahensya para mapigilan ang tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng mga asukal. So, yun lang po yung mystery natin ngayon is
The traders claim na bumaba yung demand. Subalit po, bumaba yung price ng farmer, pero yung retail po, ganun pa rin. So the only way na magawa natin ngayon is like what Mr. Lamata and other sugar leaders are saying, is we will seek for government intervention po through other agencies. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating pong inihandang Christmas Around the World ngayong araw, ating alamin kung paano nga ba ipinagdiriwang ang Pasko sa isang Buddhist country sa Asia na Vietnam, kasama ang Pilipinong seaman na si Ezekiel Sacobo. Narito ang inihandang special report ni Bombo Everly Rico. Pasko sa barko, mahirap dahil malayo at hindi kapiling ang pamilya. Pero ganito ang kadalasang nararanasan sa buhay ng mga maituturing na heroes of the sea, ang mga seaman. Isa na nga dito sa nakaranas na magdiwang ng Pasko habang nakasampa sa barko, ang Pilipinong si Ezekiel Sacobo na tubong Tuguegarao City sa lalawigan ng Cagayan. Halos isang dekada na itong seaman at may pagkakataon nga kung hindi man nakabakasyon ay sa barko na sila nagpapasko. Sa loob ng barko kasi sineselebrate din namin yung Christmas doon. Gahanda din kami. Depende doon sa sa official. Pero bilang isang Pilipino din kasi hindi rin natin matanggal kasi yung pag-celebrate ng Christmas eh. Kahit nasaan ka man, basta sa amin, kahit nasa loob kami ng barko, kahit na nagbo-voyage kami, nagse-celebrate pa rin kami ng Christmas, talagang hinahandaan din namin. Ibinahagi din ni Ezekiel kung paano nga ba sila nagdiriwang ng Pasko habang nakasampa sa barko. Pagka araw na ng Pasko, pag umaga, ang di pa na dadating yung kumbaga yung gabi ng Pasko, normal na trabaho muna, tapos pagdating ng hapon, yan na, nakahanda na yung namin, yung siyempre may sarili po kaming doon, may sarili kaming gali, may sarili din silang chip, may sarili kaming chip po, may messman, ganyan. So pag natapos na yung daily routine namin na trabaho, doon na, pagpapasok na ng hapunan, doon na kami mag-celebrate. May mga pag-gifts din, ganyan. May mga exchange gift. Dahil na rin sa tawag ng tungkulin nito bilang isang marino, napapadpad din ito sa iba't ibang mga bansa. Ikwinento din ni Ezekiel na ilang beses na rin itong nagpabalik-balik sa bansang Vietnam na tinatawag na Land of Miracles na matatagpuan sa timog silangang bahagi ng Asya, kung saan isa nga sa mga naging destinasyon kamakailan ng kanilang barko ay ang Haiphong City sa Vietnam. Ayon kay Ezekiel, na base sa kanyang karanasan, ang Pasko doon sa Vietnam ay parang normal na araw lamang. Sa experience ko kasi hindi pa parang wala sa kanila yung Christmas. Hindi gaya dito sa atin na talagang ibang pagkain na gaya ng may mga bibingka, mga ganun. Doon parang normal lang din yung araw sa kanila pagka sa atin na Christmas eh. Hindi na rin ito nakakapagtaka dahil mayorya o 55% ng Vietnamese ay Buddhist, habang ang iba naman ay naniniwala sa Taoism at Confucianism, at nasa 7% lamang ang Katoliko. Kaya't hindi official holiday ang Pasko sa Vietnam, at mayroong ibang paraan naman ang pagdiriwang ng Pasko ang mga Vietnamese, gaya na lamang ng pagpunta sa downtown para ma-experience ang holiday spirit. Sa malalaking syudad gaya ng Ho Chi Minh City, ang largest city sa Vietnam, makikita din sa mga kalsada at mga gusali na napapalumutian ng mga Christmas tree at maliwanag na mga neon lights. Alam niyo ba na ang Vietnam ay dating parte ng French Empire, kung kaya't hanggang sa ngayon ay nananalaytay pa rin ang impluwensya ng French sa mga tradisyon sa Pasko. Kaya't sa mga simbahang Katolika doon ay mayroong makikitang nativity scene at mayroon ding church services. Ang mga Vietnamese din doon
mapa-Christians man o hindi ay pumupunta at nagtitipon-tipon sa malalaking cathedral para sa midnight mass services para mapanood ang nativity plays at mapakinggan ang Christmas music. Sa Vietnam, ang Christmas Eve ay katulad ng Lover's Day. Mapapasana all ka na lang talaga dahil sa dami ng mga couple kahit saan mang lugar na nagsiselfie, kumakain sa labas, nagpapalitan din ng regalo at nakikibahagi din sa mga fan activities. Ang Pasko nga naman talaga ang the best time para sa mga pamilya para lumabas at enjoy ang holiday spirit. Sa pagbati ng Merry Christmas sa salitang Vietnamese, Chúc mừng Giáng sinh. Kunting trivia lamang tungkol sa bansang Vietnam. Nabanggit ko nga na tinaguri ang Land of Miracles ito. Bakit? Dahil mula kasi sa pagiging isa sa pinakamahirap na bansa sa buong mundo, 30 taon na ang nakakalipas, ay isa na ngayon sa richest country sa buong Asia, ang Vietnam. Ang bansang ito ay mayroong borders sa China, sa hilagang bahagi, Laos at Cambodia naman sa kanluran. Kung ang Vietnam din ang pag-uusapan, tanyag ito bilang tahanan ng ilan sa malaparaisong beach destinations sa buong mundo kung saan makikita ang crystal clear waters at white sands. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Oh my gosh, Kadets! Batang gulo dito! Bakit pakalat-kalat na gamit nyo? This is unsatisfactory. Ala, mukhang galit na naman si Sarge. Dapat kasi nag-orokan ka hati oro cabinet sila para organize. Maayos na ang gamit mo, safe and secure pa with its safety locks. May powdery scent na, ang kapal pa ng plastic. Kaya para... Barry, traffic bill! Voice over lang po. Umayos ka nga! Yes, sir. Marokan, maayos ang buhay mo. Sa pagkakataong ito ay kumuha naman tayo ng mga balita mula sa ating mga probinsya. Kaya nga naman nababanggit ko kanina, eto hong Mindanao State University dyan ho sa nangyaring Marawi bombing, natuklasan ho ng Philippine National Police na Hunyo pa na ikinasaan ng mga terorista sa Lanao del Sur. Ang balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio, Cagayan de Oro. Ibinunag ngayon ng pulisya na matagal na palang plano ng Daulas Lamia Mounted Terror Group na umano'y bombahin ang Mindanao State University main campus na nakabase sa 7 barangay ng Marawi City, Lanao del Sur. Batay sa panlalahad ni Police Regional Office, Bangsamoro Autonomous Region, Director Police Brigadier General Alan Anubiza, na buwan ng Hunyo 2023 pa ang target ng grupo na pasabugan ng bomba ang emisyon Marawi batay sa kautusan ni dating Southeast Asian ISIS Emir Abu Zakaria alias Abu Dar, subalit hindi natuloy dahil naunahan ito ng state forces at napatay sa kanyang safe house sa Marawi City noong Hulyo. Sinabi ni Lubisa na tila naglaho rin ang bomb threat na yun nang mapaslang si Abu Dar, kaya nibaling sa ibang focused offensive, partikular sa ibang bahagi ng bar. Ito mano ang dahilan na maigting ang pagsagawa ng lower units ng target hardening measures upang masupil ang anumang mga galawang terorismo sa rehiyon. The information was received as early as June this year. There was a bomb threat, particularly on the Mindanao State University. In the following month of July, this threat of bombing MSU subsided. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat, para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Balita pa rin sa ating mga probinsya, eto hong isang lalaking may nervous breakdown na baril, patay matapos mag-amok at sinaksak ang pulis dyan ho sa Banate, Iloilo. Isa pang katao sugatan naman matapos na matamaan ng bala. Ang balita nga na tinutukan ng Bombo Radio Iloilo. Patay ang isang lalaking umano'y may nervous breakdown matapos na baril ng pulis kasunod ng pag-amok nito sa Barangay Poblasyon, Banate, Iloilo. Sa naturang insidente, nasugatan rin ang pulis at may isa pang natamaan ng bala. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Lieutenant General Enrique Robles, officer in charge ng Banate Municipal Police Station,
Sinabi nitong nakatanggap sila ng report na pag-alagala sa Esplanade 1 sa naturang bayan ang lalaki na kinilalang si Roderick Villanueva habang may hawak ng kutsilyo at itak. Nang nagresponde ang otoridad, hinabol pa umano ang lalaki, ngunit nadula si Police Executive Master Sergeant Geronimo Gano at dito na nilapitan nito ni Villanueva at sinaksak sa likod. Sa inisyal na investigasyon, kinuha ng pulis ang kanyang 9mm service firearm at nabaril ang lalaki. Dahil sa natamong sugat sa dibdib, dead on arrival ang nagamok na lalaki sa ospital. Patuloy naman na ginagamot sa ospital sa lungsod ng Iloilo ang nasaksak na police officer, habang may isa pang biktima na dinala rin sa ospital sa Barotac Nuevo matapos natamaan rin ang bala. Iniimbestigahan pa ang impormasyon na may isa pang police officer na nagpaputok ng baril para sana maawat si Villanueva nang sinaksak nito si Sergeant Gano. Responde po yung yung tropa natin, unexpectedly, sinugod niya yung mga PNP personnel natin. Nang umabot po na natumba na at nadulas na po si Executive Master Sergeant Gano, doon po nakita ng opportunity ang ating suspect to stab the PNP personnel. Sa suspect po, sa may chest po, meron pa daw pong tama sa arm. Si Police Lieutenant General Enrique Robles, officer in charge ng Banate Municipal Police Station. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Update ho sa palitan ng piso kontra foreign currencies. Ang US dollar ho ay katumbas ng 55 pesos 79 centavos. Ang Hong Kong dollar naman ay katumbas ng 7 pesos 15 centavos. Habang ang Singaporean dollar naman ay katumbas ng 41 pesos 90 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay katumbas ho ng 14 pesos 89 centavos. Habang ang euro ay katumbas naman ng 60 pesos 75 centavos. Ang datos na ito ay batay ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo at ka-Star Nation, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, eksaktong 10 araw na lang, Pasko na. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Giving gifts for everyone. This Christmas we share the Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Mayong aga surat sa Bacolod Negros Occidental, agaplag ng palatuntunan ang Bombo Radio Big Time. Karon nga daw sang Biyernes sa petsa 15 kita sabay sa bulan sang Desyembre 2023. May kapon siya gapon niya lagad Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 10 ang takna sa ring aga. Sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka badalagkuan nga mga balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pila ka badalagkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-auptan man sang bukos nga puwersa sang DYWB Bombo Radio Pato Reporters, aton sa ring nga mga Bombo Correspondent, Bombo Volunteer sa magatagman sa pila ka badalagkuan nga mga balita. 3 minutos sa kaligad sa takna ng alas 8 sa aga para sa aton siring Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Para sa aton siring Christmas Countdown, eksakto pulo na lang kadaw ang nabilin Pasko na. Nagahilapit na lang gid, no? Sa diri makabaran sa aton nga makabombo ang adlaw sang Pasko. So advance Merry Christmas sa inyo tanan-tanan, no? So halin diri sa bahin sang Bombo Radio Bacolod. Ano ato labing talopang ton pila ka madalagkuan ta nga babalita sa mga top stories of the day. Madalagkuan sa ring nga babalita lokal, no? So ang probinsya sa Negros Occidental, pagi sa kay Governor Eugenio Sebong Lacson, ang syudad sang Bacolod, no? Pagi sa kay Mayor Albi Benitez, ang nakabaton sa prestiyosong Seal of Good Local Governance. Ano ining ginatawag nga Seal of Good Local Governance? Sa National Award sa Department of the Interior Local Government o konsang DILG. Luwas sa pinaka-prestiyoso, siyempre nasyonal na niya, no? Ang awardee ang probinsya sa Negros Occidental, no? So meaning to say, maayo ang pagpamalakat, no? Sa probinsya sa Negros Occidental, paagi sa aton gobernador, Governor Bong Lacson. Di isang damlag lang, no? Sang tilekdan sa iyang Miyerkules sa petsa 13, may ara sang lights on ceremony nga ginpatigayon dira sa bahin sa Negros Occidental Provincial Capital, no? So nga konsidente isa man sa magahatag sang duag, ano, sa aton sining nga probinsya, at the same time sa bahin sa aton sining Matumalanaw, ang paglagaw-lagaw dira sa bahin sa Negros Occidental Provincial Lagun, no? Para sa sining naghanapit nga adlaw sang Pasko. Ang opening of license ng Ligat ti Kadungan ina makabanan, no? Sang birthday sa aton gobernador, Governor Bong Lacson. At the same time, magluwas siya sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental, may award man nga nabaton ang syudad sang Bacolod, no? Pagi kay Mayor Albi Benitez. Kalaki pa diri ang banwa sa La Castellana, no? Sa pagpamuno ni Mayor Romaila Nicor Magalimutan, at the same time sang syudad sang Victorias. Ti ang mayor daya sa bahin sa syudad sa Victorias, bata, no? Ni Mayor Albi Benitez sang syudad sang Bacolod, si Mayor Habi Benitez. At the same time, ining mga awardees ngayon ang nakabaton sa SGLG marker, no? Kag SGLG Incentive Fund nga tag 4 milyones pesos. Para sa probinsya, 2.3 milyon pesos. Para sa syudad, no? Sa bahin sang municipality naman, 1.8 million pesos. 1.8 million pesos ang nabaton man, no? Nga SGLG Incentive Fund. So ini, no, mga kwan ini no, mga award nga konsidente kon may-ari ka sa siring award, posible nga may-ara ka man sang kwan, ano, sang extra nga bonus para sa imo siring nga mga empleyado, no? So dako na, no, nga bugal para sa mga leaders naton, mayor, gobernador, no, sa siring nasabit iya nga award. So mismong ato siring kwan, ano, nga gobernador ang nagbaton sa upod sa aton DILG Secretary Benhar Abalos Jr. Sige, dugangan nato na karon basta magka-tiyempo, no? Kay etik daw pa uli ni sila subong, no, diri sa Negros Occidental kung magka-tiyempo nga maka-interview kita, no, sa kay Governor Bong Lacson. Samtang dugapin naton iya nga mabalita diri man sa aton sa ringa pagalagad, no, diri sa aton sa ringa panatuntunan. O damo pa na mga municipality, no, ang aton sa ringa
paglawagon ang Cadiz sa Itigto Araman, no? With the Mayor Salvador Bading Escalante sa Cadiz City. Wala na ko kompleto nga report yan diri sa aton sa Liga Pagpalagad. 7 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 8 sa aga. Ano pa gina mga balita naton diri kita anay sa mga balita nasyonal kay karon may kaupod taman, no, ang representante sang Alliance of Concerned Teachers, ang party list representative Franz Castro, no. So agad nga buloon naton iya makabanan ang reaksyon man sa mga minority side, no, with regards sa sining graduso nga charter change. No, ang pag-emenda sa ato sa nga konstitusyon kag syempre ti daw diri tutok, no, sa bahin sang sining pila ka mga restrictions sa foreign capital ka investments. Ang ining administrasyon ti syempre sa House of Representatives gid na magasugod, no, kag ti ini ang ginapagurahan ni House Speaker Martin Romualdez, no. May ara pa sang pagbigyan sang charter change o kontratsa, no, sa aton sa konstitusyon, no. So ibuloon nato ni karon kung ano mga reaksyon sang minority with regard sa sining mga plano. Samtang balik kita iya makabanan sa bahin sang pila ka mga balita lokal diri man sa aton sa Pagpalagad. Ibuloon man naton, no, ang ining latest nga update sa bahin sang sining paghimuros sa isa ka 17 anyos nga babayi sa sining pinakasikat nga resto bar, no, ngati munang ginambal ko limpan nagligad nga sang talikdan sining pandemic. May ara tubla sang kwan sang report to ngati mga ilimnan nga naga-open daw mo ning pinakasalawayon mo, no, nga classic ilimnan da sa bahin sang 17th Street, no. So ang pangalan ni nila to pero sa kahoy, no, nga pangalan nila ti subong, no, dira naman natabo, no, ang ining pagpasulod ti dako nga biolasyon na amo sa nga mga akto, no, nga ti nagpasulod gid isang minor. Si imo sa ilimnan although negosyo man na pero ti may mga konsekwensya kag sina dayang atubangon. So ibalaan tayo karon sa mga dugang update, no, kag syempre ining 1.5 million pesos ang nakonfiskar nga illegal nga droga sang City Drug Enforcement Unit sang syudad sang Bacolod. Duga pa naton nga mabalita, no, ang City Legal Office naton magapargayon na sang pagkampanya, no, sa bahin sang sining nasambit iya nga mga ginabaligya nga mga litson, no, nga wala nagaagi, no, sa slaughterhouse ti mga baboy ini, no, kay ginapang-ihaw nila tapos wala nagaagi sa slaughterhouse. Ti iba niya gani daw ara lang na kuno giniihaw para na sa barangay 36. Ano ka matuod ni nga kundi may suba dato sa Araneda Street, daw dira lang kuno gani nila giniihaw ang baboy, no. Ti paano naton masiguro nga safe ini kag nakaagi sa pag check kada kaigo nga standard nga kung ihawon mo ni kag ibaligya nga hindi pa agi to sa slaughterhouse, safe bala ini nga kanaon sa mapungloyo. Kung sa bagay ti kung banog kaon niya sang litson daway naman ay abito nagamater sa kung diin giniihaw, no, kung bala limpyo ini gin-check ini. No, basta litson ti wala man sa may pangindi basta litson na. Pero ang main concern naton dire, no, ang sitwasyon sa aton nga kayong lawas, no. So kay manti basi may mabalatian ang ining mababoy, no, nga posible nga malaton sa aton nga mga tawo. Ti sige balaon ta na karon, no, kay Tio nagadiragoso daw feeling ko daw late subo sa City Legal Office naton. Pila na ka mga kuaning ka mga Christmas parties ang nabalaan naton nga ti nagaparigano halin sang first week sang December, o last week sang November nga may mga litson na, no. So dapat double time kita, no, ang effort naton kuanong tagid, no, sigurohon tagid kay kabalo naman kamo, no, damo mga bintawso subong. Isa may mga order pa sa scam niyo, no, mga scam nga kwan nga mga giho ni, no, mga scammer sa online. Never gid kag hindi gid mag-entertainer kamo sana, no, kay kanugon na sang kwarta ninyo. Sige, istoryahan ta na karon sa aton nga pagpalagad. Samtang ti dugang nga mabalita, no, diri sa aton sining nga palatuntunan, ang kwan naton, no, ang banwa sa Isabela, no, nag-inaugurar ng ligad nga adlaw sang kwan
sang 6 million pesos nga worth sa legislative building mo ko tahom no. Sang ilang 6 million na niya, no? Ang ilang ginapaobra nga legislative building, no? Adjacent na iya sa bahin sang ilang kwan, no? Nga municipal building, no? Pero ti gamay ang budget, do pareho man ang mga materyales, pero ti lang tawan nyo bala ho. No? Sa gamay nga kan, although dako naman ng 6 million, but i-compare mo sa iban bala, no? So mayo man kung kisa magsaling kagati makita bala, no? Ang mihura, no? Ang kwarta sa pumuluyot dira blaga kadto. Sa mga proyekto, sang sagati matikal kita nga matikal pero way kita gali mihura, no? So mag-iloy gali ng pungko sa bungda, no? Mayor Doc Irene Montilla kag Vice Mayor Miguel, no? Montilla, bata yaman lang, no? Vice Mayor sa Isabela pero katong tahom to, no? Magsaling ka do modelo bala, no? Sa pila ka mga munisipalidad. Kay amo na isa sa mapagi kay para mapakita nyo sa publiko ti aryo, no? Amo ni ang kwarta diri ni nagkadto. Ang kwarta sang banwa sang syudad, no? Nga ipakita nato sa usto. So hindi gid galante nga classic kwan ano ka legislative building pero no maayo lang tawon sa mata sang tawo. Sige kay ban pa karon nga babalita nga pagadiskusyonan man naton no diri sa aton sa pagparagan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 14 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa aga. Hatag ta na sa pila ka mapanumdom pagbalik naton ma-award kita sa aton nga winner. Ginlawag kagabi diri sa pareho naton nga pagparagtag sa mapapremyo sa 1-2 Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Magabalik kita pagkatapos gilabang sini. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka
pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw. Bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya! Alright, no, so nakabot ang aton sining daily winner. Kagabi kaginawag no, diri sa aton sabay sa Bombo Radio Bacolod sa Zona Libre Program. Ginawag ni Bombo Anse Dos Orillas. So, sorry na, naupo na to sa Studio B si Bombo Cherry Grace Santillan. Naupo sa aton nga winner. Puputseng, come in. Mga kabombo, bombo po siyari kita diri subong live sa Studio B kung sa diin kaupod diri naton ang ikatatlo nga daog kahapon nga adlaw sang Webes kag syempre nakaabot ini siya no sa ginatag naton nga deadline subong nga aga kag syempre bangod nga nakalabot ini siya mo pos magabaton ini si ma'am no sa 500 pesos cash kag 700 pesos worth of
gift pack aba mo pons. Kagang ato nga tagdaog subong nga adlaw nga makabaton sang premyo isa gikan ini siya sa may Purok Santorini, Barangay Mandalagan diri sa syudad sang Bacolod aba mo pons. Kagang iya nga proof of purchase amo ang R Florete Pawn Shop coupon. Kag ini ang kaupod diri nato no sa atupad ko ba mo pon si Ma'am Alicia Miranda. Ma'am Alicia, good morning. Kag congratulations. Salamat ma'am kayo nagpasalamat gid ko sa Bombo Radio sa Star FM sang nabaton ko nga grocery kag 500. So ma'am, paano mo nabalaan nga ikaw ang nagdaog subo nga kun kagabi no nalawagan ka, paano mo nabalaan? Kay nag-open ko sa radyo ko, pag open ko gahambagin si Bombo ginlawag yung ngalan ko ba nalipay gid ko nga nakabatog nga nakadaog ko. Boti personal mo gid gali batian sa radyo? Kay ara gid ko magahulid ko radyo mo. Di anong imo nga una gid nga nang reaksyon ma'am? Nging ko nalipay gid kay simple nakadaog ko first time ko nga nadaog ko di sa Bombo Radio. Pila ka nakatuig nagpasakop sa ini nga promo ma'am? First time pa lang ko nga nagdaog pero ikapila na ko din naghulog. Wow. Dugay naman gali. Dugay ka na gali kay Oo, pero karon ako nakadaog. Boti kun maagang pamasko sa imo Ma'am Alicia. So handa ka na bala magbaton sa 500 pesos cash? Okay. Oo, handa na gid. Handa na gid. Umlad ang kamot Ma'am Alicia. Una nga hatag. 100 pesos. 100 pesos. Ika-2. 200 pesos. Ika-3. 300 pesos. Ika-4. 400 pesos. Ika-5. 500 pesos. 500 pesos kag 700 pesos worth of gift pack. So, Ma'am Alicia, pag-aanon mo ang 500 pesos cash. Ay, dogang ni bakal sa balay mga kung anong kulang kag maintenance ko ah. Salamat gid sa Bombo Radio kag sa Star FM. Yes. Yes, pag-agdaha sila tanay ma'am kung nga sila magdaog man agud nga ako na magintraman sa malapit na naton nga Grand Draw agud nga ti isa man sila nga magdaog or ikaw mismo magadaog sa Grand Draw. Kung sino man ang nagagusto magdaog gusto nang mahulog lang kamo sa inyo nga entry kay base kamo magabutan man kamo sa Bombo Radio kag pasalamat man kita sa Bombo nga kadako gid sang ilaging bulig sa aton. Yes, Basta Radio Bombo Number 1. Star FM. It's all for you. Yes, congratulations Thank kay you. Ma'am Alicia Miranda sa barangay Mandalagan sa syudad sang Bacolod nga nagdaog sa 1-2 Panalo Port 22 promo sa Bombo Radio kag Star FM. So mga points, live din sa buong sa Studio B ini si Bombo, Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Alright, sige, salamat gid. Sa kay Bombo Cherry sa Santillan, kaupod sa aton nga winner. Diri sa aton sa Riga Bacot at the same time sa aton sa Riga Kabombo. 30 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga, no? Diri sa aton nga pag-alagad, check ano ito ba si madalang aton nga kwan? Sa mga kabombo naton at the same time sa mga kautoran nato, parayon lang kamo ha? Sa pagpadala sa inyong mga entries para mas dako ang chance ninyo sa pagdaog. So nagailapit na ang aton sa Riga Grand Draw kung sa diin dalagko man nga mga papremyo, no? Ang nagahulat para sa aton mga tag pamrasakop, no? So week 7 kita subong, no? Week 7 sa pagpanagtag sa aton nga mapapremyo. Mga guaranteed price naton, no? Per area, meaning to say diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental para sa Grand Draw naton nga hiwaton na ni sa parabuton nga Disyembre 23 tuiga 2023, no? So ang first prize makabaton sa 15,000 pesos. Second prize makabaton sa 10,000 pesos. Ang third prize makabaton sa 5,000 pesos. Meaning to say mo ning ang mapapremyo naton diri sa bahin sang Grand Draw, no? Diri sa bahin sa Bombo Radio Bacolod, no? May magadaogid sang 15,000 pesos, no? May magadaogid sang 10,000 pesos, no? May magadaogid sang 5,000 pesos. Plus na ang aton nga regional prize naton, apat ka areas ni Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region, no? So may isa nga magadaog 50,000 pesos kada area, no? So apat ina ka area, isa sa NCR, isa sa Luzon, isa sa Visayas kag isa sa Mindanao. Kag syempre, no, ang aton sa nga grand prize
nga mga kabahin naman sa Millionaires Club no sang Bombo Radio Philippines nga makadaog sang 1,000 pesos. No, 1,000 pesos sa iya madaog no sa aton nga grand prize sa December 23 tuig 2023. So padayon ang kamo no sa pagpadala sang inyo sa mga entries no kay the more entries you send the bigger chances of winning. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 32 minutos ang nakaligad sa takna alas 8 sa agad sa aton nga para tuntunan. Daw alang sa kunuto sa Zoom pero may contact number kita diri niya. No, may contact number kita i-check lang nato niyo no si Congressman Franz Castro no sang sang Alliance of Concerned Teachers. Sa mga kauturan nato the same time sa aton nga mga kabombo no ang main concern nato diri sa pang-reaksyon no sang minority side no sa House of Representatives. Oy, by the way, speaking iya gali isang no karosurihan tagli ni ang Negros Island region no nga approval no sa bahin sang Senado sa Pungsod Pilipinas. Pero di kita na no kay may mga tikang no ang kundi nag-adjourn na last Thursday no nag-adjourn na last Thursday ang sesyon no sa bahin sang House of Representatives no kon sa Kamara no so ti mabalik sila by January line of 2 pa siguro no sa January lagla ko kwa lang no line of 2 sa January makuha na rin no balik o ma-resume sila no dira lang sa imo tawgi kay parang kwan kay basi may ano da ko sa akon. So sa mga kultura nato the same time sa aton nga mga kabombo, no? Ti antes nga nag-adjourn sang tilikdan nga Webes kay balok mo ti ang sesyon kuan mo, no? Monday to Thursday, no? Ang sesyon. So antes nga mag end ang sesyon, no? Nang may mga plano. May ginlatag nga plano to si House Speaker Martin Romualdez. Una ang pag-revise no sang aton sini nga konstitusyon, no? Okay na ni sa nga tawagan pero kuha mo lang ang number niya. Liog ko. Okay para nga maano naton. No? So sa chat o charter change stick kada mo sang mga ginakuan ano, gina-attender pa naton subong pero ti mga kuan malang ina, no? Mga ginaladlad no nga mga programa sang aton sining kay hindi sa kuno available sa Zoom no nga makatapo sang House of Representatives no so ti kun madayon ini no kay kahapon ti naka-discuss man kita kung ano gid ang mga tinutuyo pero isa to ka political analyst no aton nga gin sa reaksyon subong ti kay ara na gid sa bahin sang House of Representatives no kay ang chat kuno magresulta ini sang benepisyo sa mga Pilipino. Although mga plano pa mini pero baloon ni naton kay pero may mga una na sila yang ginplastar no nga ang economic provisions daw mo ni iga-amendar. Pero baloon naton no kung ano ang mga reaksyon sang minority side sa House of Representatives no Deputy Minority Leader ng Kamara si Congressman Franz Castro ng ACT Party List. Congressman, good morning po. Live po kayo sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons pa ito. Hello, magandang umaga, Bombo Pons at sa mga taga-subaybay nyo dyan sa Bombo Radio Bacolod at sa buong Negros. Alright, Kong, no? Una bes, ano po yung maging reaksyon ng minority side with regards sa mga plano ng administrasyon sa ngayon with the Speaker Martin Romualdez sa isinusulong na chatsa o charter change, Congressman? Well, nabigla kami no na binanggit ni Speaker itong charter change na naman na doon sa unang bahagi no nung 19 Congress, ito naman ay tinutulan ng Senate kaya nga hindi ito umusad kahit na ito yung panukala ng House of Representatives tungkol doon sa mga amyenda sa charter change. Well, sinasabi ng Speaker na tapos na daw yung mga LEDAC bills, yung mga priority ng Administrasyong Marcos na isabat. Kumbaga natapos na namin sa House of Representatives at ito na yung titignan yung chatcha. Pero may marami pa talagang priority ang ating mga mamamayan kaugnay doon sa kalagayan nila. Halimbawa, yung
yung mga panukalang batas sa taas ng sweldo. Dapat ito ay matalakay sa susunod na taon. Dahil nakita naman natin na sa sunod-sunod na pagtaas ng mga bilihin, hanggang ngayon mataas ang mga presyo ng mga bilihin. Ang alam mo, Bombo Pons, ang bigas ngayon, wala ka nang mabibiling 30 na magandang bigas na para kainin ng tao. Ngayon hanggang 62 pesos dito sa Metro Manila yung bigas na nabibili na namin dito sa Metro Manila at marahil dyan din sa ibang mga probinsya. Yun ang dapat na asikasuhin, yung pagpapababa ng inflation, at pagtaas ng sweldo. Ito, by next year, tataas na naman yung halimbawa yung presyo ng tubig, no? Tataas na naman yung mga iba't iba pang mga utilities. Kaya tapos kami naman may mga panukala kami paano yan masasawata. Kaya talagang yun ang dapat na naasikasuhin, yung sweldo at saka yung pagtaas ng mga bilihin. Tapos yung kasiguruhan sa trabaho. Ngayon, parang regular na ang mga contractual ngayon. Ibig sabihin, parang mas marami na ngayon ang mga contractual kaysa mga regular employees, no? Kasi yun ang talagang hina-hire na on a contractual basis. Yung security of tenure ng ating mga manggagawa ay talagang hindi maganda, no? Or at stake. Kaya marami pang dapat na talakayin ng mga pangangailangan ng ating mga mamamayan. So ito nga yung problema ng West Philippine Sea. So marami tayong mga resolution na para tulungan din yung ating mga mangingisda na makapangisda doon sa West Philippine Sea na talagang masuportahan. So kung in terms of priority para sa mga mamamayan, ito yung dapat na talakayin immediately by next year. At hindi ito yung tsa-tsa kasi based sa survey, the list of their priority, itong tsa-tsa, yung ating mga kababayan. Yung mga binanggit ko kanina, based on the recent survey, yun ang kailangan na dapat na asikasuhin ng Kongreso at ng gobyerno ito. Oo nga, no? So in short, bakit pa natin unahin yan? Kasi hindi naman importante, no? Kumbaga, parang ganun yung pagkaintindi po namin sa statement ninyo, Kong. Yes, tama, oo. Hindi naman ito yung makasasagot doon sa sikmura, doon sa problema ng ating mga mamamayan. Kaya bakit pina-float ulit itong pagbabago ng amyenda? At isa pa, kung gagalawin natin yung isang parte ng konstitusyon, halimbawa itong tungkol sa economic provision, hindi na natin maiiwasan na ma-amyendahan din itong mga political provision like yung extension of terms, itong pagpapalit ng klase ng gobyerno, parliamentary or federal or whatever na mga proposal. Kaya talagang delikado na magkaroon ng tsa-tsa at this time dahil nga ito nga sino ba yung makikinabang kung 100% ownership ng land ay ibibigay natin sa dayuhan, di ba? So hindi ito pakikinabangan ng ating mga mamamayan yung sinasabing pag-unlad. Ang dami na nga nating ibinibigay ng mga incentives sa mga foreign investments. At bakit mababa pa rin ang turnout ng mga foreign investments? So hindi itong economic provision ng saligang batas ang sagot doon. 'Di ba? Ang mga pinoproblema ng mga foreign investments, mahal ang kuryente, traffic, itong mga red tape sa mga local government at iba pang mga requirements na pinahihirapan yung mga investor. So ito yung dapat na natugunan at ito yung dapat na maglagay talaga ng ano ba yung mga solusyon kaugnay nito. At hindi yung lupa, hindi yung pag-aari ng Pilipino na lupa. At isa pa siguro, isa rin yan, no, sa mga concern ng mga foreign investors itong sitwasyon ng peace and order natin dito sa Pilipinas. Diba? Yes, oo. Isa din yan. Kaya sinasabi nga natin na dapat magpatuloy yung yung peace negotiation between ang government of the Philippines at ang NDF at anumang mga grupo ng mga rebelde. Oo. Dahil kailangan kasi matugunan yung ugat ng ng armed struggle. So, yun yung dapat na matugunan ng gobyerno ngayon.
All right, ano? So nagtapos na po yung session ninyo, no? Last Thursday, Kong? Yes, oo, tapos na nung Wednesday. Adjourn? Actually, nung Wednesday. Wednesday. Yung adjournment ng session, ang balik namin ay January 22 na. All right, ano? So baka sabihin na yan lang, no? Economic provisions lang ng yung i-amend, pero baka may ibang mga lusot naman diyan, ano? So yun yung hindi natin akalain, or baka oo. Diba? Simula lang yan, pero iba talaga yung patunguhan ng revision ng Constitution. Yes, oo. Yun nga yung pinangangambahan natin. Baka kunyari economic lang yan, pero at the back of it, yung pala gagalawin rin yung mga provision on political. At kami naman tutol din kami na nagalawin itong economic, ano, kasi walang pakinabang diyan yung ating mga mamamayan. Oo, all right, no. Sige. Na-mention mo yung mga pagpalawig ng terms, no. So parang kahapon I think, or nung Wednesday, no, lumabas din, may pinail na Senate bill si Senator Robin Hood Padilla na gagawing 2 term, no, itong sa presidente, no. So for 4 years, no, tagtag 4 years, ano. So in reaction po ito, although parang plano pa man lang, pero sang-ayon po ba kayo dito, Congressman? Hindi kami sang-ayon diyan, ano. Yan nga yung sinasabi natin na pagpapalawig ng term ng mga official natin o yung mga elected officials natin. So, hindi na tayo, sapat na yung isang termino para sa presidente. Para iba naman, kasi magiging napakatagal yan para sa mga work, para sa mga hindi mahusay na mga presidente, halimbawa, 'di ba? At magiging naman yan, so yun, tingin natin sapat na tong 6 years na ito na para sa term ng ating ng presidente. Kaya tingin natin ay hindi magandang idea yan na palawigin ang term. Oo nga, no? May mga plano pa dito, gawing 54 yung senador at expanded terms sa president at VP, no? Parang ito talaga yung buod ng kanyang well, oo, tignan mo nga yung 24 na yan na senador. Sino ba diyan yung talagang aktibo na di ba? Para sa constituents, ilan lang naman diyan yung mga nagsasalita. May nagsasalita diyan, mga anti-mamamayan na mga proposal. So sa Kongreso din, ganun din naman, di ba? So, ang dami talagang pinupondohan, ng pondo ng ating mga mamamayan. Kaya, ako nga, eto nga ngayon, dito sa Kongreso, parami ng mga distrito eh. So, ibig sabihin, parami din yung mga kongresista. Di ba? Na sinuswelduhan, pinupondohan ng ating gobyerno. Kaya talagang talagang delikado itong pagpapalawig ng pagpapalawig or pag-usapan para sa charter change. All right, sige. So lastly, Congressman, anong mensahe mo po sa mga tagapakinig ng Bombo Radio Bacolod? Sa ating pong mga mamamayan ng Bombo Radio, tagapakinig ng Bombo Radio Bacolod, advance Merry Christmas po sa inyo. At sana po ay maging prosperous din po yung ating susunod na taon. So kami po sa Makabayan, asahan po ninyo yung aming mga ginagawa dito, mga proposal na makakatulong sa inyo. At kasama-sama po tayo na igiit yung mga kahingian ng ating mga mamamayan para sa pagtataas ng sweldo, pagpababa ng inflation, kasiguruhan sa trabaho, at syempre yung paglaban natin sa ating soberanya. So muli, magandang umaga po sa ating mga tagapakinig sa Bombo Radio Bacolod. Sige, salamat, no? Si Congressman Franz Castro sa Alliance of Concerned Teachers o CONACT. Liyo ko na lang save sang number ito. Derman sa aton sa Riga Baco, at the same time sa aton sa Riga Baco Bombo. 45 minutos sa kaligan sa takna, alas 8 sa aga, to si isiling niya, no? Mas mayo ko nga tutukan ta na lang abi ining daw hindi na mapunggan nga pagsaka. Sa tuod lang ha, no? Bangon sa sining kasakuon sa pila ka mga
lideres nato sa gobyerno, elected public officials sa ginatumod naton. Bangon sa kasakuon nila na tawan nyo bala, no? Hindi na naton matulupangdan, libot kamo subong sa mga merkado. May mga presyo na sang bugas nga ara na sa tag 63, no, pesos. Tag 63 pesos na. Ang presyo sang bugas per kilo, no? Ti mag-amo sini, alarming na ni para sa aton, no? Ti pero duway man ni ginahatagan sang pagtamod sang mga elected public officials naton, instead ti banto, no, sa House of Representatives plano sa mga amendments sa konstitusyon, no, sa foreign investments naton. Nga dapat striktohon pa naton na, no? Kagti nagapati si Congressman Franz Castro, kini lang bugas ang kamahal, no? Inflation ta naganubo pero hindi man naton batyagan, no? Kay ti once sa pagdubo sa inflation rate naton, automatic naman na siguro nga nubo man ang kag mag-adjust. O kung hindi man magnubo, ba't ma-adjust bisan gamay-gamay ang presyo sa mga basic prime commodities naton? Tiway man, doara naman na sa stable yung presyo na. Why na iya baylo-baylo presyo, kilos ang baboy, subong to, 350 na. No? Ti, maglabot ka rin sa line of 2 sa bulan sa Disyembre, basi ma 400 na ina. Kilo lang na. Sang baboy, kakabalugin sila, nga in demand subong ang karne, bisan karne lang sang baboy. Basta yung tide season, kiti, damo kwarta tawo, may kasarang bakal, bisan mahal baklon. Kay sa aton nga mga Noche Buena, sa mga party-party, hindi mihimo nga wala baboy. Amo na ang mga rason kung nga ang nagapinagusto na lang sila pasaka, pero why man ta Japon mihimo, mabakal man ta Japon. Utan, isa pa na, no, Bombay, kamatis, mga mga katumbal, nagatilinaas na subong. Presyo sang gasolina gadubo man pero sinintimos. No, hindi naton mabatsagan. Iti isang una, mas kampante kita ganitong mabalik sa tag 35 kung 30 na lang ang litro mo. Sang gasolina, sang krudo. Ti sininga tsimpo, why na niya siling sang mga analyst, why na niya chansay manubo pa na niya. Ang gasolina, pabalik pa sa 30 pesos kada kilo, 25. Natubuan ko boto ang presyo sang gasolina, 18. No? Amo lang na naabtan ko ang presyo nga gina-enjoy sang una. Pero gamay-gamay patas sa to, no? Hubin tak tama, bata pa gani, elementary. Wala nakita tanan nga presyo 18 pesos. Subong lang tawa bala. Hindi amo ini ang aton dapat nga tutukan sa pagsugod sa 2024. Kaya nagapati ang minority side sang Kongreso o sa House of Representatives niya, pauna na nila niya nga siling ang economic provisions nga ang amendahon, hindi may lusot man na Japon. Di nga ang may kwan ini, nga ang may ginduso man nga bill to abi si Robin Hood, Senator Robin Hood, ang proposal niya ni. Pagpagwa yan Martin Romualdez ang chatsa, no? By the start of 2024, si Senator Robin Hood Padilla nag-file may asang Senate bill, no? Nga i-amend, proposal na ni, proposal plang gali, no? Pero hindi pagin Senate bill, proposal nga konsiderin i-amend ang 1987 Philippine Constitution, timahibla na to, i-extend or i-allow nga i-extend ang termino sa presidente kag vice presidente. Kag 2 terms na dapat sila magaserbe. Sa anom, o butang mo na abito sa 3 ka tuig nga termino sa mga local positions like governor, mayor, mga vice mayor, sa mga councilors, no? Dasig ka gani matak-an sa sulod sa 3 ka tuig, di lang nga term, ayan pa ni sa 6 ka tuig, tapos i-times 2 mo pa, no? Pero hindi ka totally 6, kundi sa proposal, himuon ni tag 4 years, do Amerika, gidya, no? No? Every 4 years, na may eleksyon, pero, tagaan 2 ka term, ang presidente kay vice-presidente. Hala, no? So, kumatabo nito, sus, daw masiling kaguro daw ginasuka mo na sila, pero kung mapasar blaw, sino ka sumuod na gid. Pero marason naman sila, 4 years, dasig man lang. Dasig gani, pero 2 ka term, pero
ano kada ko ang tsansa nga ma-challenge na ida sang challenger ang nagapungko. Kung by all means siya, himuon niya, no? Para nga magdaog sa liwat, kaya hindi na pwede. No? Tagsalang katabo ka kaperde siya. Ka ang senador, himuon sa 24. Siling ni si Congressman Franz Castro, sa 24, gani ka senador, pila man lang na kabilog ang visible da, sa tuod-tuod man na. No? Tuod man gid. Sino malang abi. No? Sa 24 ka senador ang gagiho da. Waste of money para sa aton. No? Kaya dapat ako yang senador do ay naman lang gani ni papel, no? Kaya mas kadamo-damo. Kung may proposal siguro nga buhinan ang numero sa mga kongresista, buhinan ang numero sa mga senador, buhinan ang mga numero sa tanan nga malokal posisyon siguro, no? Mas okay pa na kay ti dira gid halantaw naton makasave kita. Pero kung dugangan ti dako pagidi ti lantaw nya bla, no? May kulba subong administrasyon ni Marcos kay nga may posibilidad nga ti ang Pilipinas ma-bankrupt sa ulihi nga may inadlaw, no? Because sa mga pag-deficit na nato sa mga budget pila pag budget ta subong sobra 5 trillion pesos, no? So amo ning balantayan sini naton, no? So ti amo ning ba proposal ya ni Senator Robin Hood Padilla nga hindi man nagustuhan ni Representative Franz Castro. Ang mga lawmakers imuon pag tag-apat ka tuig mo. No? Nagagutok na gani sila sa bahin sang House of Representatives sa batasan pambansa, no? May kamalo ka magkitang ibansa na nagdaog na kay na makalma na. Nagasto masang kwarta pero sa pinakamadaling nga panahon sa sulod sa 3 ka tuig, bawi ang gasto. Ay, so muna bala, no? So, minsan matatani na bala sang maka paumwad bala sang sitwasyon sa kapiluhon tadi Blas Pilipinas, nga mabuhinan naton ang poverty threshold tadi, no? Ang poverty level naton mapa anubo-nubo ta kay do nagabutsog lang nagabutsog ti anon talang abi, no? Kay tigin tawo kita nga pigado gwanta no? Subong papisan-pisan naman lang. Bisa remedyo general ka lang na iakon, may ipauli ka nga pagkaon milyang paghapon. Wagi problema. In short, ti bakas kita, magmuslim sa legkas gobyerno, ti mga labay-labay man Japon, ang ilag nga ginatutukan. 54 minutos sa kaligan sa tak na alas 8 sa aga, bagabalik kita pagkatapos kidamang sa pila ka mapay balaw. Standby. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante matinlo kag masami ini nga ginalab
labhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala. Bacolod Philippines Standard Time 6 minutos sa kaligad sa takda nga alas 9 sa aga. Parang kamaragap natin diri sa aton saliga para tutunan sa Bombo Hanay Big Time. Check the next time, no? Si Bombo Cherigay Santillan, nagikan sa Bacolod City Government Center.
ang City Legal Office naton, no, nagsugod na subong kampanya. Kag verify, hindi lang verify kundi kay tuod na gini na validate na ganini, no? Kag ginahimo na ni gani nga mga helikoton, no, sang mga nagabaligya sang lechon bla nga baboy, no? Kundi may ordinansa kita diri sa bayan sa syudad sa Bacolod nga dapat kung magpaihaw ka sang baboy, no, ibaligya mo or bisan gani imo kulingon consumption didto gina ipihaw ya sa slaughterhouse. Kay may ari kita diri slaughterhouse nga ti AAA na ng standard sina, no, to make sure, no, nga ang mga gwa o kon ginabaligya nga mga baboy makitaan nyo da, no, sa mga merkado mo nang safe mo na gani nga hindi ka mo na bakal sang baboy bisan din lang, no. Sa tatlo naton ka merkado, ti niya sigurado gaagi ni sa kwan sa slaughterhouse. Kay gina-check na da with kung may balatian o kung wala ang baboy, kay kung may balatian ti hindi na pag allowed nga ibligya, no? Pero subong damo pag niya nagapamintaha nga mabaligya litson ti ihawon nagda ko diin o sa litsunan da ko, no. Ano ka matod na report sa Barangay 36? Gaihaw ko no kabuda baboy dira lang sa Igadsuba. Why na kamo gaihaw to sa kwan? Sa slaughterhouse bagon sa kadamuon sa order sang litson na subong nga ang party diri wala tuo na, no? So amo gidto pag ula ta kaon spaghetti magmuni, spaghetti subong hasta sa New Year mo. No? Oh, so ganaganon talang kaon kay basi kon kay balo kabuti kon sobra lain man sa lawas ta. Check na ton si Bombo Cheng sa Pia Kalinya, no? Sa Bacolod City Government Center. Cheng sa report, please come in. Kabombo po sa pagkumpis karon sa Bacolod City Legal Enforcement Unit team ang mga baboy o kote sa ang mga baboy ang ginalitson nga wala kaagi ihaw sa slaughterhouse sa Babopol. Bangod gati base sa payag ni Attorney Romeo Carlos Ting Jr. ang head sa Bacolod City Legal sa ti ang pagmonitor, no, sa Bacolod City Veterinarian sa mga lechonan o kundi mga nagabaligya sa karne sa baboy na ibaluan nga tidira sa may lechonan sa may dalan na Araneta sa wala ako na may pinadira ka mga nagabaligya sa lechon na personal na sila kung sila mismo ang nagaihaw kag wala ininila ginapadulong o kung ginadala sa slaughterhouse. Bangod gati madumduman naton abong mupons, no, sa pagsaka gilbalas ng kaso sa African swine fever. Siyempre dutay na lamang ang mga naga-backyard hog racer o dutay na lang ang backyard hog racer sa diri sa syudad sang Bacolod kag ti masami na sila yan nagapangumpra, no, sa mga malayo nga banwa o kung syudad diri sa syudad sa Bacolod kaangay na lamang sa Kanlaon, Tuboso kag pinapagid ka mga banwa o kung syudad diri sa probinsya nga ti madamo sang mga baboy nga available nga pwede nila mabakal, no, kag-iga letson bomupon. So isa ini sa ginamonitor sa karon sa syudad sang Bacolod bangod nga ti madamo, no, sa mga kaywatan o kunti mga parties nga ginahiwat sa karon bangod nga ti bulan kita sa Disyembre bawti ang letson wala tuoman nga orderanay ti ang iban dira bomupon sis bangod sa kanamuon man sang mga order ti dasigay man ba na ang giho bombo. So luyagid nga sikaron, no, sang Bacolod City Veterinarian nga ting may isa-isa niya gid bala dulog dira sa may dalan Araneta sa dalom sang Taytay agod nga may balaan kung ila bala nga baboy is may ara sang tatak o kon papeles nga gikan sa slaughterhouse bangod nga ti ang priority dira ya bomupons once nga naga-serve ka sa pagkaon is kompleto sang documents kasi nag-agi gid bala sa insakto nung proseso abang mo sa bangod nga si hindi nato napaktan kay base bala ang ginihaw nga baboy hindi siya bala healthy abang mo so kunti kaagi bala masakit pero ti giningagaw na lang agod nga ti eletsyon ti wala kita kabalo sa mga posibilidad bala kag ti ang posible nga matabo kag ti base bala mangin resulta o kun mangin kabangdanan pa ini siya nga
madamo sang magasakitan sang tiyan o kung ano pa dira nga mga posible no nga mga masakit dalaman sang ini nga baboy abawapon. So ginainganyo guys ang City Legal nga ti dapat gid nga pagagyon ini nila sa slaughterhouse kag tingas nga mapatigayon ini sila sang pag monitor o pag check kyar pag inspect o mo sa tagsa ka mga nagabrigya sang baboy sa lechonan o kundi sa mga lechon abawapon is syempre buday sila sang business processing licensing office o kung na BPLO, Bacolod City Veterinarian at siyempre ang City Legal Enforcement Unit team kag pag-updan man ini sila sa mga kapulisan kay hindi nato mapaktan bala ang posible nga mga kinagamo nga magaluntad bumupon sa bangod nga ti pagapwersa kumera sa pag-confiscate sang mga baboy ti imagine ang 1 kilo so ako na ti ang abaligyan ay daan sang lechon na baboy is yara sa 10,000 pesos bumupon. So once confiscate na tisunugon ina ko no hambal ni attorney Tieng ang mga confiscate kag syempre ginabubuan man nila siya sa gas kag amo ang pagsunog kag paglubong siniya gud nga hindi na bala luto pa liwat a bombo po. So amo na pero sa karon amo na sa bombo cheng kay considered as kuana sa ng butagoy nga karne no so ti way katak sa kuruhan sina so that's why iti dapat dito ginaipiha pero yung iban niya naga-kwan sila yan naga-dali no kahit sila ti basi damo order no dakong ma-income tas ni. Yes, exactly. Bumupon bangod nga ti kadamo sang demand sa karon no sa pagbaligya sang litson pati hindi ina-insakto man nga ginaway bangod nga ti kung may magreklamo dira bala sa ila bumupon ti sila gid ang mabalikan kag ti kadako sang posibilidad nga madulaan man sila sang palangabuyan kag ti ma-confiscate ang ila nga baligya bumupons kag ti kadako manadaan sa kapital nga ginapagwa nila so mas maayo gid nga nag-agi sila sa insaktong proseso agud nga tiwala sila sa kahangawaan once nga magpatigayon sang inspection abawapos although nga ti ano man kita magasaulog man kita sa adlaw sang Pasko kag celebrar nato no pag welcome nato sa tuig 2024 kung na bag-ong tuig ti ginainsyende man sang syudad sa Bacolod apang ti mas maayo gid kag gina-priority gid ang kamaayuhan para sa tanan ug ti safety sang tagsa ka mga konsumidor bawapon. So bawapon para sa dugang nga detalye yari bala pamatian naton ang kabahin sang payag na Attorney Romeo Carlos Ting Jr. ang head sa Bacolod City Legal Office. So ginatamdan ko bala diri Bombocheng no ang ining sabahin sa slaughterhouse may city ordinance kita diri so napasar ini sag time ni Mayor Bing no so ang tanan nga karne sa baboy manok ano basta mga livestock nga kuan ini nga products no dapat ipaihaw gina sa aton nga slaughterhouse or else considered as hot meat ina no kag subject for confiscation. So ang City Legal Office kasan-ola ni sila nagkamutik nga ti kay siyempre ti ang baligyan na isang litson niya dira way na untat mo especially da sa Araneta kasanola kamutik nga sila ubumbutsing nga ti may nagapaihaw nga sang may nagalitson sang baboy nga way nagapaihaw sa slaughterhouse. So, abawapos na nagpadangat sa ina nga impormasyon ang Bacolod City Veterinarian bumapos bangod nga ti isa man na sila ang naga-coordinate sa Butagoy. Butagoy abawapos diri sa syudad sa Bacolod nga ti sila ginaya naga-inspect kag naga-checkar sa mga nagabaligya sa baboy sa merkado sa mga ginapangilitsyon nga baboy nga dapat may ara ini sang tatak nga nagapamatuod nga gikan ini sa slaughterhouse o kung ginihaw ini siya sa slaughterhouse area sa barangay Handuanan, Bamapon. Alright, sige. Kung ko magsala daw City Ordinance 459 ini mo, no? Bubutsang pero sige lang. Babatian naton si City Legal Officer Tony Romeo Carlos Ting Jr. Attorney, anong monitoring nyo sa mga litsunan kaya ambal ni Councilor Celia Flor wala ginapas slaughterhouse? Nag-conduct na si ang task force Budagoy si Martin. Hindi si Martin si Doc on leave siya si Doc May. Magid ni Doc May daw siya na
based sa iyan na findings, so wag sa kita na butagoy daw halos na pa-slaughterhouse. Pero ang isa lang waya pa niya kagtuan guro ang sa may litsunan na kay magid ang backyard kay tungkol sa ESF napiktuan magid amo nagalabanda sa gwa mo Japon ka pamakal kay isang una way tiga sa ligya sa gwa mo ang backyard ang amo lang ang supply di sa market ti subong daw uga pa naman gid sila pa slaughterhouse na gid sila iba na dati ang litsunan kay amo na kay ginaluto nila mo kay kumpara sa Di, amo na gani sana pagtuan ni Doc May, dikto gid mismo sa litsunan na sa may Araneta. Kay daw sa dalom na sila nagusto ya gina na sudlon na dapat pa ya gina yang baboy na hindi lang nila pangiyawon. O na sila giyaw, amo nagusto ya na sudlon na bakit para kada mga pulis kay para may mo sila na caught in the act. Oh, hindi kay naanan na sila na nagigiyaw O nga upod kami kung magkiti para na lang malikaw ang gamo. Te ano nang matabo attorney once nga mga kitaan gid. Hindi once na makita na wala na ihaw sa slaughterhouse, kina-confiscate nila kag ginatutdan. Daw parehas to na sing ESF tabla mag-dispose na ulaan nila gasolina kag tutdan. Di dapat ma-comply lang sila kay madalon mo lang gina sa slaughterhouse ang baboy mo. Marisgo ka pa yan ako ma-embargohan. So dapat seryosohon nila ni Bombotseng kay diri na nakataya ngaton nga ay kayong lawas. Libang safety pati kooperasyon gid ang panawagan sa city legal kundi sa local government unit diri sa siyudad sa Bacolod nanungod sa mga nagabaligyasang baboy hindi lamang sa mga nagapangretson kundi sa mga nagapalusot bala Japon bubon sa pagbaligya sa baboy although nga wala sa pagpadulong sa slaughterhouse agud ni didto pati gayunon ang pag-ihaw sang ini nga baboy bangod nga ang safety gid ang dapat nga priority labi na gid nga ang pagkaon is ang ginaserbe o kuti ginabaligya bangod nga ginakonsume ina sang tagsa ka mga individual bawapon. All right, no? Sige. Kagti sa mga nagalitson man no? Baligya ka mo siguruduhon nyo man, no? Kay karon nagnegosyo ka mo da nga ti tanan gali illegal man nga mga pamalakat. So hindi lang nga makahalit ka sa tawo kundi mahigkuan mo pang pangalan mo da Bombotseng. Yes, bawapon si malitan mo gid ang imo man nga negosyo bangod nga once nga mawalaan ti confiscate bubupos ti pila panadaan ka mga litson dira ang ginaihaw ka ginaluto dira sa may area sa dalan Araneta ti once nga mawalaan dira nga wala tatakali sa gikan sa slaughterhouse bo ti kanamo gid o ti kadako gid sang pamerdihan sina bubupos kay ti magapalugutubang ka pa sang mga penalidad nga nakadepende sa ordinansa sa syudad sang Bacolod bubupos. All right. Sige, salamat gid Bombotseng. Bombo Pons para sa pagpangalagad sa bombohan ay big time. Ini si Bombo, Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Sige, no? Salamat sa report ni Bombo, Cherry Grace Santillan diri sa aton sa ring pagpalagad. So damo abi kung ka i-report yun sa aton, no? Kung sino na pa ang nagabaligya sang litson nga ginaihaw dira lang bala sa balay, no? Ang syudad Subong ti mambal man ni kulang kita sa task force, kulang kita sa personnel, no? That's why kinahanglan naton ang kooperasyon sa mga pumuluyo. So mga vigilante kita kay ti dira man nakataya nga aton ni kayong lawas no? Kay karon magkaon ta karon nga hindi safe, no? Ti dako nga problema na, no? Para sa aton. Negosyo man na tuod pero ti dapat ibutang tayo sa legal, no? Nga mga negosyo ti damo kita namalaan. Kung isa duha lang nga malitson na ti dapat, no? Dito giniya ginapaihaw, no? Sabahin sa slaughterhouse ipa-check ta gid na. Kay basic may mga balatian nga baboy tapos ibligya mo pa. Tigwa sa double kill no? Dogin double kill mong imong mga customer. So do isa man lang nabalaan naton di nga daw damo nga kuana nga nagalitson sang baboy do sa barangay 36, 35, 39, no? Amo na nga may area, no? Ang 39 na no? Sa Taytay Bombotseng 39, sa Araneta barangay 39 na no? So barangay 35 ting nagalitson man, no? So Subong boasting iban nagapwesto sa litsunan nilo to abi mo ko diin sa igad sang suba.
Kaya nga tidira na lang nila giniihaw mo. So once mo mutikan ina, no, sang City Legal Office naton, no, kay ang chairman sa Committee on Markets sa gasiling mo. Hindi maragoro magbungat si Councilor Celia Flor nga may nagahimo sa mga illegal kung tawag sa gani ng may kung wala sa may nagapaihaw. So may ara gid, no, sa mga nagahimo sang sina nga mga illegal nga bulaton. So hibalaon naton ini kung may makonfiskar ang ato sa City Legal Officer, pero sa punto bala ko wala may makonfiskar, meaning to say way isang may nagahimo illegal. Pero ti busik ko anong tagina, no? Kananglan agi kita sa butas ng karayom. So para nga madakpan tagin na sila. So mga baka kung ako kapos man ni dakpon mo, ipatawag tanan nga mapunong barangay, no? Tapos si mitingon, sang City Legal naton, no? Kag ayoon nga magkooperar mapmuloyo kag kung sino nagahimo sa parehosan ni. Way na duwa dakpon dayon plus na pinahan pa. Pero ang kampanya naton niya sa double dead, no? Kung hot meat nga mga karne ti parayon na yan, no? Kay muna gani siling ko, kung mga baligya sa igadigad ko isa doon ni patak salig sina. But 100% sure ayhan nga ti kung magambal kita di sa kanginan diri sa Bombo Radio, mga bakal ka mo sa mga accredited nga merkado ta sa Libertad Market, Burgos Market, sa Center Market, kay dira ya ti safe ginadang mga karne sa baboy nga nabaligya da. No, hindi ka mo magbakal-bakal sa mga higad sang dalan nga way tax siguro sa. So I think hindi man 100% but tibutang taguro mag 90% nga safe ina ti dira-dira gid guro. All right. Sige sa mga kautoran nato the same time sa aton nga mga kabombo, litson na pero makahalalit sa aton kayong lawas. 24 minutos sa kaligad sa takna alas 9 sa aga. Nanong latest nga pahayag sang aton nga City Drug Enforcement Unit, no, kon CDEO, sa syudad sa Bacolod, sa balor 1.5 million pesos nga shabu nga na-confiscar, no? So may follow up diri si Bombo Mia Francisco, Disyembre subong damo gid kwartang tawo ko kapati ko, galante gid ang tawo subong nga bulan sa Disyembre, bastantes kwarta. Mga bonuses kag mga kunano dira, no? Perks to nga nabaton nila especially ko sa government ka nagaobra. So ang ma-circulate ko ng kwarta di sa Bacolod, no, billions of pesos man. This December, no, until December 31 ina, no? Kay ti amo man ning bulan nga makita naton nga kuan ano nga may ara-ara gid la, no, isa ka isa sa aton may mga 13th month sa mga private companies, no, government agencies, no, bisan mga kuan subong mga tricycle driver, may mga asosasyon, may mga bonus nga nagakabaton. Pero diaryo 1.5 billion nga shabu, valor sang shabu na confiscal sang CDEO. Nanong follow up, no, punta aton sa Bombo Mia Francisco sa report. Bombo Mia sa report, please come in. Mga kabombo, bombo pon sa dakop ang isa membro sa LGBT kag iya partner sa ginapatigayon nga drug bypass operation sa ina sa kaagahon Disyembre 15 sa Purok Sigay, Barangay 2, Sitad sa Bacolod. Sa pahayag ni Captain Joven Mopato, ang head sa City Drug Enforcement Unit, ginapatihan nga isa ka LGBT member si Michael Jan Tabara alias Smith kag may previous ning kaso nga RA 9165 mang bombo po kag ang iya ka partner nga si John Clyde Pilora ang may previous man nga kaso ng illegal gambling. Ginabulugan ta 232 grams sa suspected siya po ang nakuha nga may balor mas sobra 1.5 million pesos sa mga suspektado bombopon. Kagaroon ang suspektado ang nakahunong sa may police station 2. Kaga pahanunggungan niya Captain Mugato nga mangin alerto sa palibot kaga i-report ang mga insidente na hanungod sa illegal drugs bangod sa palapit na ang halface
kag na-take advantage ini sa ang amoy ni nga na sa mga manog baligya bombopon kung nga makapalapnag sila ya kay bangod uso ang party subong so chance nila nga makabaligya. So hambal o dugang pa niya Sir Mogato nga kung may mabatsagan o makitaan mangin alerto kag sugid gilayon na sa mga kapulisan nga kay para matapnakan ang kaso sang illegal drugs diri sa siyudad sang Bacolod, Bomboton. All right, no? So ti daw ay kulba ba? Yes, Bombopon. So upod sila around sa ini sila ka boarding house dito sa Maya Purok Estigay, Barangay 2 sa siyudad sang Bacolod, Bombopon kag mag-partner ini sila. So, nangin successful man ang gintitigayon nga drug bypass operation sa city drug enforcement unit kag mayo man bombo points nga nakakuha sila o nadakpan sila kay of course kung nakalapta ini or pa ni sa mga street level individual mas madamo ang apektuhan bombo points. Right, Alright, Bombopon, so para sa dugang detalye record pamatian naton ang head ng City Drugs Enforcement Unit, si Captain Joven Mogato. Mga 1 week na ang aton nga monitoring sa iya para ma-confirm kag ma-validate kung matuod bala ang mga report sang pumuluyo dira. Nga si certain Michael John Tabara kag si John Clyde Piliura naga-engage or nagabaligya sang illegal drugs dira sa may Purok Sagay sa may barangay sa Sigay, barangay 2, Bacolod City. Kag ginasang kagahon successful ang aton bypass operation against sa ila. Kag naka-recover kita di more or less 232 grams kung may standard drug price nga 1,577,600 pesos. No, as a background si Michael John Tabara 2018 na dakpan ini sang Station 2 sang disayman niya kaso pero wala kami diyan ni kung nakagwa ini siya. Kag si John Clyde no nadakpan ini sa illegal gambling ini ang kaso niya. Okay. Previous. So kag sa Kagina no isa lang ni sila ka boarding house dira. Sa Sigay kay si Michael John Tabara member ini sang LGBT. Si John Clyde amo ni ang iyang upod-upod dira sa boarding house. Partner ya sir? Yes. Oh. Okay, partner ya gali. Si sir kanang wala man sir sila nagbato or wala man kagina sa commotion pag patingog. Wala naman. Okay. Kay kapadulong subong no madamo. Ay December madamo sang may mga okasyon na celebrate ng Christmas party. So hindi malikawan nga nagalapta man subong damo man nagabalikya ginahimosla nila ang time nga ni makabaligya man sang illegal drugs. So panumdum namon sa ila ma'am nga kaupod namon ang komunidad concerned citizen nga nagapadayon man nga support sa aton. Naga-report gid sa aton ma'am kung may mga nanotice sila o kung sa ilang mga tupad dira may manotice sila nga nagabaligyan na isang illegal drugs. So amon ang ginaaksyonan naton kay damo na bimam mga concern subong nga mga pumuluyo nga nagakwan naman sa illegal drugs ma'am. Kumbaga gusto naman sang maglinong. Maglikaw man ang ila mga kabataan sa illegal drugs. So amo na naga-report sila sa aton para kung hindi man gid matap na at least buhin-buhinan ma'am. Amo na kung sa kwan mas samtang temprano mas mayo nga makontak lang sila. Okay. Bumumi? Yes, sa Bombo Ponso, muyad to ang pahayag sang head sang
City Drugs Enforcement Unit na si Captain Joven Mogato. Ang purok sigaya linsang una, way na naiya kadula, way na naiya kaulihi sa listahan, always on the top ginaya. Barangay 2, purok sigay. Yes, Bombo Pons kay ang dala nga area, dumidikit Bombo Pons kag ang dalan Dalagamay. Sang una kani, sang nasunog na da, kag di may portion na to yung ara sa dagat mo, sa baybay. No, ang mga balay Bombo Mia nga footwalk lang alagyan mo da, sus may incident na ganda sunog sang kaagaho na tubla mo, no, sunog. Ubos mo Bombo Mia ang iba nagatangla sa babaw sang langit niya ba kanugon sang aso ba kay ang mga drugs ng kalasunog saka lang sa langit ang aso. About o kabudlay na Bombo Pons kay of course kung amoy ng sitwasyon mabudlay masudlan sang bombero ti ubos gid. Hindi mo nalagas ang aso to sing kanugon to. Alright, hindi. But kidding aside, no, Bombo Mia, ang ato ginakwanta man na, no, ang mga barangay officials ginadayo man naton ang lihok nila da, no, sa pagpumuno ni punong barangay Banguanga, no, Bombo Mia. So aton misyon tagid ning eliminate gid, no, kung halos pa lang imuuntag tanan madula gid yan, no, ang droga diri sa aton. Yes, exactly. Bombo Pons, kung hindi man mabula, at least sa Bombo Pons, mahagan-hagan ang illegal drugs diri sa syudad sang Bacolod. Alright. Sige. Salamat gid Bombo Mia. Bombo Pons, para sa pagpangalagad sa Bombo Ani Big Time ni si Bombo Mia May Francisco, para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Vista Radio. Bombo! Sige, no? So 1.5 billion pesos sa baro sang ligarduga na konfiskar sa bahin sang isa ka LGBT membro sang LGBT diri sa Proksigay sa Barangay 2, no? Diri sa siyudad sa Bacolod. Why Japon kadudlaan, namula na nga ako mambalda, no? Bisan ano paning mga kwan kita da sa mga kamot nga ginautod, tiil nga ginautod, ulo nga ginautod, wigiton tana kun ano, bisan chap-chapon mo pa nito ang lawas ang drogista. Kag ibilin mo da ko diin tong grabe kag rampant ang droga. Why man ni Japon niya epek? No, di ba? Na tabo na may mga tiil pa gani pare sang tiil no, nga kalawigit nga ti ang mensahe sa droga Di anong epekto? Ti nga gabaha Japon now. Magsiling ka guro bilyones gurong kantidad sang droga des Bacolod nga kunong don ti kumpiskaron guro sobra pa. Pilaihan ka bilyon. Sige, 34 minutos sa kaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Pero pasalamatan naton kag ginadayaw naton si Diyo da mga kapulisan bisan pa paano, no? Sige lata kampanya. Maubos gid ang adlaw sa nga maubos sa Buenas nila. Balikan naton sa segment ng Christmas Around the World pagkatapos gilamang sini. Stand by. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini.
Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon.
o kung makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kung magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya! Alright, sige, balik na rin sa aton nga pagparagad 45 minutos sa kaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Check na ton sa Studio B. Si Bombo Mia Francisco kapon sa aton sining winner. Award na ton, isa pagid ka winner na ton, no? Sabay sa 1-2 panalo part 2 dito promo sang Bombo Radio kag Star FM. Bombo Mia, come in. Mga kabombo, yari kita karon live sa Studio B. Kaupod naton ang aton nga daily winner sa 1-2 panalo promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ma'am, good morning. Anong aton nga pangalan? Mirna Siray. Mirna? Siray. Siray, taga diin ka, ma'am? Tangub. Taga Barangay Tangub. Baw aga pag di si ma'am nagkadto Bombo Pons para ma-receive iya nga premyo nga balde sang urukan nga may worth 700 nga gift packs kag of course ang tumataginting nga 500 pesos. Wow, ready ka na, ma'am? Ready na. Ready na, Bombo Pons. Ano pang ginahulat naton, ihumlad na ang imo nga mga palad. Okay. Abaw. Bombo Pons, una nga hatag. 100 pesos. Ika-duwa nga hatag. 200 pesos. 200 pesos. Ika-tatlo nga hatag. 300 pesos. Ika-apat nga hatag. 400 pesos. Ika-lima nga hatag. 500 pesos. Wow, 500 pesos subong ang ara sa kamot sang aton nga daily winner kag of course ang 700 worth of a gift of packs diri sa may balde sang urukan. May balde ka na, ma'am? May bihon kag ara mga pampagwapa. Ti ano brahon mo, ma'am, sa imo nga nabaton nga premyo? Ang akon nga bihon, ibihon ko na mag-birthday ko. Aba, Akla na lang panakot. Birthday ko sa December 30. Sa timing din. Expected ko na yung madaog ko mga kabihon-bihon. Do ka mayo, gid. Na-expect ta rin. Ang mga pampagwapa, ya, ma'am? Hindi ko masyado magpagwapa yan. Kay guwapa ka na nga daan. Makaibis lang ko, makagwa lang ko, okay na ko na. Kaya na ko na mga sitibritsi sa ako na nga guya. Si Mister? Ara Ay, pa? wala ko, mister. Single? Single. Wow, tipila ng edad ni nanay? 17 ako sa December 30. Wow, interesante sa iyong pagka-single, no? Maaman. Amo ginakuno mo bupon? Makahapon lamang tani guro bubuya. Pwede gid ka naman bupon. Ara si Bumbo Jazz karon ang imo nga istoryaon, ha? Nga 70 years old pa na nakalabot pa 70. Why gid may nakasandad haw? Basi si nanay, why niya nagagwa permi? Gani, basi bukot. Ay, dedicated sa work of Bombo Pon. Sa mo'y na nga 70 na si ma'am wala Japon. Pag-retire ko, why na ko gagawa sa balay? Ay! Sa balay na ko. Balay nun eh. Iway naman to sansang 60. Kasi may ara pa, maulat-ulat. Pero importante may pensyon. Yes, of course. Wala nang gasuporta. Muna bla siling tabla bisan single akong happy ka bla nay okay na na no? Oo. Basta enjoy na kasang life mo pili na. Abaw. Yes, Bombo Pons, gift na na iya nga makalabot 70. So dapat manipay. So mama na imo mahamba, imo pasalamat. Pasalamat sa Bombo Radio sa tanang na facilitate nga promo nga yung tagaan niya makusan sa mga second time ko lang niya nag-intra sa ng 1-2 panalo. Hindi sa isa Bombo Radio. Sa swerte sa palengke to guro. Oo. Nakingagaw ko week 7. Wala ko kalusot. Expected ko nga madaog ko kaya siling sa neighbor ko mataya man ta kay ma-intra man ta. Hindi pa sadya sa ileper mi nag-claim sa ilang siling ko na sige sa dason na ako naman ko si sa inablos ko sige ako malista sa imo nga dira ka promo kay ingalan. Tapos siling ko, sige ako lang malista sa ako niya ngalan kay ipadagdag kay eskwela siya mo. Tapos siling sa inablos. Expected ko nga makuan ko. Week 7 gintayan ko. 5 week 7 gid ko ya. Lucky 7? Lucky 7. Expected ko ya nga daw ko kanya alas nagid niya nga draw sang daily winner.
Ang nakabati ang akon nga kwan, nga manghod, ang manghod ko. Kaya daw na ko kumugta mo, wala man ko wala na lang sige na lang ko Nga rin salamat ka sa Bumbo. Nga naka-intra ko. Bisan paano naka-win ko. Bisan Kadaog. Nakadaog siya, Bombo Nakadaog ako. Salamat din sa nag-facilitate, sa tanan niya kuan sini nga promo, nag-provide sini nga promo, tanan nga supporter, supplier. Salamat gid nga damo sa inyo tanan. Yes, Mama Damo man nga salamat sa pag-participate sa 1-2 Panalo promo. Bombo Pons. Sige, salamat gid Bombo Mia. Madamo man nga salamat. Basta Radyo. Bombo. Number 1. Star FM. It's all for you. Bombo Pons live diri sa Studio B. Kaupod ang aton nga winner ni si Bombo Mia May Francisco para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Alright, sige, salamat gid Bombo Mia Francisco kung sa aton sila nga winner. 50 minutos sa kaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Diri man sa aton sila nga pagpangalagad, no? Diri sa bahin sa aton sila nga palatuntunan. Oh, sige, diri na lang kita kuroto. Madiretso na lang ta aton segment Christmas Around the World. Stand by. Alright, 51 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sa aga. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kung tagon. Off din naman ninyo ako sa pagpanglugayawon sa isa ka kingdom, ang Kingdom of Bhutan. Ang Bhutan nga namtang sa Eastern Himalaya sa South Asia, ini ang ginapalibutan sa pungsod China, India, Bangladesh kag West Bengal. Well, since nga Buddhism ang mayorya nga reliyon sa Bhutan, masiling naton nga daw hindi mabatsagan. Ang Yuletide season diri, apang diri kita gali nagsala kay masadya, masanag kag madinuagon ang Christmas celebration sa Bhutan. Siling nga tuman ka flamboyant ang pag-celebrar sa Christmas sa mga Bhutanese. Tanan nga mga mayor nga kasudarahan sa Bhutan ang may adorno sa mga madiluagon nga lights kag matahom nga mga Christmas trees plus mga miniature ni Santa Claus aba ang madamo man nga ginabaligya sa mga Bhutanese shop. Moreover, Christians in Bhutan is the time to exchange gifts. Ang Bombo Radio ng ideya. Samtang tuman naman ka prayerful ang mga pumulo sa Bhutan sa sining Yuletide season, puno sa masami ang ilang mga local churches kung sa diin nagapangamuyo sila para sa kayuhan sang isa kag isa. Sa tion sang Paskwa ang mga kasimbahan sang Bhutan ang nadekorahan sa mga lights, matahom nga mga bulak, ilabinigid sa ilang national flower na Himalayan blue poppy. Mga colorful Christmas trees sa sentro. Samtang paano naman magtinamyawan ang mga Bhutanese people sa Merry Christmas since nga ang ilang official language sa mo ang Jongka. No? So sila ang nag-greet sa isa kag isa sang Kristyeso ko Shoba Jamna Otsab ku Opalaksma Hardik Shoba. Sa Pamaskwa, musika, alright, sige ato sa nga Christmas Around the World gikan sa pagselebrar sang Pasko sa Kingdom of Bhutan. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 55 minutos sa kaligad sa takna alas 9 sa aga. Medyo lang naman ito sa katsyempo, no? Dari sa aton sa ringa palatuntunan.
giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Para sa ato sa nga Christmas countdown, pulo na lang kada ang nabilin Pasko. Nangalang nag-itsempo na to, no? So, biyernes subong ang presentasyon, sa 15 sa bulan sang Disyembre tuig 2023. Standby na kamo sa mamatahong mga madrama. Ini si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pagpumati para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sukilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Oh! Hala! Hinali lang may nag-ulot ng babae sa atubang ko. Kagang iya buhok. Nabunghay sa atubang. Oh, may mga nagapagdulong pagidiri nga isa kapano nga mga tinuga. Nga hindi ko mahangpan ang mga itsura. Ang akon ko lintas. Uyatan ko inisang maayo. Oh, piyungon kong akon mga mata. Samtang nagapangayo ako sang bulig sa kulintas nga ini. Karon, muklaton ko ng akon mga mata. Hala, ara gihapon sila. Abi ko na kon maluwas na ako sang kulintas ko nga ini. Apang nagsala gali ako. Nalainan ako mamati sa ila. Kagang ila mga mata, tagatulok sa akon. Do kasubong ba lang nga excited sila nga makuha ang akon kalag? Ay, Mami Dalia! Sadiin ka! Ma'am! Ay, ano ini? May nabatsagan ako sa akon sistema nga hindi ko mapunggan. Uy, nagkabatsyag ako sang tuman nga kaakig. Kag gusto ko sila nga atakiyon. Wala na sila. Wala na sang nabilin sa ila bisan isa. Oh, Diyos ko. Nalutos ko sila tanan.
Kag daw hindi ako makapati sa pwersa nga nagwa sa lawas ko kaina. Samtang nagapakigbato sa ila. Tagsubong. Nabatyagan ko. Nga doon sa nagakaupo sa ko nga kandila. Ano ini? No sa malipong ako. Hala, nadulaan ako sa pangalibutan. Ay, nangalingin pa sang jutay ang akong ulo. Kasakit sang lawas ko. Daw hindi ako makahulag sang maayo. Nagahigda ako sa isa sa mga hiligdaan diri sa klinik sang impyerno namon nga eskwelahan. Ay, anay ka. Pabangon ako. Kang magpungko. Ay, okay. Kasakit-kit sang akon walang abraso. Kagkahapdi. Apang, tula pa ninis ang pilas. Uy, medyo madulumang nahamtangan ko nga ini. Apang, tungod medyo tayo nga kasanag nga nagalusot. Alin sa bintana. Makita ko bisan paano. Ba? May nakita ko nga tao nga nagatindog. Dito nagatulok sa gosang bintana. Kagang iya kamot. Ara sa iya likod. Nagabugtaw ka na gali? Uy, tingog ni Mamidalya? Salamat. Ano ba lang natabo sa akon? Wala ka sang may nadumduman? Wala, ma'am. Nakibot gid ako. Apang napirdi mo ang mga tinugang nga ato, nga nagaisahanon lang. Ha? Wala ka gid bala matuod sang nadumduman? Wala. Ma'am, nakabalik na bala kita? Oo. Apang nadula si Arnel. Nadula siya sa ginali. Ano? Oo. Gani, sang nakita ko ikaw nga wala sang pangalibutan, gingamit ko na lang ang akon pula nga punyal. Nabilin si Arnel dito sa lain nga dimension. Kag hindi ako makahibalo kung ano ang natabo sa iya. Kag kun matabo, basi kun hindi siya makagwa sa madulom nga kalibutan. Apang may gintugon siya sa imo yan. Ano ina? Kung sa diin man kuno siya nakalambot, ang buhaton mo lang kuno, amo nga patyon ang nagapanguwa sang kabuhi. Si kamatayan. Ano? Wala ako makahibalo. Kundiin yan nakuha ang ideya nga ina. Pero, daw isa ina ka paandam nga mahimo matabo. Hindi bala? Anay ka? Normal na bala ako subong, ma'am? Nagbalik na bala ako sa akong lawas? Ay, ma'am, normal na bala kita? Ikaw? Oo. Ops! Hindi ka anay maghulag. Hindi anay pagpilita ang lawas mo. Kinahanglan ko nga buligan ang abyan ko, ma'am. Hindi mahimo, ina. Kag nga Ato pa siya sa iban nga dimension. Ano? Kag nga kita. Nga nga nakabalik kita. Inatungod. May kusog pa kita nga duha. Hindi kita normal.
Ano? Oo. Gusto gid ang mga duwa-duwa ko. Ikaw matuod ang ginapangita ko. Ikaw, Yana? Ano nga hindi normal? Ano nga hindi kita normal? Ano ba lang ginapanghambal mo, ma'am? Ano sa banta mo? Paano mo ginlutos ang mga tinuga nga to? Nga isahanon ka lang? Tungod bala sa kulintas? Kulintas? Wala nag-epekto ang kulintas mo sa mga tinuga nga to. Kuno mo, paano? Paano, ma'am? Wala ako makahibalo. Kinahanglan ko na nga maghulag. Kinahanglan niya luwason ko si Arnel. Buligan ko siya. Maghalong ka. Ikaw ang kinahanglan nila, Yana. Kung sundon mo ang katigasang ulo mo, patyon kanila. Wala na sang tion, ma'am. May kahumang kulintas ko ini. Hindi ako mapatay. Magwa ako dire. Yana! Ginapangita kanila. Kinahanglan nga punggan mo sila. Buksan kong puwertahan. Hindi. May tinugang nga nagatindog sa ako na tubang. May tabon nga itom nga panapton sa iya ulo. Kinkugat niya ako. Pagpuyat-iyat sa akong liog. Pero tingmaan ko'y tungkod. Ang iya malagba ako ko. Nagdulot ang isa akong punit. Atay ako. Pananglit na maglubog ini sa ako liog. Uy, isya! Nagdinig na siya ay mamitan niya. Naghalog ang pagpuyat niya sa akong liog. Manduan ko ikaw! Uy, isya! Hinanilag nagsira ang portahan. Handa ka na bala nga mapatay? Inani lang na naghayag ang hangin. Hindi. May inani nga nagkuha nga portal. Igupon niya kabi. Kamadalaan na ako. Ang hangin. Nakagot sa pagkuyot niya sa akong liog. Nakasulala ay sa portal. Wala yun ako makinawa. Diyotay na lang ang pagkagagagil. Patay na ako.
Ari na kami sa isa kanog. Kag wala ko makahibalo. Kag ano ang lugar nga ini? Tutaan na nga. Ari ini sa panulo ko. Hindi ka magulag, dira. May kinatudo siya. Babae? Babae ang kaupod ko diri. Manago ako sa likod sa dako nga tangki nga ina. Ilan taong kong itsura niya. Hindi ko makita sang maayo ang iya nawong. Mahigot ang iya baba. Ang iya mga kamot. Nabaklid sa iya likod. Kagdagad ako siya. Kag natabunan sa nagabunghay niya nga buhok ang iya nawong. Kinsakit niya ang babae. Hindi ako makagwanta sa pagtulok. Piyungon ko na lang ang akon mga mata. Magabian sa dagrinyo sa pagpamati ang matahumong sugpon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amugid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
2016 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Love someone new someday, somewhere.
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Thea, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Akon ka. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. Madamo lang wal sa tunga sa opisina namo ni Clarence. Apang hindi ako makahangop. Kung nga hindi ako mapahamtang. Tagsa nga mapinsaran ko. Ngari lang siya diri sa malapit sa akon. Kag nakahibalo man ako. Nga ginatun-an niyang mga papilis. Nga bahin sa financial report sa opisina. Paano kung sa hindi hungod? Nagsala gali ang accountant bahin sa pagpagwa pasulod sang kwarta. Sigurado nga basulon gid ako ni Clarence. O kung hindi gani, dudahan niya ako. Of course. Nakahibalo ako nga matinlo ang pagpalakat ko sang kumpanya nila. Matinlo ang akong konsensya. Apang, paano kung pangitaan ako sang sala ni Clarence? Para pagwaon nga malain na. Yes? Come in. Ma'am, ginpatawag ka ni Sir Clarence. Sige. Masunod lang ako. Salamat. Welcome. Hindi ako dapat nga magpa-apekto. Kalmahon kong kaugalingon ko. Kag wala ako sang dapat nga kabalakan. Kay wala ako sang ginhimo nga malain. Apa nga ginpatawag niya ako? May nakita siya ba lang nga dapat niya kaakigan? Bala na. Kadtuan ko siya. Ginpatawag mo kuno ako? Have a seat. Ginbasa kong report. Halin sang ginuyatan mong kumpanya. Hinari lang ako nga ginkulpaan. Kag nalipay ako, nga nangin mayo ang performance mo. Ay, salamat. Nakaginhawagin man ako sang halog. Apang wala ina nagakahulugan, nga nagadayaw ako sa imo. Natural. Buhaton mong tanan para malipay si mama sa imo. Nagalaom kang papanublian kaniya. Hindi bala? Look, sir. Oo. Ginabuhat ko ang tanan para nga makapalipay kay mama mo. Apang hindi buot silingon sina. Nga nagahandom ako sang palanublion. Ginabuhat ko lang ini para nga makabalos ako sang akon kabalaslan sa iya. Nga nagtindog ka na. Kaganay ka. Abi ko na kung Manong Clarence ang tawag mo sa akon? Hindi ba nga, hindi ka man gusto nga tawagon ko ikaw sang amo sina? Kung sa bagay, nasawaan na ba ako nga tawagon ako nga Manong eh. Kung wala ka lang sang inughambal,
Magwa na ako. Magbalik ka sa pagbungko. May ihambal pa ako sa imo. Ano pang ihambal mo? Mahadungan kita lunch karon ha, okay? Ginpapungko mo pa ako. Nga mo malanggalin ang ihambal mo sa akon? Sige na. Magbalik ka na sa opisina mo. Shit! Makabalos gid ako sa imo. Magwa na lang gani ako diri ah. Baw, ang hudiyo. Daw agalon ko gid siya kung magmandar sa akon nga maupod kami sa panyaga ba? Ano naman ay hanang ginaplano niya para nga paugtason ako. Para nga hindi ako madula sa panulok niya. Imagine, naugot siya sa akon. Apa nga ang gusto niya ako nga makaupod sa pagkaon? Hindi ayhan. Pag hinakop lang ang ginabuhat niya nga pagpaugtas sa akon. Ay tiya, hindi ka na lang mag-ilusyon. Lunchtime na gali. Kinahanglan areglohon ko anay nga akon kaugalingon. Antes ako magwa diri sa akon opisina. Sa sina, mangin matahom ako sa panulok ni Clarence. Kag pagkatapos, mabutang ako sang pahumot. Nga ba nga kadugay sa imo, ha? Naayawan ako sang hulat dito sa gwa sa opisina. Kakwen. May kambal pabi ako sa telepono eh. Kita mo lang. Ginbayaan lang niya ako. Sundon ko na lang gani siya. Ari na kami sa sulod sa elevator. Kahamot sang ginagamit mga perfume. Nakay pala ka ba? Amugin na nga nagustuhan sa mga guys nga kahamot sa isa ka babae. Look! Wala ako nagpahamot. Para nga magustuhan sa mga guys ang baho ko. Trip ko lang. Gani nga nagwisik ako sang jutay nga pahamot. Okay? Ay, salamat. Nagbukas ng pirtahan sa elevator. Ginuyatan niya ako sa siko. Ay, bisan suya ako sa iya. Pero, hindi ko na lang siya pagsawayo na. Kaya ang matuod, nalipay man ako.
Nagdibog man ang ulo ko sa ginapakita niya nga hulag sa akon eh. Halin pa kainang pag-alalay niya sa akon. Tubtob diri sa restaurant. Ginaati pa niya ako. Siya pa gani nagbutang sang sudan sa akong plato eh. Nakabalik na kami diri sa opisina. Kag hindi gihapon madula sa pinsar ko ang ginabuhat ni Clarence. Ano balang hampang mo nga ini, Clarence? Ginlain mo naman bala ang approach mo? Kay nakita mo nga hindi mo ako madula sa kabuhi sang iloy mo? Kung ginatripan mo ako, pasakayan ko man ikaw. Oh, ari na ang duha. Clarence kag siya. Manaog na ako. Sugataon ko sila nga duha. Hi, Ma! Oh, kamusta ang bilog ninyo nga adlaw, mga anak? Okay lang, Ma. Okay lang kami, Ma. Maayo gid manggaling alaga mo ngayon ni Ma. Dakong potensyal niya nga mangin isa ka maayo nga negosyante. Si? Ano ba nang ginasiling ko sa imo? Ang maayo pa, magpahuway anay ka mo. Kay ipahanda ko na ang aton nga panyapon. Okay, Ma. Masaka na ako sa kwarto ko, ha? Sige, iho. Ano, iha? Okay man ba lang napakita nga hulag ni Manong mo sa imo? Wala kagid bala niya ginpakitaan sa pagkasuplado niya? Aba, wala, Ma. Ay, salamat naman. Kay bisan paano, mapahamtang na ang buot ko. So far, so good. Wala ako nag-ugtas kay Clarence kaina. Ay, natuyo na ko. Kinahanglan ko na nga magtulog. Kay boss, opo naman kami nga ma-report sa opisina. Ma'am Thea? Yes, Mimi? Ginatake ko na sa iya balatian si mama ninyo. Ano? Ay, kantuan ko si Clarence. Ato siya. Nong, si mama ko, no? Ho na. Nakibalo na ako. Dali ka. Kinahanglan kita ni Mama. Doktor, kamusta si Mama, ha?
Anong kaimtangan niya, Doc? I'm sorry. Ginhimo na namon ng tanan. Apang wala namon siya naluwas. No! No! Oh, ba? Saya! Hindi. Nalipong siya. Mama Antonia, nga ginpayaan mo na ako. Nga. Saya, magkahong kanay. Dua ka adlaw na nga pulos kapila ang unod sa tiyan mo. Sige. Kung hindi ka gusto nga magkahon, magpaway ka na lang, anay. Kali ka. Magpaway ka, anay. Bayain lang na si Mama. Dali ka. Hindi. Hindi ako. Hindi ako gusto nga bayahan si Mama. Hindi. Hindi ka magsupong sina. Kay kumbinsa ron, ako ang dapat na masakitan. Tukod akong tunay niya nga anak. Oo, nakahibalo ako. Wala ako sang matarong nga mag-ambit sang pagpalangga sang iloy mo. Tungod inaypan lang ako. Apang dako ang akon utang nga kabalaslan siya, Clarence. Hindi man pag-idingot sa akon na makaupod siya. Bisan sa katapusan na lang at tion. Saya? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Thea, nga iyagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Akon ka. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday. Somewhere. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalipas sa tak na alas 10 sa aga mga kabombo. Iyari na ato si isa sa mga winners for today, December 15, 2023. Ang aton sini winner number 2 for today, ang yasin nga proof of purchase, Cream Silk. Taga Phase 6B, Barangay Handumanan, Bacolod City. Congratulations to Antonio de la Pedra. Antonio de la Pedra sang Phase 6B, Barangay Handumanan, Bacolod City. Ikaw ang aton si second winner for today sa aton nagapadan nga 1, 2, panalo promo part 22, balde-baldeng pa premyo na may cash siyahan pa. Kinalawag ko subong imo siningangalan, las 10:55, ang takna sa aga, 10:58 in the morning. So, you should be here, no? Sa sulod sang 6 ka oras, kaya ang palugit sa imo si pag-claim sa imo mga premyo, 500 pesos na cash, kag 700 pesos na worth of gift pack, hasta sa 6 ka oras, sa sulod sang 6 ka oras, alas 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. So, mga ano man, 10, no? 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 4. Alas 4. You should be here 4:55, no? On or before 4:55 this afternoon sa imo nga pagkuha sa imo sa premyo. Antonio de la Pedra, sa Phase 6B, Barangay Handumanan, Bacolod City. Ikaw ang aton sining winner number 2 for today. Congratulations! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Nando, sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Nando, sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag
Nagkatambok na sa ngakon mga kande. Apang sa hindi madugay, mahalin na kami sa lugar nga ini. Kag wala pa ako makakita sang sarang namon nga masaylohan. Naluoy ako kay Iska. Amo man kay Cameron. Nakahibalo ako nga nanamian nga daan si Cameron magpaligo sa suba kang magsaka sa kakahuyan dire. Kag hindi na niya ina mahimo kung makasaylo na kami sa iban nga lugar. Be, si Cameron, nakita ko siya nga nagadalagan pakadto dire. Diin siya bla maghalin? Lola Sindong! Silin ko gay nga, ari ka gindi mo. Ari ka na di sa wayang. Diin ka maghalin, apo ko. Natingala ko nga wala ko na ikaw makita sa imo hiligdaan. Nagpaligo ka bala sa suba? Oo, Lola Sindong. Kaglo, may nakita ako dito. Anong nakita mo dito, apo ko? Ari sa bulsa ko, lo. Dali lang, kay pakita ko si mo. Ari, Ay, uy, ano nang ginakuo mo sa imo kamot? Uy, nanari-sari nga mga bato. Sari-saring duwag. Uy, di ka magkuha sila Cameron, ha? Sa may suba gani, lolo. May nakita ko nga buho. Dason ginloog ko. Kapag luog ko, amo galining unod sang buho, lo. Hindi. Nga may amo sina dito. Uy, basi kung may tag-iya na to. Wala man, lo. Wala man sa midakadto nga tao sa lugar nga to, lo. Gani, ato na lang ni lo. Apang ano nga sahi sang bato ina? Nagaigpat sa sanag sang adlaw? Basi mga alahas ni lo. Lo, ipakita nato ni sa manugbaligya sa mga alahas sa syudad. Dasun, basi kon mahal ni lo. Kon mahal ni, mabakalan nato ng duta nga ari sa aton palibot. Kag kita lang mabakalo, para nga hindi na lang kita makalindi. Ay, oo, apo ko. Pero damo, gid na. Oh, Loy. Ari pa sa isa ko ka bulsa, lo. Dali lang, kay kuhaon ko sa akong bulsa. Ang kuhaon ko tanan. Ay, obo, Diyos ko. Sa pagkadamo-damo. Amo pala ko sina makakita sang amo sina kadamo nga sahi sang bato. Aring akon gali kalo nga human sa tila, oh. May ngalan pa nga Lakers. Ay, hindi na Lakers, lolo, ha? Lakers na saya. Inang nami ba lang nga manugampang sang basketball, haw? Amo man siling ni konsyal. Ginatag niya ina sa akon. Kay butuhon ko siya kuno sa eleksyon. Diri isunod ang mga bato nga inato para nga matingob ta. Holo, Man, ara na lo, ara na. Naubos ko na sulod sa kalo ang dala ko nga mga bato, lo. Lukuton kong kalo kagaya si Piton. Dali na to, mapauli na kita. Holo, dali na. Pagkatapos ko pamahaw, malakat ko sa banwa. Ipausisa ko kung anong mga bato nga ini. Holo, Nagdala ako sang isa ka hakop mahiyas, pila ka singsing, kag 3 ka kuwens nga bulawan. Ang iban gintago ko sa pasok, kag ginpakabit ko sa may dingding namon. Mayo na kay hindi madula. Ay, kung mahal ang kung taning bilis sining dala ko. Kinahanglan nga mabakal kong duta sa amon palibot. Agod nga hindi madulang suba nga ginapaliguan ni Cameron. Dason ginapamunitan ko, kag ginapanguhaan ko sa mga alimango. Kabay lang kung tani nga mahal ang bilis ini.
ahensya, ina. Kagamoy nang ginaprindahan sa mga alahas. May nakita ako nga babae nga nagatindog sa may istante, kag may ginasulat. Mapalapit ako siya. Mayo kay wala pa sang iban nga tawo. Ari na siya, ho. Mayong aga, ma'am. Maayong aga man. Maprinda ko tani. Maprinda ka? May inogprinda ka? Oo. Ay ti, nakapiyo ka nga may karat ang inogprinda mo? Basi bulibas ina? Kag nagausik lang ako sang panahon? Ay, kuwan, patanaw ko kung pwede Abi, tanawon ko. Oo. Dali lang ha kay kuwaon ko sa akong bulsa. No, ari na ma'am, ho. Ibutang sa ibabaw sang istante. Oo, ma'am. Ara na, ma'am. 3 kasingsing ang tampok nagaingat sa kasanag sang adlaw. Kag mga kuwins nga bulawan. Uy. Wala siya nagsabat. Kag nagngangalang ang iya baho. Kag nagdalag ko ang iya mata. Ma'am, ari na ma'am, Imo ini? Oo. Hulat anay ha? Kay tanawon ko ini sang maayo. Ikis-kis ko sa may bato nga may aksido. Aring akon gamit, Ari, ikis-kis ko na. Hindi. Sing-singa ang tampok, diamante, kag ang karat. Kataas kaayo. Kag ining kuwin sa ini. Ari, ikis-kis ko man ni. Oh my God! Pulawan! Kakataas katama sa karat. Oh my God! Ining 3 kasingsing nga may tampok ka diamond. Pwede ini mabakas ang tag-1 milyon kada isa? Ay, oh Diyos ko! Amo pa lang ako makakita sang amo sining nga mga hiyas ba? Hindi ako makahibalo kung anong ihambal ko. Pwede ini sa nga maprinda. Pero, jutay lang ang iprinda mo sini. Ining tanan nga ini, pwede na sa 2 kagatos. Ha? 2 kagatos? Kanubo abes ang karats mo. Sa diin mo inigin kuha? Iya ina sang akon lula nga ginpapanubli sa akon sang una pa. Kagpigado gid kami. Yani iprinda ko na ang ini. Sige ha, dalon ko na lang ini pauli. Sa diin ka nagapauli? Sa uma pa. Masakay pa ako sa bus. Dason manaog pa ako sa amon barangay. Kag maglakat naman pakadto sa amon sa uma. Amo gali? Ate, oo binala ng alahas ko. Kaya isulod ko na lang sa akong bulsa. Ari, Isulod ko ni sa akong bulsa. Ari na, nasulod ko na sa akong bulsa. Sige, misis ha. Malakat na ako. Salamat, Gid. Wala kaso. Ato na siya. Marcelo! Max! Dali ka mo dire! Madali! Ari na kami, misis. Ay, nakita ninyo ang tao nga ato nga nagalin dire bag-ulang? Ang nagabayo belasang blue, kag may guray nga itom. Sundan ninyo siya. Kag kung makaabot ka mo sa naligwin nga lugar, hold upan ninyo siya.
Hold up po namon siya. Oo. May dala siya nga alahas sa iya bulsa. Amo atong kuhaon ninyo sa iya, ha? Kag kung magbato gani sa inyo, patya siya. Ha? Ha? Uy, pambati. Dako ato nga kwarta. May batunon ka mga padya sa akon kung matuman ninyo ang akon nga nasugo sa inyo. Wala, sige na. Lakat na. Sundan na ninyo siya. Oo. Marcelo, dali na. Dali. Ato na sila. Mga boy ko sila diri. Kaglang ko'y sikyo ko diri sa akon nga pawn shop. Hindi. Hindi ako makapati. May amo sabto nga klase sang alahas. Kagang Queens. Antigo ato. Kag nabasa ko ang pizza dito. Kag ang kwarta nga ato. Sang tuig, 1515 pa? Tuig nga wala pa madiskubre ni Magellan ang Pilipinas? Kung makuha nila sa gurang nga to, mangin milyonarya ako. Oo, do sa hindi ako makapati sini. Do sa hindi gihapon ako makapati sini. Kag amo na ini ang tsansa nga magamanggaranon ako. Amo na ini. Nagalaom gid si Cameron nga dakong mabaligya sa ngamon mga alahas nga ari subong sa akon bulsa. Pero hindi man gali. Ahaw man lang gali 2 ka gatos. Kag hindi man gali ini oreg. Ay, naluoy gid ako kay Cameron. Hindi gid siya gusto nga makahalin kami sa duog nga ini. Patod nga masubuan gid si Cameron kung makahibalo siya nga gamay man lang gali ang bilis ang bato nga ini. Kadugay man sila ginapakopya sa amo ni Ma'am Cortez sa blackboard man. Siguro, nakapauli na si Lolo Sindong. Naglakat ato siya. Agod nga iprinta ang mga alahas nga nakuha ko sa may lulubngan dito sa lugar sang Salamangka. Hindi ko malimtan ng kastilyo nga to. Sino walang tag-iya sa ito nga kastilyo? Ang babae ba lang nga kalabira nga nasulod sa lungon? Ay, ang mayo pagoro. Bantayan kong pagabot ni Lolo. Basi madamo siya sang dala. Basi kon dako ang naprindahan niya sa mga hiyas kag nagpamakal na siya sa ngamon mga kinanglano ni Lola. Gusto? Bantayan ko si Lolo Sindong. Masilay lang ko kay Ma'am Cortez nga may I go out. Nan, Diri ako masaka sa kahoy ngayon eh. Kagbantayan ko ang pag-abot ni Lolo Sindong. Makita kong pag-abot niya. Kay ti, malantawan ko man siya sa dalan mo. Makita ko man halin diri ang mga kandeng nga nagainitom lang sa wayang. Ha! Nagahalab sila sa mga hilamon. Ha! Ay,
Ay, salamat. Malapit na lang ko sa amon. Ay, mahapit anay ako sa mga kanding ko Bay, may duha ka tao ako nga nakita nga nagasunod sa akon. May kinahanglan ni sila sa akon. Hulaton ko sila. Ay, mga toto, akong inyo ginasunod. Oh, ikaw? Nga haw, nagtalang bala ka mo? Diin ka mo makadto haw? Sa imo gani. Sa akon? Nga man mga toto. Ihatag sa amon ang alahas king kawat mo sa punsyap. Ako? Nangawat? May kawat ka nga mga alahas dito ka ina. Kag nakita namon. Ihatag sa amon ina kung hindi ka maluya ka masakit. Toto, nagsala ka mo to. Wala kuya sang may nakawat sa inyong alahas Ang alahas akon bulsa, akon niya to. Madamo ka pa sang bulobalibad sa amon. Sige na, ihatag na sa amon kung hindi ka maluyag masakit. To, iyan isang akon apo. Kag hindi ko ini mahatag sa inyo. Tigyan sang ulo mo ha. Agoy. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lando sang kahapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1